spot, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang Tiutso na kita, bago kada sigla no, katapusan nga Domingo karon sa bulan sang Mayo tuig 2023. Iwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kapon kag karon. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kanginan, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tudyo kita sa tag ng alas 2 sa pagpangalagad
kaga paglingaw sa inyo sa sidiya nga udto. Mga kabyanan, May 28 subong ginasulog naton ang Flag Day, Philippine Flag Day, no? Subong ang adlaw Flag Day. Pero ang pag-display naton sa bandera sa aton mga salakyan, sa mga opisina, tubtub ini sa June 12, no? May 28 to June 12. Manang tawag naton nga Flag Days, no? May 28 to June 12. Kaginasang aga may programa ginpatigayon diri sa Bacolod inline sa celebration sa buong adlaw nga National Flag Day. Daw kag at least mayo man ang gitagan sa importansya ang aton nga bandera, paano naton atipanon, paano naton tatapon ang aton nga bandera. Wa ina siya pagka nagsilingan dagdaan nga nagaguris na nang ihaboy naton sa basurahan. Hindi na pwede ihaboy sa basurahan, ginasunog na. Kumbaga sa tao do gina-cremate bla siya. Ginasunog na kon tama na kadaan ang bandera. Kagagin istorya man ang kagapon sa interview ni Bumbo Ponce Espino, mga kabyanan, may ginistorya ito ang sabahin sang history no, sang bandera sa pungsod Pilipinas. 15 minutos banwa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Padayon ko nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo ginalingaw kamo namon na sa siniyang mga tinakna pagi sa pagpabati sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon gitara nagatukar manang gina tigulan ni nga gitara sa bumbo. Daw kag sa inyo nga mga request, basi may mga request kamo dira, kag basi bayar kamo dira sa mga talamyawon, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod kay naton igapabati sa inyo. No? Ang kutob sa ara lang sa makaya lang tukaron sa gitara. Ang una nga tukar o una nga lalantunon nga to diga pabati sa inyo ang ambanon bagay kabyanan nga may tingulo sarong banggi. Amuyat to mga kabyanan, mga kabumbo, sa wala pa makabati sa sining lalantunon, ang ambahanon nga may tigulo Sarong Banggi. Bicolano ini siya nga kanta ang Sarong Banggi. Ambot siya ganon, isang gabi.
19 minutos na kiligad sa tayo ng alas 12. May nga pagpamati na sa kay Sherwin Marco Wi. Hi lang ko na sa kay Shane Ruado. Mayong hapon Bumbo Radio, happy Sunday sa tanan from Randy. Hiluman ko no siling ni Shane no, hilaw ko na sa kay Sherwin. Good pimbomudan kag sa tanan nga nagapamati sa mga live watching sa gitara sa Bumbo request ko tani Delilah by Tom Jones. Salamat gid and more power sa Bumbo Radio. Paligudan ay Kim basi may Delilah kadra no. Delilah. Good afternoon Bumbodan, request ko Mardi, ari lang kami nag-monitor sa gym Valladolid. Tamyaw ko lang si Romar Janjan Alan Arivalo. From Tina Malapitan. Mayong udto Bumbodan watching live gitara sa Bumbo sa Meadows of Camelot, Barangay Estefania, Sol Galvez. Okay. Sige. So ang request naton duha pala ni request ang Delilah kag Subuman Mardi. Ako nakita mo na si Delilah, si Udan ang daan butang isang lambat. No, para hindi makapalagyo si Delilah. Kaya mo nang sunod naton. Ko naman ang aton nga iga play, no? Ang unang request diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Yari na ang ambanon nga may tigulo Delilah. Delilah. Good team Bumbodan, greet ko kay Beverly Nones, Maria Desiree Resco, Margarita Eustaquia Gambua, kag happy birthday kay Carl Dilag, kag belated birthday kay Grace Bailosis, kag request ko Faithful Love o kung alaala ay ikaw. Salamat gid Bumbodan from Anisita Gambua. Now, samtang ginabasa ko di ang mga greetings mo bukim likod sang Mardi, no? Mardi nga gitara. Mayong udto Bumbodan watching live from Barangay Granada. God bless. From Roslyn Ronquillo. Good noon Bumbodan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores, family, Roland, Maika, Pamela, Ronel, Lubert, Rolien, Evelyn, kag Nilson. From Joseph Pacifico. Okay, ang next song igapabati naton ang ambanon nga may tigulo nga Mardi. Sige, napapangita pa si Mardi. Ano na si Mardi nag-standby bro. Nasa nagliging nga sa Sander, nasa nag-standby. Pangitan tabi si Mardi nga gina-request nila. Then
Ang next song is Faithful Love. Samtang wala pa si Mardy. Ara na. Oh, sige, abi. Mardy. Amuyad to, mga kamiran, ang ambanon ng may tigulo Mardy. Sir Daniel, pwede ka request, when I'm gone, greet ko ako na naili doktor sang Tabuk Suba, Kawayan, from Maylin Dokto Parado. Bumudan maing hapon ng liog ko bi greet sa tatay ko si Amando Baycar Jr. sa Balangigay, Negros Occidental. Underway subong bound for Ormoc. Magakarga kami bugas. Madawag niya salamat Bumbudan. From Leo Baygar. Bumbudan Daniel, good PM pa greet sa pamilya Kuda sa Barangay Nato, La Castellana. Laloy family. Salamat kid from Belma Laloy Lariusa. This time mga banon nga may tigulo Faithful Love.
Ito mga kaibigan, ang faithful love. No? Kag sugpunan pa nato ang aton nga mga talamyawon. Ay may ari pa digali request nga when I'm gone. Nato ka tanas nagligad na bumbukim ang when I'm gone, yung request ni Mylene Docto Parado. No? Sige. Isunod nato nabi ang when I'm gone. Iyan ni Albert Hammond, pero ti gitara matukar sila makover sang When I'm Gone. Sige, abi pamatihan ta. When I'm Gone, 35 minutos sa kaligid sa tagna nga alas 12. No? When I'm Gone, and then one, may ara kada one in a million. 1 in a million.
kagamay udtuman sa kay Ging Grigas nga nagalantaw siya subong dito sa Antipolo City. Greetman ko sa akong bana si Jimmy Prado, kay ugangan Angelis Prado, tanan Villanueva kag Prado family sang La Granja, La Carlota from Mylene Ducto Prado. Bumbudanyil shout out na sa mga pamilya ko sa Ginalaran sa Lay City, maayong udto sa tanan watching live in Singapore. From Milvin Doronila. Good noon, Momo Daniel watching from Hermelinda Homes, GP Ahina. Momo Daniel, mayong udto request ko 1 in a million. Mani ipatukata dugay. Jimmy Avilino. Bumudan good PM ginatamiw ko si Ralph Biernes Mondihar sa Barrio Site sa Kalubangan nga akon abyan kag si Gabriel Garingo sa may Limbo Barangay Poblasyon Bago City. Bumudan ma-request ko tani sa kabukiran ni Sylvia Latore from Nimiver Alcazarin. Good PM Bumudan, pwede ka request chat sa number 1 para kay Parico Tunyo nga gatagay sa Sumag. Ang naga-request Eduardo Zamora. Mga po sa tanan watching live from Kuala Lumpur, Malaysia, Jade Dapulang Hayawon. Din pagid ang iban karon dugay-dugay kay ari na may 1 in a million. Samtang ginapangita pa ang 1 in a million, ari anay ang dugang panaton nga pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Ang ambanon nga may tigulo bakya muneneng. Okay, salamat gid. Ang ambado na kibira ni may tigulo nga bakya mo nening. Si 40 minutos sa kiligan sa tagna ng alas 12. May udto from La Castellana, Negros Occidental. Bombo Radyo Bacolod. Kita ano itong iban nga arigali. So diri gali siya nagasugod do. Have a blessed Sunday. Bumpudan good afternoon sa tanan. Taga Barangay Estefania kag Victorias City. Liog patugar in other words,
may arana, in other words, kung wala, raindrops keep falling on my head. Okay, from Emilio Sigumpan. Ipapakita na karon na kung may ato pa ito ginapakita si Kwan 1 in a million. Ano ka na 1 in a million? Anong iyan na ni Kwan mo? Damo 1 in a million, abi. Good day, dadaglingin ulo ni Kim kung ano nga 1 in a million ko, no? Good day, pwede mo pa-announce. Okay, nadula akong driver's license kagapon sa Libertad, baka po makabati. Balik lang license. Iyan ni John Rod Gabitanan ng driver's license. Okay, sige. So, basi may nakakita na sa driver's license ni John Rod Gabitanan. No, palig lang turnover di sa Bumbo. No? Ang nagaparawagan John Rod Gabitanan. Sige. Din tapusin ko na ni siya Bumbo Kim. Pero piho na nasa 1 million na. Bumudan, alin naman kami di lantaw sa imo may utulang da from Nestor Ibanez. Din pagid. Si Rodel Doria Miravelis, rabay lang ang pagpawati da. Kag good noon bumudan yun from Kasag is scared. Perti ba? Nag-scared ang Kasag. May unto from La Castillana. Okay, nabasa ko na din kay Lita Alimon. May lang nga pagpamati sa kay Jovi Madayag sa EB Magaluna. Bumbudan, good afternoon, ginatamyaw ko da gali akon nga mga ugangan si Turing Bilyina kag TC Bilyina sa nga taga Tanza EB Magaluna from Jipoy. Salamat gid Bumbudan. Bumbudan, mayong udtol yung greet kay Siboy Jucadis sa kay Nanay Sally sang Sarabia request ko song Lorena by Willie Garte from Carl Kenneth Cañete. Watching live from Takuling, gaulan-ulan naman, along ko mga abyan from Angeli Villena. Okay, this time, ang ambanon nga 1 in a million. Kanta na ang sa gitara lang, daw lang alam pa sa gitara. Sige, daw wala sang instrumental sa 1 in a million. Ara taralabik. No, kung wala sang gitara da. Ara na yo ang banon nga may arana. Sige, abe. Hindi pagkantay lang, ginakantahan mo Black Kimaw. Karon sa gabi ang kanta. Sige. 44 minutos sa kaligid sa tag ng alas 12. Ara na. Daw lang alangid. Sige lang. Ara na yo ang banon nga may tigulo Lulay.
momento mga kabinan ang lulay. Nagdulong siya sa oras 47 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. Wala gito bumbukim. Sige may request sa kabukiran. Ambot ko may aran na sa kabukiran nga gitara. Kay aton ina nga ipabati sa kabukiran kag ang next pagidiri nga gin-request ang Cha-Cha number 1, no? Cha-Cha number 1. Sige. So diri kita na sa kabukiran. Ara na okay na? Sige abi. Amo na to, ang kabukiran. 10 minutos sa kaligid sa tag na ako nang nabilin. Kaya mga kita sa tag na launa, may kagina pagalini ang kay Doc Paul Onyalo. Way ko makakuha bala, way ko makakita. No? Maayong untubong rin kami, Regent Pearl Alihis, nagkapamati. Request kami love story. Greet ko lang si Marta, si Miggy, si Paulo, Mami Che, Mama Lourdes kag mga agriculture students sa UNOR. Salamat gid kag ari pagid si Jovi Sards Amudente. Hello Bumbudan and good afternoon watching live video. Request please listen to the rhythm of the falling rain. Thank you Bumbudan. Sige. Bumbukim, unang tanong siguro na yung love story kano kagina pagali ni love story, no? Pero magabalik kita banwa pagkaligid gila magsang pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento. Kabiran sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. 6 minutos ang nabilin kabagadangan tinastag na nga launa. This time ang ambanon nyo may tigulo love story. Oh, sige. Lang na. Pangita ko dyanay, no? Kaya daw namin ang imong love story. Ara na? Sige, abi. Mayari ko di pero ka, kwan. No. May arad nga namin nga mga gitara lang, edeng do shadow black klaro. O sige, abi. Nana muna, buto silingon.
Amayat to mga kabyanan ang ambahanon nga may tigulo love story. Un minuto ang nabilin kabagadakat kita sa tagnang alauna. Liw ko dayon sang listen to the rhythm of the falling rain. Iyan na sang Cascades. Ang gitara lang nga version. Din pagid ang mga good PM Bumbo Daniel watching here in San Juan City. Ma-request ko tani refrain from Nilida de Jesus Buntalidad. Bumbudan may udto pag-greet lang namon utod nga si Twinkle sang happy birthday kag request lang kami through the years. Maraming salamat Idol Bumbudan. God bless from Pauline Sevilla. Bumbudan yun mayong udto shout out na sa mga pamilya ko sa Ginhalaran, Silay City. Watching here from Singapore. Milvin Dronila. Doon na basa ko na nagina, no? Good PM Bumbudan from Bernadette Pacunla. May uto Bumbudan ga patamyaw si Nanay Elsa Arsenas kag ga pa-request gulong ng palad. Si ana ga request diri si Aina Isabel. Kag good afternoon Bumbudan, patamyaw sang happy birthday sa kay Akira Gayaga sang DSB kay happy fiesta sa Sitio Kayumit, Barangay Hawayan. Thank you very much from Joey Perales. Good PM Bumbudan, patamyaw kay Nanay Elsa Arcina sa Talisay City para ko sa kantang gulong ng palad from Christine Lois. Doon din sila nag-request din mo. Si Aina Isabel kag si Christine Lois. Good morning Bumbudan. Good afternoon na subong. May lang pagpamati kay Gerald Ralios kag Aris Agda sang Mina Sipalay. Request ko Bumbudan Sound of Silence from Scorpion Red. Good noon na Bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko Elvira Hilogo. Good PM Bumbudan kag sa tanan nga nagapamati ga live watching sa gitara sa Bumbu Bacolod live today. Bumbudan ma-request ko tani Delilah by Tom Jones. Na-play ko na nagina. From Jerma Intiero. Na-play ko na ng Delilah. Bumbudan yun ma-request ko tani ano gani for Elise. Milvin Dronila. Sige. Bumbudan good noon na bumudali ko tamyo kay Taylok nga di nakasarang mag-usap baboy kag kay Maripusa kay sa family Sibugan dira sa may barangay Ayungon Purok 6. Maraming salamat from Arian Sibugan. Bumudali good PM Paliog Dandansoy Umbion family man silingan. Thank you.
Rafael Sr. Umbion. Bumudan nga, good afternoon. Kinatamiyo ko akon utod nga si Manang Eli Ana Dalida, Baylon kag Rebecca Dalida, butana kag request ko karinyo sa Ninora Honor. And God bless Bombo Radyo Bacolod from Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Mayang udto watching from Kuala Lumpur, Malaysia, Jade Dapulang Hayawon. May lang pagmati man sa kaibilan ni Bihar. This time ang banon nga may tigulo rhythm of the falling rain na lang guro na kung makita ang listen to the rhythm of the falling rain. Rhythm of the falling rain. Yan na sang cascades, no? Dugay-dugay ang chat-chat number 1 nga gin-request diri kay Silulo kay Silula machatsa sa Sonata nga patukar naton diri. Chat-chat number 1. Ayos na. Aranang Rhythm of the Falling Rain. Sige abi. Ang kanta yung ginapasikat sa tuwa na isang grupo nga Cascades. Pag sila buhi pa sila kasi una may ng istorya nga kuno nagkalamatay ng Cascades kay nagsakay si aeroplano nga na-crash. Hindi ko katapusan sa mga nagliligan lagi mga anti sa pandemic bilang daw nag-concert sa Manila. Sige na, Falling Rain na Rhythm of the Falling Rain. Sige ba yun? Listen to the rhythm of the falling rain. This time mga kibanan, sugpunan tagin nato ng aton yung mga pagpanamyaw diri sa aton yung pagpalagad sa palatuntunan na gitara sa bumbo, pero antes sina may ari pagid nga gin-request diri Bumbo Kim ang cha-cha number 1. Kung may ka cha-cha number 1, kay ipabati naton ang cha-cha number 1. Sa mga wala pa request kay nakapadala sa ilang mga greetings, isend nyo lang diri sa aton nga sa comment section sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Kay aton ina nga pagabasahon diri. Ara na, cha-cha number 1.
ayos ang buto-buto. Bakod pa man ang tulan, ang tuhod ni Lolo ni Lula sa pagsaot sang chacha. Sige. May request gina din si Emilio Sigumpan, ang raindrops keep falling on my head. No? Kag may utulan da sa kay Val Yanga, da sa Banwasan San Enrique. Ang iya siling request matud nila. Sige, tanaw karon, no? Kay may matud nila ko di. Ang raindrops keep falling on my head. Si Jeff P. Ahina, siya bumudali pa request constantly. From constantly by Cliff Richard. Joseph Arnido may udto mandira. Kag paing hapon, Bumbo Daniel, Liog Tamyaw, Diana Villanueva, Julien Arnijo, Tuto Umi, isang Isusa Heights, Isipania, request lang kami, Dandan Soy, from Manjo Arnejo. Good day, Bumbo Dan, ginatamyaw ko gali ako ng Nanay Nilfa, ang Tatay Utik, sang araw dos, from Gerald Gilaran. Kaya salamat sa pagbasa mo sa akong ngalan, lipay gid ko Bumbudan, liw ko tamyo sa mga pamilya ko sumugat kang Ibanez. From Nestor Ibanez. Good afternoon, watching from Talisay City sa Katabla, bye-bye, from Daryl Nierves. Maraming salamat Bumbudan from Jade Dapulang Hayawon. Bumbudan, pwede ka pa-request dalawi daw or walay angay. Requested by my mother, Joy Rima Katagi. Salamat gida Bumbudan from Angeli Villena. Raindrops keep falling on my head. Sige, abi.
Nan, amuyad to ang ambahanon nga may tigulo raindrops falling on my head. 15 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna sa hapon. May ari pa diri isa ka request nga Lorena. Nagkanta si Willie Garte, no? Ang ambahanon nga Lorena. Si Lorena daw arada no, daw nasipatan ko man to daw gatupad man to si mupungko si Lorena. Sige abi Kim, tawag to si Lorena kun sa kipamatian tabi si Lorena. Kag sa iban pa nga mga talamyawon, balikan ko karon dugay-dugay. Mao kadamo sila diri ho. May ari pa di isa nga daw ay kumatamyawan dali lagi daw nagatiga ang di siya dogalumpat siya. Ang kuan ang tiara na ang ano ganito? Ang ano to gin-request ko sa imo? Lorena gali. Kadula ko. Ari na ang ambanon nga may tigulo Lorena. Okay, abuyat to mga kabiyanan ang ambanon nga may tigulo Lorena. Ginapasikat ini nga ambanon ni Willie Garte, no? Ang Lorena.
Kag may madamo pa kita, no? Nga ikapabati sa inyo nga mga request diri. May ari diri request Bumbo Kim constantly, no? Basi may ara kada sa nga constantly. Samtang ginabasa ko diri ang dugang pa nga mga greetings, no? Kag mga request. Bumudan, please request ko Historia di On Amor. Nag-request si Germa Intiero. Good PM Bumudan, request Hotel California. Watching live from Vista Alegre. Armando Guardiano. Mayong udto Bumudan, monitor lang ko di sa Canlaon City. Pwede ko ka-request happy birthday. Kay birthday ko subong. Ika-16. Wow, ika-16 yung birthday. 16 gid man. Salamat gid Bumbudan from Gmar Humisilio Martizano. Tanong-tanong ko may ara sa happy birthday, no? Patokaran ta sa happy birthday, Good PM Bumbudan, patamyo lang kami diri sa balay, labi na sa kay Tatay William Flores, Nanay Nilia Flores, bana ko si Sandro Ginsataw, Tiyo Roming Kagnong si Sarasildo, kay happy fiesta diri sa Amon, Barangay Zone 3 Pulupandan, bawo happy fiesta landa. Salamat gid request ko Baliling. Baliling. Good on Bumbudan, watching video by via Facebook from Juvil Pontenegra, Cuyagbo. Sige, ari na ang constantly. Doon nagkuhan ang constantly. Dahil lang kito nabugto ang kwirdas. May ari di request niya Dandansoy. Unahon ko siguro ano ang Dandansoy kag di isunod nato na nga constantly. Mambukim. Ano kayo niya mabugto ang kwirdas ninyo Dandansoy ko diyaw. Sige abi. Amoy ito ang Dandansoy, no, ang walang kamatayan nga Dandansoy. 24 minutos na kiligad sa tagday nga launa, ara na ang constantly, tiyo na ara, si Juan Papatokaron ta, si Bumbo Paul, ara na si Paul Liuga pa imuyong na siya, pulo pa si plat lang siya,
O ikaw lang ang bala sa kwan, constantly. Siya, bi? Testingan tabi, Paul. Constantly request pa ni sa inyo isa naton ka maukod nga taga Palamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. 27 minutos na nakiligad sa tagna nga launa, may arip gidi isa ka request nga walay angay, pero balikan naton pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mapanumdum. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Ito na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. 34 minutos na kiligad sa tag na nga launa. This time, ang ambanon nga may tigulo walay angay. Walay angay na be? Tara na?
walay angay no kag ginatamyaw man naton sang maing udto ang lang si Father Rimbert Rivera dira sa may southern part sang Negros Occidental. May nga po na bumbudan watching sa Purok Talutog, Barangay Dulao, Bago City, Leo Tabion. No daw pa matyagan ko na agyan ko na gapon ang sanghapon ang Barangay Dulao, ang barangay o kung Purok Talutog. No kay daw nagbiyahe ko da halin sa may Carmelite. No nag-agi ko da sa may Barangay Dulao, lusot sa Sumag. Banta ko nagyan ko na lang Purok Talutog mo gapon. Do may mga dalan pa kamuda nga way pa masiminto no namig kuma diretso na tani siminto. Do jutay naman lang ang rough road dira. Kuna mo ni nga tukar bumbudan daw gusto ko kuna mo ni nga tukar yang mabatian daw gusto niya nagikon magpuli sa Pilipinas. Siling ni Jade Dapulang Hayawon ahay. Ti sige lang magabot ang chimpo nga makapuli hindi sa Pilipinas kag din pagid amazing shout out from Barangay 30 Bacolod, Tangerie Villaflor. Sige may nga pagpapatayin sa kay Ariel Quachon. This time mga kaibigan, dugangan nato na nga bagulan nyo na batian ang ambanon nga may tigulo walay angay. May ari pagin request ambanon nga may tigulo matud nila.
Nan, amoy ato mga kabyanan ang ambahanon nga may tigulo matud nila. Bumbo Paul, ikaw naman dagali subong. Tingala ko daw may nagayum-yuhum kayo daw na. Sige. May ara ka na Paul, Historia de un Amor. Historia de un Amor. Kung sa mga kung sa mga istorya blang nga wala tupa, istorya kuris-kuris. Amo na la. Istorya kuris-kuris. Pero ang istorya de un Amor, ang butsingan na a story of love. Istorya sang pagigugma is istorya de un Amor. 43 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mong nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. May ara pa kita sang mga talamyawon, samtang ginapangita pang istorya di on amor. Sige ara na, no? Balikan ko lang dugay-dugay ang aton nga mga dugang nga mga talamyawon. Yari na ang ambanon nga may tigulo istorya di on amor. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y tu pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Okay, sige, istorya di on amor. Do kasigsig dyan pamatihan ang kwano, ining saxophone nga naga, ang una ito lang, istorya di on amor. Duwa gaya makapugong si Kwan, si Corazon, nga magkanta sang istorya di on amor. Shout out from Barbasa Antique. Do may arang gina to nadumduman ko. Do may ara to Sound of Silence. Mo do may pila ka mga request ginang wala ko malista diri ho. May Sound of Silence wala to ginang request mo. Now shout out from Barbasa Antique, Carlich Yasser Fortit. Good noon na bumbudan liog ko tabyaw kay Taylok nga di nakasarang okay na tamyaw ko na gina ang nabasa ko na gina kay Arian Sibugan. Bumbudan, pwede ka pa request Portrait of My Love. Salamat Bumbudan, kanami ka mga music. Katawhay ka mga music from Angeli Villena. Ano na istorya din amor nga gitara lang? Sige, abe. Amo na siguro, Gid.
niya ito mga kabiran ang Istorya Dion Amor. 11 minutos ang nabilin ka magadaan kita stag ng alas 2. Shout out sa Siniko. Bao nagsiga giman ang amon to nga kuryente. Nagpamangkot ko to subong. Nag-text kung nagbalik na kung brown out pagyapon. Sa Kaluoy isang Siniko, no? Nagbalik na ang kuryente to sa amon 30 minutes ago. Kagapon, bilog nga kwan man, halin mga alas 5, paguro to, paganiguro alas 5, napatay na kay may maintenance work sila. Nagbalik ang kuryente alas 3 sa hapon. No? Pagbalik, pagkagabi, nag-brown out, tapos nagsiga naman liwat. Pag siga liwat, nagtayo yung nabi. Pagka alas 12, nag-brown out naman. No? Alas 12 sa tungang gabi, ha? Nag-brown out. Ba't yung gagawin nga nag-brown out? Kay gulpiada lang nadula ang hangin lang nag-dapya sa ato na. Kung naglain ako, hindi ko ginawa. Gali kay brown out na. Alas 12. Ito mo. Pero basi antis mo man to mag alas 12. Pero sa ako lang natanda no mga alas 12 nag-brown out. Hulat-hulat namon to hasta nga mag-aga ba. Wala kabalik ang kuryente. Hasta nga lang nagbugtaw na lang ko alas 5. Huwag gyapon nagbalik ang kuryente. Hasta na lang damon ako ginkuti sa amon. Hasta na lang naabtan ko sang bisita nga nagpangapi. Hasta nga nagpululi na pinangapi to sa balay. Hasta na nga naghimos ko. Wala sa luksukon kay way kuryente gani. Di way plancha ukot ang ginasuksok. Way kaso kay hindi man ang ginasuksok nga natulog sa akon. Itsura ko man niya. Yes. Nanawag ko subong nag-text nakabalik na ko no Siniko salamat kita boka kanami giyabla sa inyo Siniko mo amo na ya believe ko ya sa inyo kay nabalik nyo ng kuryente mga 30 minutes ago na Siniko nabalik nyo ng kuryente 30 minutes ago pero isa na lang kabilog nga isda nga goldfish nga nabilin sa akong aquarium. Isa na lang kabilog na bilin. Kaya ang iba nagkalamatay, kay wala sang erator lang. Ahay. At least may arap pa man si Nico, isa nga nabilin. Okay salamat kin si Nico, kaya nabalik ng kuryente. Karon naman sa gabi Karon ang akon nga lulut ang lulutuon to blang manok blang sa freezer. Why na nagtiga? Nagubok na. Siguro i-marinate na lang niya, kag panglutuon ta na lang ni tanan. Ay, salamat sa liwat Siniko kay tungod sina napilitan ko nga i-marinate ang manok. Nga hindi pa to tani i-marinate mo kay ga-ice. Imagine mo na bilog nga gabi hasta mag ulo-adlaw na way kuryente kundi nagtahaw naman ng freezer. Salamat liwat Siniko kay at least na marinate ko to ang manok. Pero ang abukado nga ginkuha ng abukado lang gatakam-takam pa naman ko mo. Ibutahan ko abis ang gatas nga fresh milk. Kag kalamay. Sus ginabutang sa ref. Kagapon to sang aga mo. Ti pagkahapon nga na nag-brown out. Bilog adlaw to nag-brown out. Pagka kagaina naman, kagabi naman brown out naman. Ti imbis nga magbugnaw siya daw nag-alabaab. Pag ako ginaki makaon ko doon nag-uluaslo ang sabor niya. Singko hindi na lang ko magkaon. Salamat God si Nico kay iway ko na makaon ng abukado. Tigay kong kaunong ko to basi may patso ko blaw. Ayo. May naman lang ni si Nico nga subong ang inyo palang kuryente madula. Dugay-dugay ka mo nagidyang madula. Ako ya may panagupnop ko nga sa subong ya banwa. Ang kuryente pala na ma-experience nyo, dula-dula ang kuryente, brown out. Dugay-dugay ang Siniko, nagkidya madula mo sa atong nga panulukan. Magamuni ka namin sa serbisyo sa Siniko. Ayahay. Sige salamat kita sa liwat, salamat gid Siniko sa pagbalik na sang kuryente. Kag ang mga lulutuon to, at least sa freezer na pagwa na tanan, kag napangubos na pagluto Okay na, solved na. Sige. Balik kita sa aton mga matahom nga mga lalantunon. Saan kahapon kag karon.
6 minutos na biling kumadangit itas tag na alas 2. Hindi na kuya magsagad ugtas nga maugtasan mo na yung siniko man. Pasalamatan tagal yung siniko kay brownout kay gamay nga aton nga balayran. Guba naman ang kagamitan. May ari pa rin request nga Hotel California. May adamo na dami ara ganina nga kwan nga Hotel California nga ang gingamit nga instrumento do ng Chinese bla na nga ano ganina nga instrumento man erho bla na mo gahigda na sa kadaw damo string. Pero gatukar sa Hotel California, grabe magtukar mo. Suabi magtukar sa Hotel California. May-ari pag diri Portrait of My Love. Pero tanaw-tanaw, hindi na siguro maabtan ini. Kaya may Hotel California pa kita subong. May-ari pa diri request gina nga happy birthday. Nga kanta. Sige, okay na. Nga Hotel California naton. No, damo na nagatukar sa Hotel California. No? Si Hotel California. Welcome to the Hotel California. Sige, abe.
Okay, amo yato mga kabiran ang Hotel California. 2 minutos sa kaligid sa ng alas 2. Ginkulabos kita banwas ang oras dili sa ato na pagpalagad. Ubdanay kita karon sa palatutunan Bombo Report Sunday edition. Upo sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 10 minutos na nakaligad sa takna sang alas 2 ang hapon. Petsa 28 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2023. Kang inyong alagad si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Welcome na sa aton nga programa ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. So, maayong hapon sa aton sining mga katuran sa bilog nga Western Visayas o man sa probinsya sang Negros Occidental, kag syempre diri sa City of Smiles, Bacolod City. Subong hapon masako gid ang aton sining syudad sang Bacolod kay nagasilberar kita sang last day sang Bacolod Chicken Inasal Festival. So karon bantayan ta ang mga sitwasyon, ang mga resulta sang sining festivity kay ginkahidlawan gid sang tanan, especially diri sa syudad sang Bacolod. Kag syempre halong gid kay magulugal umon ang aton sining tiyempo sining hapon sang Domingo. Niyara kita sang typhoon, no? Pero hindi naton mabatyagan diri sa Western Visayas kay do layo-layo taya. But ginapangamuyo naton nga matunaw ini siya kag magpalayo na no sa area sang PAR. Ang aton paginsubong ginakomemorar amo ang National Flag Day. So agi nasang aga nagpatigayon ang pila ka mga LGU sang flag racing o kun ang pagpasaka no sang hayahay sa aton sining pilalangga ang pungsod Pilipinas. So ang iban uling tubo dapat tudloan gid kung ano ka importante ang aton sining Philippine flag o kun aton nga hayahay, no? Kag ti syempre kita man makita ninyo may ara kita sang flag no sa aton sining patrol and then same time sa pila ka mga
opisina, especially sa government. Ti hasta pa ni siya sa June 12 ang aton sining pagpakita man sang importansya kag respeto ang hayahay tagi na display naton sa tagsa ka mga opisina kag mga salakyan. So aton gid ning tagaan man sang tion no kay ti kadamo sa mga behind the stories inspirational no kag may meaning ina nga tanan dara nga simbolo sa hayahay ang duag sina may ara na sang ginadulong sa aton nga mensahe bilang aton man pagka Pilipino. So sini nga hapon ang aton sini nga heat index no mayara kita 35 or 33 degrees Celsius. So do hindi siya mainit-init, mayo gid ilagaw pud ang pamilya kag upod man ang iban pa nga mga abyan no sini nga hapon sa Domingo. Ang aton sini nga trapiko no ang man sa gihapon sarado ang North Capitol Road, and then sini nga alas 2 sarado naman da ang Ferrero Street kung sa diin makita or isa sa mga venues man naton ang Manukan Country no sa Ferrero Street na. So subong nga hapon ang aton sini nga topiko ang tama gid kay importante makarelate gid no especially ang mga mag-asawa or ang manog pangasawa or mapakasal pa lang no kay ang aton nga topiko ang tawag nga marriage ukon kasal. So dugay-dugay man kaupod naton ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada no. So ang aton nga topiko sa hambal ko tama gid ka importante timely kag di syempre sino bala ang ang hindi happy no kung mag-propose ang imo sini nga pinalangga sa imo nga mapakasal na kamo. Yara naman niya nga ti gahulat man sang sakto nga panahon. Ano ba lang ginapreparahan kung ikaw pagakaslon? So nami man kay ti lapit na ang bulan sang Hunyo, no? Ang aton sa nga mga utod kalaban na nagapakasal gid sa bulan sang Hunyo. June bride kada. Nakiti do amo ni usually or traditionally nagakatabo sa Pilipinas kadamo gid sang mga nagpakasal sa bulan sang Hunyo kay do ka-ideal nga month siya no. So kung mga August ka naman tigpuraot na ako no. Pero actually wala man na sang time nga pili gid kung saan pakasal as long as you are ready no to exchange your vow or vows with someone. Amo na ang importante. But amo na aton nga himay-himayon ini nga topiko sa nga hapon, especially sa mga in love dira kag soon to be bride and soon to be groom, and after that wife and husband. So ang aton sini nga abogado sa kangina na samtang wala pa. So mga kabombo, standby lang no kay aton nga pagaistoryahan ang purpose sang kasal. Ano bala ang tawag nga kasal? So sa ini madugay magabalik kita danay magatag kita sang pila ka mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag nga monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang sa aton nga pagpangalaga diri sa Duralex Sedlex, 20 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 2 sang hapon. So, mga kabombo, live kita subong nga nagapalangad sa aton sa nga Facebook Live and YouTube channel. Just type Bombo Radyo Bacolod, and at the same time, di gid madula ang aton sa nga pagpangalagad man, pag waragwag, no? Sariin man ka nga bahin diri abi sa Negros Occidental or malabutan sang inyo sa nga tag sa kamang radyo sa 630 kHz frequency. So, ang aton sa nga topiko again, ang kasal. Sinong katupad mo dara subong? Ikaw nga nagapamati. Katupad mo bala imo nga girlfriend, boyfriend, gani ang imo nga bana, no? Ari refresh ta ang mga minds and hearts, especially soul, no? Sang mga spouse niyo dara or loved one, no? Nga hindi lang sa loving or sa kiss and hug, no? Kaya napakita natin aton sa nga paghigugma, kundi sa pag-intindihanay, pagrespetuhanay, and at the same time, ano gid wala ang inyo nga nanging rason kung nagpakasal ka mo, no? Yung importante ara man ang love. But marriage is not only ceremony. Oh, hindi lang na siya physical union, kundi emotional and spiritual union man na siya. So, ang aton sini nga pungsod, wala kita diga welcome, no, sang divorce, and ang aton nga gina-exercise diri amo ang annulment. So, but before that, no, nga magsulod kita sa mga negativity, ibalon tagid kung ano gid bala ang tawag nga kasal. So ang kasal
kung sa spiritual aspect, this is one of the sacraments. Isa sa mga sakramento. So ano bala ang sakramento? Di bala grasya na siya? Oh. Ina nga sakramento, tukod man ina sa Ginoong Hesukristo. Para nga ang babae kag ang lalaki, no, mag-updanay sa tunga nila si Kristo, kag create sa nga tawag nga family, Christian family. Kag sa subong nga tion, subong nga tiyempo, no, sa aton layi, kinahanglan gid sang isa ka bata nga tawag nga isa ka family. And the first step of that is to have their parents this what we call marriage or kasal. Ara na sa piyak nga linya si attorney. Okay. So sa mga nagdugay na, no, nga mga mag-asawa, damo na sila minagyan niya. Wala sang perpekto nga relationship sa mag-asawa. No? Kay ang aton gani nga Ginoong Hesukristo, no? Hindi man perfect ang iya sini nga ginagyan nga kabuhi. Mayara sang kasakit, mayara sang kalipay. Amo man na sa aton nga mga tao, especially sa relasyon sang mag-asawa. But mangin positibo kita, pikiti damo gidya gusto nga magpakasal kay damo man gani live in, but damo sa gihapon nga aspire nga makapakasal sila sa simbahan or civil, as long as mayara sang mga dokumento, no, nga ginapreparar. At the same time, ti ang inyo manira nga mga emotional status or feelings dapat preparado man. So ang susubong panahon, no, sa aton kadasig sa aton mag-judge, no, sa mga bagay-bagay, mag-give up kung mayara sa mga problema. Ang isa sa mga ginatutukan gid naton ang aton nga palibot, ano bala ang rason kung ang mga kauturan ta, no, ang natawag nga problemado sa natawag nga recent bala nilang situation, especially yung mga pamilya. Ano ang ilang nangin pundasyon, mamangkot dira, ano ang ilang nangin, no, preparasyon, pundasyon sa sining natawag nga relasyon, no, sang pagpakasal nila, nangin ready bala sila. Doon mo na. So sige, welcome ta naton sa ning abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon. Mayong hapon mo, Bo Grislin, kag sa aton mga tagpalamati sang Bombo Radio, ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada. Handa na mag-alagat sa inyo, Bombo Grislin. Yes, Attorney. Si Attorney, namin ni ang married life, ya. Attorney, correct? Yes, Bombo Grislin. Oo. Hindi na mahambal ko na manggid ang kabuhi nga may asawa, no? What do you mean, Bombo Grislin? Yeah. Ako, Attorney, the best example kagid kinami gid ang kabuhi nga may ara sang ginaupod nga muna asawa mo, pamilya mo, di ba la? Ati depende ya sa tao, kamayara man yung tao nga hindi man nanamian yung mga nga mamana or mga asawa mo. Gan. So depende na, Bombo Grislin, sa sa tao, pero ang kinanglan kung magsulod kaya sa pangabuhi nga may asawa o may bana, kinanglan handa ka mentally, kag hindi lang mentally, bisan na financially man, kag I should say psychologically. Yes, correct gid na. So, Attorney, ang aton sining nga topic ko timely and damo may makarelate, no, especially ang manog pamilya, no, manog pakasal. So anong gid bala ang tawag nga kasal? Anong
anong preparasyon sa diri, anong mga kinahanglan para amo na makapakasal ka? Amo na danay attorney. Bombo Grislen, ang pag-asawa hindi nga siling basta-basta lang, no? Kaya nga aton nga lahi naga-define siya. Yang na-define ang pag-asawa nga isa kuno ka special contract. Marriage is a special contract of a permanent union. Di dapat nga kung mag-asawa ka, psychologically, emotionally, handa ikaw nga magkig-upod sa imo nga ginasawa sang permanente nga base. Amoy na nga marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman entered into in a family. Okay, entered into in accordance with law for the establishment of conjugal and the family life. It is the foundation of the family and an inviolable social institution whose nature, consequence, and incidents are governed by law and not subject to stipulation, except that marriage settlement may fix the property relations during the marriage within the limits provided by the family code. Ang siling sa aton niya nga lahi, nga ang pag-asawa ko no, isa ka espesyal nga kontrata. Kinanglan ang inyong nga pag-updanay permanente sa tunga sang babae kag lalaki. Kag ina gin sudlan o kung sudlan sang lalaki kag babae suno sa kasuguan. Okay. Kag iyang katuyuan nga mag-establishar sa isa ka conjugal kag family life. So mga kautoran Bombo Grislen, ang pag-asawa hindi niya nga subject sa pag-ariglahan na isang lalaki kag duha kontrata kundi nga ang aton iya nga pag-asawa ay Bombo Grislen gina-regulate sang kasuguan. Hindi kita makabuat kung anong gusto lang naton pero kinanglan naton ginabuat suno sa kasuguan Bombo Grislen. Insakto gid na no. Hindi ka lang nga basta-basta decision pakasal ka nga wala accordance with the law, no? And syempre ara man sa ginatawag nga sugo man sang Dios, no? Kag isa pa, attorney, ang sa kasal di balaya whether sa church, sa civil lang or ang iban subong pakasal na sa iban nga mga lugar, no? Ang style, as long as makasal sila. So, ano bala, attorney, ang mga ginapakita, danay, no? Sang isa ka individual before siya tugutan nga makapakasal sa isa ka individual? Okay. Bombo Grislen, una gid sa tanan, nga ang magpakasal, babae kag lalaki. Hindi pwede dire sa Pilipinas magpakasal ang babae sa babae o lalaki sa lalaki. Correct. Kinanglan gid ang una nga qualification, babae kag lalaki ang magpakasal. Ikaduha, ara sila sa nagakaigo nga edad. Ang edad sang babae kag lalaki parehas 18 anyos. Oo. Pero kung ang kalaslon below 21, wala pa kaabot 21 anyos, bisan sobra na siya 18 anyos, pero wala pa siya kaabot 21 anyos, nagakinanglat pa na sang written o sinulat nga pahanugot sang iya nga ginikanan. Kung sino man ina ang mapakasal nga edad 18 anyos, pero wala pa kaabot 21, ang iya sinanga kinanglan amo ang sinula na nakasulat nga pahanugot sang iya nga ginikanan Bombo Grislen. And then, ano pagid, attorney? Ang qualification na muna, kung ang edad niya sobra 21, but then before 25-year-old, kinanglan ang parental advice. Kinanglan nga may
nga may mga paglaygay o may mga guidance alin sa ilang ginikanan Bombog Grislen. Kaya kung magsubra na 25 anyos, ati wala na nayasing problema pag gusto na na yung lalaki kag babae kung ano ang ilang ay mapakasal sila nga wala panugot bisan hindi magsugot ang ilang ginikanan, pwede na sila iya makapakasal kung ang ilang edad sobra na 25 anyos sa Bombog Grislen. Di bala may ara pa na sang mga seminars prior to marriage, attorney? Yes, of course. Kay tungod nga ang pag-asawa ay ginaregular sa regulate sang aton iyang lahi, kinanglan sila isang lahi nga may kinanglan nga may marriage license gid ang pagkakaslon. Kag ang nagakinanglan pagid nga sila nga duha magseminar. Pag-o sila nga kaslon. Bisan nga ang kalaslon, 60 anyos, nakag 60 anyos, kinanglan maseminar gid sila anay Bombog Grislen, kaya mo ina kinahanglanon. Okay. Sakto na. So, attorney, sa... Sige, continue. Go ahead. May ara pa yung magkapakasal man, nga hindi naman kinanglan ang marriage license. Kung, say for example, kung ang lalaki kag ang babae nag-optanay sila, nga ang ila edad abi mga halin sila sa 18 anyos hasta 23 anyos, nag-optanay sila nga wala kasal, kag soltero man sila kag dalaga, pwede sila iya makapakasal nga wala sang marriage license. Pero except sa sina nga sitwasyon Bombog Grislen, tanan nga kasal kinanglan gid may marriage license. Kay kung wala marriage license ang kasal, hindi na balido nga kasal Bombog Grislen. Okay. Saan nag-aabot ang marriage license, attorney? Ang marriage license, makuha sila sa, dito makanto sila sa civil registrar, sa lugar nga ilang mag-apply sila sa marriage license sa Banwa. Nga sila pagkakaslon, kung sila taga Bacolod, kanto sila sa civil registrar sang Bacolod. Kung sila taga Talisay, kanto sila sa civil registrar sang Talisay kag mag-apply sang marriage license. Ina siya paghihatag mga more or less 10 days after sang ilang pag-apply. Kung may ara na sila marriage license, pwede na sila makapakasal bisan diin nga lugar sa Pilipinas, Bombog Grislen. Say for example, nag-apply ako sa siyudad sang Cadiz. Dito ako nakakuha sa marriage license, pwede ako yung makapakasal sa Mindanao o sa Luzon, Bombog Grislen, provided nga may marriage license ikaw. Okay. So, klaro, sa mga nagaplano nga magpakasal, no? Amo na ang mga procedure nga subong nga ginahikot or dapat mga hikoton aside sa dapat ready man financially. So, hindi man gid kinanglan nga bongga ang kasal, di bala, attorney? Hindi man kinahanglan nga bongga gid ang imo nga kasal. Ang lahiyaw la nagamando nga kasal bongga. Ang inamando ya sang klase nga kung magpakasal ka mo kinanglan sa tubang gid sang solemnizing officer, nga ang solemnizing officer kinanglan may lisensya sa nga pwede siya makakasal. Alin no nagatag lisensya ang gobyerno sang Pilipinas. Bisan pastor ikaw, bisan pare ikaw, kung wala ikaw lisensya iya, nga ginhatag sang gobyerno nga makakasal, ang imo nga gain kasal hindi balido, Bombog Grislen. Kimiyara bala, attorney, mga instances nga nagpakasal sila pero not turn invalid because amo na ang rason sa nambal mo nga hindi bala authorized or wala sang ginhatag ang gobyerno nga pahanugot sa sina nga officiating officer man nga magkasal, attorney. Okay, Bombog Grislen let me explain. Yes. Kung ang solemnizing officer wala sa sang lisensya, alin sa gobyerno nga magkasal iya, hindi ina balido ang iya nga kasal, Bombog Grislen. Okay. Ang isa pa,
ang mga kasaminto man nga hindi balido kung for example ang judge nga ang iya nga teritoryo dira lang gid sa Murcia kag magkasal siya iya sa Bacolod, hindi man ina pwede Bombo Grislen, hindi man ina balido. Okay. Kung sa judge ikaw magpakasal, kinahanglan nga dira ang iya nga dira lang sa iya nga teritoryo. Parehas na kung municipal judge sa sang Salvador Benedicto kag Murcia, natawag naton municipal circuit trial judge. Dira lang gid nang iya nga pagkakaslon, dira lang siya makakasali sa Salvador Benedicto kag sa Murcia. Hindi siya makakasal sa Bago o kon diri sa Bacolod kay hindi balido ina nga kasaminto. Amo man ang judge sa Talisay. Ang judge sang sa Talisay hindi na siya makakasal sang mga outside dira sa Talisay. Pero kung sa Regional Trial Court, pareha sabi sa Bacolod. Ang nagkasal si mo judge sa Regional Trial Court, ang judge sa Regional Trial Court sa Bacolod, kung sa Murcia, pwede siya kakasal. Kung sa Talisay, pwede siya kakasal. Kung sa Salvador Benedicto, pwede siya kakasal. Tungod kay ang territorial jurisdiction niya sa Regional Trial Court dire sa siyudad sa Bacolod hasta sa Salvador Benedicto, Murcia, Talisay, kag Bacolod City. Okay. What if ang isa ka parish priest or pare? Ang pare, kinahanglan magkasal ang pare, dira man sa sulod man sa simbahan. Kung magpakasal ikaw sa pare sa gwa sa simbahan, kinahanglan may special permit nga ikaw mapakasal sa gwa sa simbahan. Bisan na mga judges, ang mga judges, ginamanduan sila sang lay, nga dira lang sila makasal sa ila iya nga sala o sa ila nga chamber. Kung magpakasal ka sa judge sa gwa sang iya nga chamber, may ara niya mga special permit nga imo nga pag-applyan para nga ang judge magkakasal sa gwa iya sang amo iya nga chamber o kon sa sala ni Bombo Grislen. Okay. So, amo na gali, no? Kung sa bahay naman niya sang solemnizing officer, attorney, no? Kay ti ang magapakasal, magaatubang gid man, no? Sa isa ka tawo nga gin-authorize man nga maghatag or mag-perform ni sang amo nga sacrament. Yes, attorney? Yes, isa pa Bombo Grislen na mo ina ang kasal, hindi kinanglan bungga. Hindi ina ginmando sang lay. Importante nga ang solemnizing officer may otoridad, ang kalaslon may kapasidad, kag may witness nga duha ka bilog. Duha ka bilog lang nga witness. Hindi na kinanglan nga 50 ka bilog ang imo nga sponsor, primary sponsor, o sin. Hindi na duha lang kabilog, balido na ang kasal Bombo Grislen. So, amo na. Kaya ang iban, gusto nila bungga mo kay once in a lifetime ko, no, nga seremonya sang kasal ang ilang maagyan. Dapat galiya. Hindi na yang amo na nga essence or ang amo na bala nga gasti kita sa bongga nga mga preparasyon, no? Kaya na-notice ko bala, attorney, ang manugpakasal, sako sila tungkol sa preparar sang mga bayuon, sang ilang mga bridesmaid, mga groomsmen, ang bayuon sang bride, sang groom, ang ilang reception, naman na yung ilang ang natutukan. But after that, pila lang ka bulan or tuig nagbulagay? Ako ina ang gina-advise na akong permi sa mga kalaslon, parente ko man, estudyante ko man, bisan tagpalamete man sa aton nga radyo. Kinahanglan nga kung magpakasal ka, siguraduwa nga amo na siya. Kay ang mando sang lahi nga it is a permanent union. Kay kung magpanal ikaw subong Bombo Grislen, kung ano kadako ang imo nga gasto sa kasal, daw mo ang gastohon nimo sa imo nga annulment, sa imo nga marriage o kon ipadissolve nimo ang imo nga marriage Bombo Grislen.
So kinahanglan nga sigurado nga mo na siya. Bisan nga duwa lang yang witness, basta nga till death do us part ang inyo nga pag-updanay. Correct. So attorney, sa subong panahon, galain man gid ang purpose mo kung nga nagapakasal ang isa ka tawo aside sa palanggaanay sila nga duwa. So ano bala ang purpose ni sa society ta nga kinahanglan ang kasal sa isa ka magkahagugma? Ang hindi man kinahanglan gani nga magkahagugma na yung kasal. Kay wala man gasiling ang lahi nga kinahanglan nagapalanggaanay gid ang duha ka kalaslon. Amoy nakadamo sa mga kasaminto subong Bombo Grislen. Yes. Nga gina-dissolve tungod kay wala gugma nga natabo sa duha ka nagpakasal. Kay siling pasang Supreme Court sila niya ang marriage gani kuno hindi importante sa tao nga nagahigugmaanay. Amo man na Bombo Grislen nga ang kasaminto kuno hindi man kinanglan sa tao nga nagigugmaanay. Amo na siya. Ano na siya Bombo Grislen ha? May kuan mo, may quote na ang kuan ang sa mga nagapakon bala pakasal bala pagkatapos nga ang kasaminto nga aman nga ginatugutan nga maano ni kay natalupang gali Bombo Grislen. Let me say ha. Yes. May ari na dire resolution sang kano. Marriage is not compulsory when in love. Ang pagpakasal ko no, hindi kinahanglanon gid siya kung kamo nagayugmanay. O kung ano sila niya, kung ang marriage naga-create sang paghigugma. Ang kayang pag-asaway ko no, hindi siya kinahanglanon gid sa nagahigugmaanay. O kung ang pagpakasal naga-create siya sang paghigugmaanay. Muna siya. So sa imo nga pamangkot, may nagapakasal nga yala sila nagahigugmaanay. Ayhan tungod nga napilitan lang siya or ayhan tungod nga kinanglanon niya nga magpakasal gid bisan nga hindi siya nadlok siya bala bayara tao Bombo Grislen nga nadlok siya mabayaan sang train bisan nga daw alang-alangon pagyaplamanhon iyan na lang pamanahon para kung bisan ganon siya nga wala man siya nabayaan sang panahon Bombo Grislen. So nami wala attorney, pero mas nami guro magpakasal kaya kay tungod nga kapalangganay ka mo in the first place, di ba la? Yes, that should be the case, pero hindi na ginamando sang lahi. Yes, correct ina. Oo. Kag mera attorney nga bill no diri sa Pilipinas nga gina-propose ang pag-renew sang marriage. If hindi mo ma-renew, the marriage is considered to be null and void kuno. Ang liwatan niya na propose mong Bombo Grislen? Kamiyara bill sa Pilipinas nga dapat ang marriage is to be renewed after 5 to 10 years. So kung hindi mo siya ma-renew, ang marriage niyo is considered to be null and void. Bill pa man lang. Kung amuin na siya, wala na, daw medyo ang daw na-modify na nga aton nga definition sa marriage. Kaya ang marriage is for a permanent union. Yes. Kung permanent union, hindi na nakinanglan pa nga i-renew yung Bombo Grislen. Basta permanent union na ya, permanente na wala na renew hanay. So, amo na nga sila nila, ang pag-asawahay ko no, till death do us part. Hindi agad ka pa rin news ang lisensya mo. Ang inyo pa nga, amo na ba sang iba, no? So, ang marriage attorney, ang ginasiling taman diri para sa
create mo man sang family mo, procreation, lugahatag may siya security sa imo nga mangin anak, di bala? Sa inyo nga mangin anak. Yes, kay man una, suno sa ato nga definition sa marriage, kaya mo ina sa ginasugdan sa isa ka family life. Marriage is the foundation of a family life. Yes. Kag ina isa, it is inviolable social institution. Amo gid ina ang dapat. Kay nga Bombo Grislen, inibala nga definition sa ato nga marriage, amo na it is in accordance with the pronouncement of God when He instituted marriage between Adam and Eve. Kay sila niya, what God hath put together, let no man put asunder. Amo ina nga ato nga estado, gusto man niya nga ang pag-asawa ay maging permanente. Yes, correct ina. Pero ako, attorney nga friend, bali nakasal iya nga mga ginikanan sa simbahan. And then, after pila ka years, tining friend ko, ano na siya, mabigyan na siya sa iya career bala, bilang, police, no? Or maestra, or maestro. So, na-found out ya gali, nga wala gali ma-register ang kasal sang iya nga ginikanan, ma-consider siya bala nga illegitimate child? Actually, ang registration is a formal requisite siya para ma-record ang marriage. Pero kung nakasal ikaw sa tubangan sa solemnizing officer, nga duha ka mo qualified man lang magpakasal, that is already a valid marriage. What is important is that nga duha ka mo nagpakasal, kag dira kamo ginkasal nagtumpaanay kamo sang inyo nga pag-upnanay sa tubang sang solemnizing officer nga may authority mag-conduct sang kasal. Kay nga Bumugrislen, kung ang ginkasal nagpirmahanay lang sila sang marriage contract nga wala sa tubang sang solemnizing officer, hindi ina balido nga kasal. Kadamo Bombo Grislen sa mga kasal nga ang mag-asawa nagapirma lang sa marriage contract pero wala gani sila kakita kung sino na ang solemnizing officer. Hindi na balido nga kasal. So sa aton mga tagpalamate, inyo tanaon, reviewon ninyo pagkasal ninyo kung aragid bala kamo sa tubang sang solemnizing officer. Nga ang solemnizing officer may authority siya nga magkasal Bombo Grislen. Kay siling sang lahi, kinanglan magsiling si Bombo Grislen nga ay do sa iya nga bana, aragid sa tubangan sang solemnizing officer Bombo Grislen. Ando ka excited man ko ba magambal ay do? So, attorney, kaya syempre wala pa man kuya plano magpakasal mo para ni sa atong mga kuturan nga nagapabati, ha? Pero do ka interesting, no? Kadabi, kaya ginatagaan kita sang mga wala tanabalaan nga mga ideas and information man and advices man sa aton sa nga abogado sa kahanginan. So, attorney, kiti kulabo sa aton nga tiyempo. Ano pa ang dapat tandaan naton sa aton sa nga mga kauturan nga nagapamati nga amo na ang iban di attorney may ara sila nga tawag nga do pag-celebrate pala nila sang ilang nga golden nga anniversary gapakasal sila liwat ano na ya okay lang man na yan nga amo na ay ini ako dabo ka kwarta. The renewing of vows pala, no? Amo na siya panawag. The renewal of vows, maara man niya mag-asawa nga nakornihan sila sa mga renewal of vows. Nga may harap na renewal of vows kung totoo gid man nga igugmanay ka mga duwa ninyo pag-igugmana wala na yung like pa pagka 50 anyos na ninyo nga danay marinyo ka mo liwat sa inyo yung commitment. Ang iba niya nanamian, ang iba naman na kornihan. So, depende na sa mag-asawa ya Bombo Grislen. Depende lang gali yan. Di man na the accordance dapat sang layi. Muna. Yes, Bombo Grislen. Ang importante sa ginkasal nga iparegister gid ang ila nga ginkasamento. Tungod kaya mo ina ang ebidensya nga kamo na ginkasal. Kay mati sa agad magamusinggitan dira iya sa lagon
Dagat ka mo singgitan diri sa plaza nga kasal ka mo nga duha pero wala man ka mo di kumunto. Ang inyo iya nga kwan, ang inyo iya nga ang record sa inyo nga kasaminto wala Bombo Grislen. That's why nga kinahanglan gid kung nakasal ka ipa-record gid ang inyo nga kasaminto. Kasi for example kung may mag-question. May mag-question abi nga iba naman maklaim siya nga asawa siya sa isa kasi may marriage contract ikaw wala sinong patiyan sa korte. Natural at may record. At kung wala record, yawawa. Gadam go lang siya galiya no? Nga kasal sa amo na nga tawo. So, attorney, lastly, ano ang mahatag ta nga mga mensahe, advices sa aton sini nga mga kauturan, especially lapit na lang June, no? Kadamo sang manog pakasal sa bulan sang June. Kag amo na onwards na. Sa nambal ko na kina Bombo Grislen, ang mga advices ko sa ako ni mga kaparintiyan, sa akong estudyante, sa akong tagpalamete, amo man na sa Japon, kung magpakasal gani ka mo, kasi graduan nyo gid, nga amo na siya. Kaya nga kabudlay sang pagpa-dissolve sang marriages. Although kadamo sa mga rason, Bombo Grislen, nga ang mga marriages pwede ma-dissolve. Kinmando ina sang lay. Although, nga nagsilain ang Biblia, nga what God hath put together, let no man put asunder. Pero sang nagsulod ang sala sa kalibutan, nagsugod ng ining diborsyo. Kagang diborsyo, ginsugdan nina sa panahon ni Moises, nga ang mga Israelino naga-divorce na. Dili si Ginoo, di man natani pwede. Galing kay man nakita man sa Ginoo, nga ang puloyan isa dapat iya ka paraiso diri sa duta. Pero kung ang malpuloyan maging isa ka impierno, amo ina nga aton nga layi nagahatag man sang remedy kung paano ma-dissolve ang amo nga kasamento, Bombo Grislen. Yes, attorney. Correct gid ina, no? Kag syempre, mamati kita sa mga sa mga eksperyensyado bala no sa kabuhi nga may asawa, kag may bana, kag kita mo man successful ila sini nga amo na kabuhi nga nagpakasal until nga subong of the night pa sa gihapon. Attorney, maraming salamat. Yes, madamo man nga salamat po Grislen kay sa aton pagtag palamati nga nagkigupod sa aton. Madamo gid nga salamat sa kay nagkigupod man siya gyapon sa aton dito sa UK. Si Marlo Tanyada Tate, si Bibi Kaylay, Bibi Joshua kay si Garrett. Kag thank you sa kay Sir Joseph Sabido nga nagapamati sa aton sa karon nga si Sir Joseph Pacifico. Of course si Dr. Limpiaco kag si Vice Mayor Incoy. Si Sir Ed Figueroa and all the rest. Madamo gid nga salamat sa kalaslon sa June. Congratulations and best wishes. Kabay pa nga amo na siya. An isa sa ilanas Bombo Grislen. Kabay pa. Attorney, huwag di lang anghel ka. Okay. So sa tanan tagpalamati, madamo nga salamat ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Bombo Radio, Bombo. Maraming salamat kay Attorney Marvin Tanyada sa sininga hapon, no, sa ulihing nga Domingo sang bulan sang Mayo tuig 2023. Manong June ako, no? Gina-include to kayo ni Attorney, no? So, importante lang manada. Ready ka mo kag tiyan mo na dapat desisyonan mo ginaya sang hindi lang ika-isa, ika-duha, kundi damo gid nga pagpanumdum. Kung ikaw bala ready na magpakasal sa mga nagpamati sa atong mga friends naton dira sa Bago Abi, tapos ang kilala ko magpamati man. Te mayang hapon kag amo ni mga tawo nga do according sa ila do ready naman kung magpapakasal. So, ang pagpakasal Abi, hindi man niya siling depend lang sang ikasarang sang imo nga bulsa dira. Depend man na sa nga tawag nga amo na ang inyo bala nga pag-updanay iga level up
bala naton or ninyo dra, no? Ready na bala nga i-level up naton ang aton nga relasyon sa amoni, no? Ti ang iban nga ka-confused na kay aside sa wala sang kwarta, wala unod ang bulsa, di pa ready financially. Ti gaka pag sila gaka bother duha-duha kay tungod nga may arawi sa nga tawag nga ginauna pa, gina-prioritize ang family, ang mga dreams in life, no? Ti what if yung partner mo ready na ikaw ya hindi pa. So nga tawag kita nga may tawag kita nga pumapol nga divine intervention or amo na apato nga abi ang nga tawag nga spirituality. So kung gaduha-duha ka dira mag pakasal na, no, kung may gahagad mangid sa imo, kagdugay naman kamo, kulang na lang bas-bas, no, halin sa babaw na nga makasal na gid kamo. Dapat ang imo ano ipangamuyo mo na siya, no. You have to pray for it. Hindi ka man maka-decide nga imo kagalingon kay sa rambal ko. Litong-lito ikaw, litong-lito ako kung ano yung gagawin ko. No, amo na kalabanan. Mapakasal bala ako or hindi. Sa Tagalog pa, litong-lito ako talaga. No? So, amo na naman advice ta. Above all, ang prayer makabuligin na. Ipangamuyo mo. If that's the right one or the right time sa amo na nga tawo, no, kinanglan mo gid siya kabulig, no? Ano ang ginahambal sa imo ni Lord how? Ano dara ang imo pagid nga side how? So i-combine mo na. Hindi ka lang yung magdesisyon nga imo-imo lang, kundi iupod mo gid siya ang Ginoo sa imo sining nga mga desisyon. Even though hindi about sa kasal, kundi sa tanan-tanan kung nag-aabot ang time nga ara ka sa pagduha-duha, pag-doubt sa imo self, no? Kag sa mga palibot mo, gahambal man, pakasal ka na. Kaya ara ka na sa, sa lapit na maglapaw sa kalendaryo. Di ka lang mapakasal, kaya lantawa ba lang pag danay na mo ni tatay mo, mamo na, may mga negative and positive. But all you have to do is to have faith, to have natawag nga prayer, no? Ang imo nga prayer life bala. Importante gina ang prayer life mo. Kay sa time nga mag-abot nga gagaduha-duha ka, ang prayer ang makabulig sa imo. No? Connect ka sa Ginoo. Sige, wala lang kita sa nabilin pa nga tiyempo sa aton sini nga programa ang Duralex Sedlex sa dason nga Domingo. Dan nyo naman ako sa bag-o naton nga topiko nga for sure makarelate kag makabulig man sa inyo nga pagpangabuhi. So, magasunod na ang Dr. Bombo kaupod si Bombo Carla May Defensor. Again, ang inyo nga programa kada alas 2, alas 2 to alas 3 ang hapon kada Domingo. Ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Ini si Bombo Grace ng Labaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan
simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa tak na 3:00 ng hapon.
Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atong programa sini nga hapon ang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong nga adlaw Domingo, petsa 28 sa bulan sang Mayo sini nga tuig 2023. Ang sini nga hapon na inyong maging kaupod si Bombo Carlomay Defensor. So welcome mga kabombo sa ato sini nga programa no, ang Dr. Bombo mayong hapon kag at the same time happy Sunday mga kabombo. So this is the last Sunday sa bulan sang Mayo mga kabombo. O ti kado kadasig lang gid sang binulan ba ti pila na lang kadlaw Hunyo na, June na naman ang mga kabombo kun na nagahilapit na ang bulan sang Hunyo. So, di kamusta ang inyo sininga adlaw? Subong nga hapon mga kabombo. So, sa subong nga hapon niya, ato naman nga padulungan ang aton sininga mangina tupiko mga kabombo amo ang smoking and vaping. O kung ang smoking kag ang vaping, ano inibala ang smoking kag ano inibala ang vaping? So, ang smoking di bala nato na ano kita ni sa mga tabako mga kabombo, and then ang vaping amo ni ang ginagamit naton electronic cigarette naman ini siya bala ini siya mga kabombo no. So ano ini bala bali porter kami lain kami nga sininga lawas ti bali association bala porter association kami sa Central Tobacco Fish Market kay man porter sa lain nga hapon ang upod naton diri sa pag-discuss no about smoking and vaping amo kandaya Dr. May Grace Atis and then si Dr. Ella Conyada mga kabombo. At the same time araman sa aton sininga programa subong hapon namo si Dr. Ronel Sario mga kabombo. So ini si Dr. May Grace Atis and Dr. Ella Conyada, ini sila mga pulmonologist no sa Philippine College of Chest Physicians Negros chapter mga kabombo. Punman nato no si Dr. Ronel Sario. So subong nga hapon naman ang hibaloon naton. So maghatag kita na isang gamay no nga idea regarding ni sa smoking. So smoking is a act of inhaling and exhaling fumes no of burning plant material. A variety of plant materials are smoked no including marijuana, hashish no mga kabombo. So diriya sa aton nya mga malaan nyo naman kung ano mga diri ang mga ginasigarilyo sa mga kikilala naton dira no mga tabako mga kabombo. So ang ini naman niya ang vaping mo ang electronic cigarette na electronic device that simulates tobacco smoking mga kabombo. So iniya ang vaping mayroon man kung kaisa nga kahamot na siya may flavor ini siya mga kabombo. So ang iya siniya nga source ang power source such as a battery no ari ini siya sa isa ka container such as cartridge o na tank nga gamay no. So instead of smoke the user inhales a vapor such as using a e-cigarette no. Amo ini siya ang ginatawag nga vaping mga kabombo. So mo na aton sining tubiko ano subong nga adlaw. So ano gid bala no ang epekto ni sang vape sa aton kag ang epekto man sang pagpanigarilyo sini sang tabako. So diri ang vaping is a less harmful no than smoking but it's still not safe no. Hindi man sa gihapon safe no. Ini siya less harmful ini siya sa mga sigarilyo nga ginagamit naton no. Ako na ginagamit sa iba naton nga mga kauturan pero ini siya ini man sa gihapon safe no. Dumamo man sa gihapon nga nagapanigarilyo ikaw sa mga tabako mga kabombo. So Bombo Paul okay na? Okay, so mga kabombo, aton na welcome ang aton sini nga mga guest doctors subong nga hapon. Okay, si Sir Doc. Okay, si ano lang danay no, si Dr. Ronel Sario lang anay aton sini nga ming kaupo dito gargay masunod na ini no si Dr. May Grace Atis and si kag si Dr. Ella Conyada mga kabombo. So introduce ni nato no kay ang subong hapon mga kabombo ining aton sini nga tupiko no amo ang vaping and smoking mga kabombo. So welcome na naton anay no si Dr. Ronel Sario. So Doc, mayong hapon, welcome sa programa dali no sa Dr. Bombo Doc. Mayong hapon gid liwat Bombo Carla kag pasalamat din kami no sa oportunidad nga makatigayon kami sa pag-edukar man sa aton pamuluyo
sa lain naman nga aspeto no kung aton nga pag-isuyhan subong is ang aton panigarilyo kag Yes. paggamit sa vape di kaano ni kaangot ini sa aton pagselebrar sang World No Tobacco Day Yes. sa May 31 kag sa bilog nga bulan sang Hunyo magaselebrar kita sang No Smoking Month. Ginataguyod ini sang Philippine College of Chest Physicians kaupod sang local chapter naton diri sa Negros Occidental. Yes. Madamo gid nga salamat buwat Bobo Yes. Carla. Yes, Doc. Thank you so much. So, Doc, may ari ka diri nga iga ano-anay, no? Regarding sa ato sining tupiko, subong hapon, amo ang smoking and vaping, Doc Sario. Yes, Bombo Carla, no? So, sa pila ka tuig namon nga nagabisita man sa Bombo kag nagapabalo nga ang panigarilyo is dako gid ang halit sa aton nga lawas kay bangod ang chemical nga unod sang ini nga sigarilyo is more than 3,000 chemicals. Kag kung ginasunog mo ni ang chemical kag gina-inhale mo ni ang chemical, dako ang epekto niya sa lawas ng tao. Pero sa subong may sala kita nga pagpati kay nagauso subong ang vape. Yes. Kaya ang abis ang iban, ang vape is mas lesser evil kumpara sa panigarilyo, mas safer ini kag mas hindi siya bala baho kumpara sa sigarilyo. Pero amo na subong nga ari kita di subong para i-correct naton ang sala nga pagpati. Kaya daw makita naton subong kadam-an sang nagagamit sa vape mga kabataan, mga Yes. pamatanon, kag mga ara naga-eskwela sa high school pa lang naga-vape na. So kay abi nila siguro do cool iniya subong. Do amo ning uso subong pero why isla kabalo nga parehas lang gyapon ang epekto sang panigarilyo kag vaping. Yes. So, Doc, ano diri ang kinalain gid sinisang duwa, Doc? Bombo Carla, sa Yes, ko Doc. na batian ang pamangkot naton. So, Doc, ano ni ang kinalain sa smoking kag sa vaping, Doc? Actually, ang vaping, ang kinalain lang sininiya is bangod isa ini ka daw alternative no sa panigarilyo kay ang mga ini nga mga products ni naton some e-cigarettes are form of electronic nicotine delivery devices or ENDD. So naga-deliver di siya sa mga inhaled doses of nicotine. Kung diin gina-market siya. Gina-market siya sa mga naga-produce sa mga vape naton as lesser evil. Yes. Kay tungod may mga percentage ng nicotine, no? So mambal sila nga mas lesser ang nicotine diri kag mas lesser ang epekto niya kay gamay ang nicotine pero gakalipat kita nga aside sa nicotine may sobra 3 ml pa ka chemical nga ara sa sulod sang vape. And tungod ini nga vaporized nga solusyon hindi kinanglan nga may tabako kag magkalayo. Kinanglan na ni di baterya para mag-init ini, no? Mainit sang pabilo ang syrup o kun ang vape nga syrup kag amo na siya mag-produce ang aso. Pero ang aso gina-inhale man gyapon naton kag nagadiretso sa aton baga. Yes. So imagine gahambal lang nga 3%, 0%, 6% or 8% nga nicotine but still ang composition sang syrup naton is composed of more than 3,000 chemicals sa nga imagine na ginasunog mo kag gina-inhale mo diretso sa imo baga. Yes, sakto gina Doc Casario, no? Ano mo siya sa gihapon? Ano na daw parehas na gituod nga nag-smoke ikaw pero inilang gidya galing ang vape. Hamot siya, no? May mga ano na tawag nila, may mga flavors, Doc. Yes, oo. So abi naton, safer siya kay tungod may flavoring kita, but actually naga-contain siya sa mga volatile organic compounds. Aside sa flavoring, no, that can cause eye, nose, throat irritation, kag even makadamage sa aton liver, sa aton kidneys, kag even sa nervous systems. Yes. With regards sa ginhambal mga flavoring chemical kay may mga choices kani, it's either replica siya sang imo ginapanigarilyo nga baho or pwede siya fruits or pwede siya daw drink, pwede siya daw kape gani. But these flavorings mas toxic pa kaysa sa iban. Yes. And may ga-contain siya sa diacetyl nga chemical
daw isa ni siya sa ginahambal nila daw food coloring or food product. Yes. Pero it can cause bronchiolitis obliterans. Isa ni siya kabalatian sa baga nga chronic lung disease nga makakos ang popcorn lang. Sa angwa sina daw damage imo baga. No? Okay. Kag di pinaka-alarming gid, Yes, naga-contain pa ning iban formaldehyde. Ano na siya formaldehyde? Ang formalin. No? Okay. Ang formalin nga gina-preserve sa aton mga specimen kag gina-preserve sa aton mga minatay kung ibalsamuhan na siya. So this can cause cancer. Inisigon sa pagtuon sa American Society Journal sa September 9 nga 2019 na study kung diin ginatun-an na ang epekto sang vape, kung diin do amo ni mga time nga nagsugod uso ang vape. Yes. So grabe gigali Dok no. Kay ti ang makakos gid iya sang cancer kung naga-vape ikaw Dok. Yes, dako gid nga tsansa kay ti kaangay malinis yung kapanigarilyo kasang cigarettes naton o kung tabako. Wala siya kinalis. But actually, kitungod nga chemical, gina-burn mo man siya gyapon. So it's more of psychological lang bala nga pag-market sa aton. Nadala man kita tanan at kag na damo na siyang naintuan. I'll use the word na intuan kay ti amo na subong nga paninduga dito kami subong para i-edukar ang mga pumuluyo para hindi kita maintuan. Yes. No, sa karatabo subong kay nangin uso na siya. Nangin fad kag nakibot kami gani nga may mga ara na form nga disposable kay makita kag ga-drive kami sa dalan may gatabok nga naka-uniform. Yes, so. Di pa burhot sang aso sa dalan samtang galakat. Maski ara sa kapihan, maski indoor places. Gapay na gusto lang sila. Yes, sakto ginaedok no. Grabe gid sa subong tuod ang vaping ito do naglap na agi diri mapamatanon man mapatigulang daw mo na ning ila siniya nga gina gamit ya Dok no. So sa lantaw naton ang smoking ya Dok ya kung gagamit kita ya sang real tobacco gid ya Dok ano ni siya ya Dok ang kinalain man sa vaping. Sorry, Bombo Carl daw naginay ang sunod. Yes, Doc. Ano niya, Doc, ang kinalain niya, Doc, no, sa smoking, no, sa vaping, Doc? Actually, ang kinalain lang ginila is the device. Okay. No? So, ang device, ang sigarilyo nato, nakita nato sa aton video, subong, ang mga nalukot, nga mga dahon, are mixture of chemicals man, na ginasunog. Yes. Kaso ginasunog siya by fire. Yes. Sa vaping naman naton, ara siya in the form of syrup. Yes. Para mag-form siya into vapor. Kag ginainit siya, paagi sa di battery, no? Kag sa pabilo, para mag-aso siya. So, basically, the mechanism is different. Yes. Pero the composition is the same. Kung anong unod nga chemicals sa sigarilyo naton nga mas baratuhon compared sa vape, parehas lang. Although, nag-inis lang sila sa baho, no? Itungod, nag-a-add sila sa mga flavor kag mga iban nga scents. Yes. That's why hindi siya masimutan as sigarilyo. Yes, mahamutan pa sila ya Doc, no? So Doc, before kita mag-proceed, aton na i-welcome, no, si Dr. May Grace Atis, no? Upod man nato na subong nga hapon, Doc. Mayong hapon sa tanan. Thank you for this opportunity, no, maka-share kami sa amon nga nahibalan about sa smoking kag sa vape, no. Thank you man Dr. Sario for initiating this event, no. Kag gusto gini namon ipaabot sa tanan, no, especially sa mga young generations ang amon nga campaign, no. Ang amon nga we're doing this as an advocacy actually nga para maghatag awareness especially sa aton nga mga younger age group because they're thinking nowadays nga ang vape, no, is safe, but it's not safe. Yes, sakto gid na Doc. So thank you so much gid Doc sa upod man diri sa amo, no, diri sa Dr. Bombo. So Doc, mag-proceed na kita, no. So ano ni ang mangin epekto, no, sa aton sang smoking kag sang vaping? Sino sa inyo Doc ang mag-explain sini Doc? No, so actually, so kagina gin-expound ni Dr. Sario ang effects ng vape, no, ang composition niya. Kagin pathagya sa aton nga ang vape hindi siya safe. It's not safe actually, no.
ang pagpanumdum sa publiko, especially sa mga younger generations, nga ang vape is cool and safe. But actually, it's not. Same is true with our cigarette smoke. No? Ang cigarette smoke, sa nabalaan natin even before ginabawalan na nasa public because of its health issues. Inaiya ko na gid proven, no? Na very dangerous sa aton nga health, no? So ang cigarette smoke wala labot sa nicotine, kadamo-damo siya sa substances, no? About 3,000 chemicals ang ara sa isa ka cigarette stick, no? Including formaldehyde, toluene, no? Those are very harmful substances that can cause a lot of diseases. Number one is, of course, cancers, all sorts of cancers. Yes. So most commonly, mga 70% would cause lung cancer, can cause throat cancer, mouth cancer, cervical cancers. Actually, tanan nga sorts of cancer, no? Heart diseases, no? If you're actually a smoker, you have 4 times higher risk of developing heart diseases like heart attack, no? Okay. And also strokes, no? Also, pwede man makakause ng COPD, no? Sa mga babae, pwede ka-cause infertility, osteoporosis, and a lot of more diseases. Pwede man na siya makakause ng mga peripheral artery disease. Inabalanggol kilang mag-ito mga imutiil, ang imo kamot, no? Kag hindi na siya mayara man iba nga hindi na naton masolusyonan, ginautod na lang, no? Okay. And also it can cause wala labot sina. Of course, it's very addicting. It's the most addictive. Ang nicotine actually is the most addictive substance on earth. More addicting than our illicit drugs. Okay? Wala labot sina. It can cause a lot more diseases, no? Mayara bang ginatawag nga COPD or emphysema, no? And ang smoking, even vaping, no? Hindi na siya makakause sang hazard sa the smoker itself, but can also cause the same effects sa second-hand smokers. Ambot silingon, kung may ara mga tao yung wala sila ga-care sa ila health, but if they care for their families can have the same risk. No? So ang ginatawag na natin, second-hand smokers. Passive or passive smoker. Ina ang aso nga mahaklo mo through your family member, through your workmates, no? Kag mayara man ginatawag nga third-hand smokers. Ambot silingon, ang mga aso nga nagtapik sa kortina, sa carpet, no, sa imobayo, can actually be inhaled by your babies, by your children. Okay. And it can cause the same risk as the smokers. Yes. So, Doc, ano ginadiri ang pinaka-delikado gidya, Doc, no? Especially sa mga babies, no? Na mga second smokers, kag third smokers gidya, Doc, no? Actually, the same. According to studies, ang smokers kag ang second-hand smokers will have the same risk. Okay. That's why may mga patients kami, I know Dr. Sari would testify to that. Yes. Namiyara kami mga patients na okay lang sila, pero ang ginadala sa clinic is their family members, sometimes their wives, no? Amo na yung naga-COPD, amo na yung galang cancer. It's because they have a husband who is a smoker. Mayara man iba ni ila bata. Naga-bata pa, naga-TB, or naga-exacerbate ng asthma. No? So, mayara man iba nga ang ila bata, pagbata preterm, ang smokers bala in the pregnancy can also cause low birth weight or stillbirth. Amot silingon pagwa sa bata patay na. Okay. It's very dangerous. So bisan na second smoker sa kag kung nagabusong sa Doc, amo ni ang mangin epekto sa iya, no, maapektuhan gid ang baby nga iya sini nga ginadala, Doc. Yes, that's why definitely for those who are planning to get pregnant, for those who are pregnant, bawal gid ang smoking. Even lang maghaklo sila yasang smoke sang iban, no? So subong ang amon nga focus is vaping, no? Yes. Because a lot of young people would think nga very safe siya. Amo na subong ang aton marketing strategy, no? Na amo to balahan bali Dr. Sario kagina, grabe ang deception bala nga ginahambal nga they ang ilang actually ang target media are the young. Usually subong makakasama as early as elementary age, no?
makita namon kisa may mga 9, 10 years old, 11 years old who are already vaping. Kaya subong kabarato anywhere they can get it. No? And then, tawag sini, ang nagapabata ang nag-vape. And they think it's cool, no? It's a status symbol sometimes. And then, may mga iban-iban na flavors. Pagsubong, di ba lang, vape do kahamot? So, it seemed na do ka-acceptable, bala? Especially sa public. But, it can cause dangers. Very damo siya chemicals. Ito kagina na mention ni Dr. Sario that it can also cause lung damage. Yes. No? Sakto gid Doc, no? Atong na-mention kay ina ni Doc Sario, no? Atong hambal mo kay ina nga popcorn, no? So ano gini nang kung imagine nun lang naton kalain gid gali lantawon, no? Bisan okay sa laway sa sulod ya, Doc. Kag sugpon ko man no sa ginambal ni Dr. Atis, may ara kita subong pagtuon no sang sugod nag-uso ini ang vape naton, may nakita nga kaso sang E-Valley. Meaning e-cigarette or vaping product use associated lung injury or E-Valley. So since 2020 nakita nga may 2,800 or 2,800 cases na sang E-Valley nga cases nga na-report. Ang na-report lang ni wala na report sa Centers for Disease Control sa bilog nga kalibutan. And sa sina in a 1-year time from 40s nag-68 deaths na sini nga tuig. So amo na kadasig ang pagsaka sang sina nga kaso kag reported ning approximately 66% sini mga lalaki kag 80% were younger than 35 years old, which is reflective sa makita naton sa dalanon sa mga publiko nga lugar nga ang nagagamit sa vape mga pamatanon usually. Kag approximately 22% sang mga nagkaramatay sini may mga asma pa. So nagadugang kabalahalit sa imo nga balatian na kag sa sini sa Pilipinas mismo may isa na nga kaso nga napatay kag sa Visayas pa. Kag ini 16 years old nga babae. Tungod sa ina nga lung injury associated sa vaping. So imagine bag-o pa lang ni siya gid-introduce, wala pa kalabot 5 ka tuig. May mga kaso na kita nga na-report tungod sa epekto sa vaping. Kag ini other than lung injuries, may mga seizures pa nga epekto, kidney injuries, kag iban tungod sa gadgets, hindi takapakot, mayara piki, mayara nga legit, nagakalukpan. No explosions, sang tungod sang mga gadgets sini. Kati lain-lain ni sila porma, lain-lain battery, kag lain-lain man quality. So, damo gid nga halit sa tanan nga aspeto. Aside sa mahalitan ang baga mismo sa nagagamit, but kakahalitan ang bilog na pamilya. So grabe gid li Doc, no, ang epekto sini sa nga E-Valley gid ni Doc, no. So bali do simple lang ini siya, pero ang ut-ut gali sa sulod sang imo sini nga lawas is grabe gid, Doc. Kag na-notice niyo sa lipot lang at tinion may amo na ni nga kaso. So buti nganon mas agresibo ang epekto niya sa baga. So ang baga gid diretso gid gali sa baga gid niya, Doc, no. Imagine 68 deaths, no, ang na-record na kagati mayara sa 2,800 nga cases sini sa nga vaping niya, Doc. So excuse me if I may add, Doc. If I may add Doc. to the statement of Dr. Sario, no, so Doc. Hello? Doc. Hello? Doc. Okay, di mo audio. So actually, if I may add, no, to the statement of Dr. Sario, actually siguro ang aton nga ang ilang ginahambal naton nga popcorn lang or E-Valley or e-cigarette as induced lung injury, siguro underreported pa na siya, no, Dr. Sario. Because personally, I have experienced that patient. No? if I may share, I have one patient before. I think that was during the height of COVID. I think that was a year or 2 years ago. He's just 35 years old. He's very young actually. Wala siya comorbids except nga grabe siya mag-vape. So actually, nagka-pneumonia siya, hindi to COVID, no? Nagka-pneumonia siya. But then, despite nga nagka-symptoms na siya, I think
gin-delay ang iya symptoms, wala siya nagpa-konsulta, mga 3 weeks na. And instead of having check-ups, nagasige siya vape. Grabe, hamba sa wife niya, Doc, non-stop vaping, even may symptoms na siya. And true enough, I think I experienced this Ivali, Dr. Sario. Nag-ARDS, gid siya, acute respiratory lung distress. Yes. Ang iya nga lang, ang x-ray, it's all white. And this is bacterial pneumonia. No? So, hindi siya COVID. Ang x-ray, it's all white, ARDS looking, no? Puti all throughout. And despite all measures, gin-maximize ang ventilatory support, gin-maximize tanan antibiotics, and he also had a heart attack. No, so na-experience ko ni personally, grabe gali siya, no? Once galing ang mag-set in ng inflammation, amo to ba sa wife doctor, bisan niya inugdala na siya sa hospital, grabe, non-stop vaping. Very addictive man siya. Yes. No, and that grabing tip, kumbaga may gina-add kami na sa machine, no? Yes, Gina 100% na oxygen, tanan na max out on settings. Ang peak ko, I think nakalambot ko 20. That's the pressure that we give just to improve the oxygenation. But daw wala gid. Ang iyang oxygenation is really very low. And nag-heart attack siya. So, idle 3 days lang to siya. I think that was a case of Ivali. Galing kay at the time underreported pa, no? We cannot really, hindi mo gid siya balad totally ma-document pa, no? So, kaya bago ini nga mga kaso. Yes, oo. First-hand experience kung gid na siya nga sa amo nga kaso. That's why we really need to educate the young, especially the young. Yes. See, once they start young, no kadako sa percentage, about 2/3 sa mga young, 60 to 70% sa mga young, eventually nag-upgrade sila to cigarette smoking. And it would be more dangerous for them. Yeah, so especially Doc nga ano pa ini ka mga bata pa sa ila, kumbaga do ka fresh pa iniya sang ila siniya nga mga lungs niya Doc. So kalabanan gid siguro ti pareha sa to sa na-mention mo kaina, 35 years old ti bata pa gid niya ti amo na ang natabo sa iya kag ti for sure no i-valid gid ang iya siniya nga nabatyagan Doc o kun ang iya sini nga na experience. So, Doc Sario, Doc Atis, no? So, paano ini-stop ang smoking? Para at least, no, nga mapamatian na sa aton sini nga mga pamatanon nga mag-untat na gid ini sila ya sa pag-usar no sa vape niya, Doc. Okay. Ang number 1 naton nga tumbukon nga problema is ang concern namon sa e-cigarettes. Kay ang notion nila is kung nag-shift sila from cigarette smoking to e-vape or to vaping or e-cigarettes, abi nila step down sila. But actually not. So we have to correct that pagpati nga these are just novelty products nga daw replacement sa cigarettes. So abi nila, nag-step down sila kay nag-vape sila. Kay they can choose the percentage of nicotine and sometimes 0%. But actually, based FDA reports, may nicotine gina siya. Yes. And furthermore, hapos siya balagi na baligya without age restriction. So may mga layi kami gina-push gid para mabuligan kami no pa sa pagtapna man sa pagbakal sini. Kag according kay Dr. Atis, highly addictive gid siya. And very harmful ka makita mo bakod na lawas sa mga pamatanon 35 years old, 60 years old. Mas bakod na kumpara sa mga may edad na. Pero grabe ang halit sina. So kinahanglan naton masugod sa pagpahibalo ang aton pikang subong. Yes. Is isa sa kapamaagi para makontrol naton no ang paggamit sang e-cigarettes, ang vaping as well as smoking sa pag-educate gid. No? Kay damo ta issues nga gina-denormalize naton ang smoking. Yes. So, no? Kay para kuno abi marketing strategy sa vape industry. Kay para sila naman ang mag-usbong. In effect, gina-undermine ta ang smoking cessation nga ginatawag kung pagkuntat sang panigarilyo. And sa balang abi, ang abi-abi naton nga nagaamat-amat na siya puntat panigarilyo pero in effect imbes nga mauntat siya panigarilyo mas nagapanigarilyo nagit siya kay naga-vape siya no gagakabitin pa siya kisa tungod sa vape ang buwa niya manigarilyo so combination siya pinagarilyo kag vape so
number one, gid, paano ni matap na ang panigarilyo is ara agad sa tao na nagapanigarilyo mismo nga willing siya maguntat. So paano siya ma-push mauntat is pag-edukar siya sa harmful nga effect sa iya lawas, sa iya upod sa balay, sa iya pamilya, kag sa iya mga kabataan. Yes. So, ara gidya mismo sa kaugalingon gidya dok no nga dapat stop na kay ti lain gid ang epekto no sa aton ang vaping dok. So dok, ano pa gid ang pwede nila alternative kumbaga nga pwede nila no ay ti kung kaisa kung na use na nila mag vape be after 30 minutes be kung kaisa gani wala na gid sige lang gid ang ila sini nga vape as long as nga mayara pa sang battery ila sini nga vape kag sang ila sini nga ginabutang nga flavor dok kasi sige lang ang ila sini nga pag vape. So ano nga pwede nila nga mahimo pagidya dok? Okay, so this is the reason why we had this introduction, no? Muni ang movement yung ginaobras mo sa Philippine College of Chest Physicians, no, nationwide actually, and through the chapters, no. So si Dr. Sario, siya ni subo ang head sa aton nga smoking cessation advocacy, and then this is a nationwide nga effort, no. We are nagapakipag-angot kami sa gobyerno. Yes. Sa nationwide, no, nationals, and here we are also trying nga matabo man diri sa Negros, sa Bacolod, no, nga una gid awareness. Yes. That's why nag-reach out kami sa mga tao, sa mga especially sa we will be doing this year round, no, na makadto kami sa mga, of course we will create awareness anay kung ano siya. And then, that's why we want to educate the people sa school. Siguro, someday, di ba, Dr. Sario, we will be planning this magtapos tour kami. Yes. And then, maubra kami noise to create awareness. No? Especially on May 31, which will be the World No Tobacco Day, including now the vape. Because we want to include. Because before, hindi na siya included. So, subong, amo ni action ni obra tang i-include na siya. So, first, kid awareness. No? Yung ginaobra namon. Amo nang sa part namon, nag-reach out kami sa katawhan, sa kadamaan, sa mga parents, sa mga estudyante, sa mga kabataan, nga hindi ni siya safe. And then, nagkipag-angot kami sa government na hopefully we can make a law out of this or maybe a reminder, no, nga hindi ni siya safe kag ginabawalan sa public areas, no. And then, of course, itong hambal ni Dr. Sario nga, if you really want to, that's why nga kung magkadto ka mo sa clinic namon, gina-encourage ko namon ang smoking cessation because ang pag-untat sa panigarilyo kag sa vape starts within yourself. So muna nga kinala nila mabalaan anay nga hindi ni siya safe, makahalit, especially sa ilaman nga pamilya, no, sa ila kabataan. And then once you decide, no, kung nabalaan mo na ang kung aware ka na sa mga sa risgo, sa hazards, nagahatag kami sa ila usually, sige, sa clinic hambala namon nga hatag kasi isa ka significant date para sa imo. For example, birthday mo or birthday ng bata mo. And from there, dapat pag hambal mo nga ma-stop ka na, you should stop not even a single puff of smoke or vape. Kaya once na mag-start ka, maulit-ulit naman na liwat, no? Mapaulit-ulit na siya. Kabalaan mo ang nicotine, no, or mga substances nga gina-feed nila ang brain mo. So, miyara na siya din ang receptor sa brain. That's the nicotine receptor sa brain. Nga once nga mag-smoke ikaw, ga-attach na siya. And then, naghahatag siya sa substances. The feel-good substances, no, kadamo ng mga dopamine, mga uppers, bala nga nagpa-happy sa imo, nga naghahatag sa imo good mood, actually, it enhances your memory sa nicotine. Okay? So, and then, iba, nagapadula stress. But, nga addictive na siya kay kadasig ka mag-develop dependence. So once na feel mo na siya, mangita ka gid liwat. Miyara gid iba nga makita lang sila sang pictures ng sigarilyo or vape do mga away na sila mangita para lagi magpa. And each time dasi ang meaning nga magdasig ka develop tolerance or dependence is the more you smoke. The next time nga hindi mo na siya ang ato balang mga feel good nga substances, ang mga feel good nga atong mga hormones na ginrelease ng body mo. The more pag ang next mo na, pag smoke mo, for example, be one stick, one puff, naka-feel ka na sa amo sina. Each time you need to increase the dose to feel the same way. No, so para mo na siya mabugtaw ka, ma-increase ang memory mo, maging happy ka,
mangayo ng bay mo more dose until nga, so from one stick mahimo na siya 2, 3, 5, 1 pack and then wala na never ending. Yes. Is abisan 1 pack kana hindi mo na ma-feel. So you need to increase dose each time for you to feel the same way. Amo na siya natawag na dependence. Yes. Dahil ka mag-develop dependence. So muna nga dapat sa gusto mag-stop smoking, once you decide to stop, put a date. Butang ka sa specific date. And then from there, hindi ka na dapat mag-capute or bisan gani ang mga ashtray, ginapahaboy na naman sa patient. Okay. And then, of course, gina-encourage naman, gina-educate. And then, mangita ka distractions sa self mo. For example, instead of smoking, ang iba na mga smoking cues bala, you should avoid the smoking cues. For example, after lunch, dira sila smoke, or during coffee, or with friends, you try to avoid that setting. Kung ano ang nag-push sa mo mag-smoke. For example, kung natuyo ka, mangita ka sa iban. Mangita ka iban yung hobbies, like sports, like subong, kadamo, mga plantita. Pwede mo na, pa-divert mo lang self mo. Yes. And of course, we ask the family members also. That's why nga, kung mag-educate kami, dapat arang family member. May isa ka member sa family nga mag-remind, no? Nga mag-remind sa patient, nga mag-support sa patient, paintindi mo ng patient, nga mabuligan siya. And then also, gahatag man reward yourself. For example, kisa ang patient namon, ginatagaan ko na siya free nga bulong. Di ba? Ang bulong sa mga COPD, kamahal-mahal, tag 2,000. Yes. Kung maano ko nga free nga, for example, nag-stop na siya smoking 1 month, natagaan ko siya free nga bulong. Yes. So yung mga rewards, naman na siya. Yes. And then of course, with this, we want to, ang education gid. Si Dr. Sario, I think may mga ipabalo sa aton kung ano pang aton nga mga exciting events for the LGU, sa aton nga pumuluyo, sa aton nga community about smoking cessation and vape cessation. Yes, sakto gina Doc Atis, no. So Doc Sario, may idugang ikaw no nga information pagi Doc. Oo. So batian nyo to nga ka challenging no sa pag-smoking cessation para sa isa ka pasyente. No? So agina, maginatawag kami nga 5 A's. Nagapamangkot kami na ask, naga-advise, naga-assess. But siguro gina-evaluate naman kung ano ka willing ang pasyente na mag-untat sa panigarilyo. Yes. Kaya kung makita mo nga willing, kay hindi ni siya pilitay, gidya mong kay budlay mag-undergo sa ginatawag nga smoking cessation program kung ang pasyente mismo hindi cooperative. So dapat ang number 1 gid nga goal naton is makooperar ang pasyente. Then pag-assess na naton, i-assist sa naton amo to ginahambal ni Dr. Atis, ibuligan ta siya gaan ta siya program kung paano niya mamat-amat cope, kag paano niya mamat-amat dula sini kag kaupo din na sang bulig, no? Sang upo niya sa balay. So as much as possible, wala vision or wala visuals ang sigarilyo sa sulod balay. And arrange. So we can arrange programs. Kay mera kita smoking cessation programs nga provided sa aton sa DOH. Yes. Kaupod sini ang Lung Center of the Philippines kay iban nga mga training institutions for pulmonary diseases. And good thing, may ara kita smoking cessation program diri sa Corazon Locsin mismo, diri sa Negros. So if ang isa ka pasyente ginabuligan ta for a counseling para maguntat sa panigarilyo, may mabulig na sa aton nga institusyon para maka-go through sang kompleto nga program kay this is a process. No, hindi ni siya gulpihanay nga ang ginatawag nila nga cold turkey nga untat lang dayon because hindi siya effective para sa iban. So kinahanglan it's a process kay nangin ano na siya substance abuse na siya or addiction ang natabo. Yes, Doc. So Doc, pwede ini sila mga makapadulong dira sa area sa Corazon Locsin, Doc. Yes, for the smoking cessation program. Okay, so may mga days ini Doc o kung may oras no? Kung saan ini sila pwede dira makapadulong. Sa Subong although hindi kami affiliated ni Dr. Atis sa Corazon Locsin, but ara lang sa ila hotline or sa trunk line sa Corazon Locsin para makakuha sila sa mga detalye regarding sa
Yes, so pwede man sila makapadulong no kag magpamangkot dira kung diin ini sila pwede para at least nga personal gid nila nga may waloan kun gid ini sila magkapadulong Dok. Pero miara ginadara no avail no nga makabulig sa mga smokers Dok nga madula ng ila siniya nga panigarilyo paggamit sini sang vape ya Dok. So Dok ano ning ila sini nga mangin benepisyo no sa pag-quit no sang okay, nag-end. Okay, so try naton liwat no nga malabot liwat si Doc Sario no kaya para at least nga ang benepisyo no makuha sa aton sini nga mga kauturan sa pag vape mga kabombo. So una ti sa kulang taon naton una nagidra makasave kita sang money no kahit syempre kung wala man ikaw sa may ginabatsyag ano nga tungod bisa pagpanigarilyo no makasave gid ikaw kahit iway ikaw sa baklon nga bulong no makaon ka lang sang prutas ya kag mga bulong ako na ano ni vegetables mga kabombo okay na gid goods na gid no isa pa mabuligan naton o kun na mapalayo nato ng aton sining nga mga pamilya no sa masakit mga kabombo no so amo na ang isa sa mga ginataw naton nga mangin benepisyo no sa pag quit no sa pag ano ni nang sa pagpanigarilyo o kung na pag-usar sinisang vape mga kabombo. So imagine no, mo na mention kaina ni Dr. Atis no, kag ni Dr. Ronel Sario mga kabombo kung ano ang mangin epekto sa vaping sa aton kag kung ano ang mga sakit nga pwede gid naton na makuha mga kabombo. So ti ang makuha naton pagid nga mga masakit ya mo to no isa na to ang cancer mga kabombo. So link lang kita liwat kay si Dr. Astis basta hindi ka join bala kung mag-phone call kita. So okay ara pa. Okay. Si Dr. Sario lang no. Iyan. So labuto nato liwat no si Dr. Sario mga kabombo para at least nga ano ni nang madugangan no kagati ang mga area no nga pwede mapadulungan sa aton sini nga mga kauturan no kung gusto na gid nila no nga mag untat sa pagpanigarilyo o kun sa pag vape mga kabombo. So iyan no naton si Dr. Sario no medyo lang alang kita kay Dr. Atis lang kita kay Dr. Atis. So ikuan naton no si Dr. Sario mga kabombo para at least nga madugangan naton kagati yung mga areas nga pwede nila mapadulungan kiti sa maabot nga ano mga kabombo sa maabot nga May yes sini nga May 31 no so may ari ini sila sa nga patigoy no nga awareness sa mga kabombo. So amo ning ginalabot Manila ang mga schools sa mga kabombo no kag syempre kay kumakita naton madamo sa mga estudyante ang mga nagagamit sinisang vape no bisan kita tuod makita naton may mga estudyante nga vape bisan diin lang may mga nagakabit na ibis nga ID ang gakabit vape ya ang gakabit sa ila sinitag sa tagsa ka mga liog mga kabombo no so amo ni ang dapat gin nga mauntatan na sa aton sini nga mga estudyante dira mga pamatan-on naton dira ang paggamit sinisang vape okay lang na ya kay kahamot no may iba ni gambal nga mas safe ini siya kaysa sa sigarilyo gina gamit o kung ginapanigarilyo gid mga kabombo pero ini siya amo ang pinaka lain gid ang epekto mga kabombo. So amo tong na mention kay ina ni Dr. Atis tong 35 years old no the popcorn lungs no ati ko amo na ang gagwado do base amo na ini siya ang epekto sa Ivali mga kabombo ako sa diin nga grabe may mga seizures ka pa nga kabatsagan no sa record gani mayara sang 2,800 ka mga ano ni ka mga cases no and then mayara sang 68 deaths imagine no bag-o lang gid iniya nga ano ni nga sakit no mga kabombo kun ini nga diskubrahan among ining Ivali may deaths na 68 gid mga kabombo. So damo na ina yan no hindi lang naton pag ilang kundi damo na gid ina ya ang mga naapektuhan. So ara na si Doc Sario.
Okay, so hello Doc. Balik kita liwat Doc, no? Ay continue naton, Doc. Yes. Oo, so balik ka to sa kinambal ko nga 5A's to. Yes. So it takes a process and a community, kung batian nyo na ang term nga, it takes a village for someone to stop smoking. So hindi ni sa challenge lang sang tao nga gusto maguntat, but challenge sa bilog nga pamilya. So kung gusto naton mauntat gid panigarilyo, kinanglan buligan pa, no? So dapat ara kita opens na sa pagbulig sa ila kay ti miara iban nga makwit tuod. Pero hindi ba naman sustain ang paguntat sa panigarilyo. Yes. So ang challenge is paano na siya mapanatili nga naguntat siya for the rest of his life. Kasi although hindi na siya 100% nga paguntat mo sigarilyo, totally normal ka na. No? Kaya it will take some time para maka-recover imo baga. But may na-deposit kaya to nga injury kung kisa sa imo baga, na sa ulihi mabatyagan mo siya. So as early as possible, mas better nga mauntat ka bago pa siya makahalit. Kaya ang batasan ta bilang Pilipino is gahulat pa kita nga mabatyagan ta ang balatian bago ta magpati nga tuod galit. Yes. Sakto ginaiyo Doc, no? So mas mayo naging nga mas early maagapan nato no kung na mag-untat na kita Doc para at least nga kung may damage man gid didto, no? May damage na at least ma-heal ini siya Doc. Oo. Kag amo na nga nakita naton, so sa subong ang Philippine College of Chest Physicians o Con Society, bisa sang tanan nga pulmonologist sa bilog nga pusod sa Pilipinas, nagasugod kami ubra sang pagtuon para makuha namon ang paupod sang local chapter naton diri sa Negros Occidental. Madamo gid naton ang target population kay sila ning aton palapitan kag paitsindihon kag i-edukar regarding sa halit sang panigarilyo kag labi na gid sang vaping subok. Yes, sakto ginadok no. So dapat nga mangin aware ang tanan kag mag-stop na gid ang tanan sa pag-vape. So Doc, ang imo sini nga mangin mensahe. So makabalik pa si Dr. Atis. No, sulat-laton man nato no. Pero Doc, ang imo sini nga mangin mensahe sa aton sini nga mga kauturan Doc. Okay. So sa subong kapasalamat kami sa Bombo sa oportunidad no para makahigayon kami sang World No Tobacco Day, which is on May 31. So kung makita naton sa aton dalanon, maamat-amat na makita buwas na may blue and white ribbon. Okay. Kita nga makita. Hindi ina political campaign, but that is our campaign. Na say no to tobacco and vape smoke. That is our campaign para mabatian sa tanan nga pamuluya ang amon nga statement ipagwa namon sa May 31 kaupod ini sa Department of Health, Philippine College of Chest Physicians, Philippine Medical Association kag iban pa nga society sa tanan nga doktor sa Pilipinas. So kung gusto naton mamati sa malipot nga diskusyon kag pag-intindi regarding sa epekto sa vape sa mga adult, sa mga kabataan, may mga speakers kami kag kasubong man nga ara man si Senator Pia Cayetano, who is the awardee sa Global sa World No Tobacco. So, try to tune in sa Philippine College of Chest Physicians Facebook page on May 31, 9 a.m. Kag tuloy-tuloy ininamon nga kampanya kag makita nini ang blue and white ribbon sa dalanon sa Bacolod. Kag nagpasalamat kami sa City LGU local government unit naton kag sa tanan nga mga hospital sa Bacolod nga makita ni man mag-post sila sa ila tarpaulins kag ribbons man sa ila mga vicinities who will be joining with us as one sa ini nga advokasya. Kag soon magapalapit kami sa mga eskwelahan naton kag sa mga health units naton para sa ini nga campaign. No? So number one, actually sa Bombo ang pinakauna namon nga launch regarding sa sininga program sa Philippine College of Chest Physicians nga Negros Chapter. Yes, thank you so much gid Doc no kay ti unagin mismo ang Bombo Radio no sa pag-announce nyo man no sinisang campaign no. So suportahan gid naton ang no tobacco no mga kabombo para at least nga kita tanan mangin safe no maluwas kita yan no sa pagguba pagid sa aton sini nga mga lungs ya Doc. Doc, ati ang imo sini.
Yes, Doc. Oo. Kung pwede man sila makatakod sa blue and white ribbon sila mga salakyan nga magbulig sa aton kampanya sa siniya kausa. Yeah, so let's support gid mga kabombo kay ti para ini sa aton tanan agti makitaan gid naton ni Doc no nga involved na gid diri ang aton sini nga pamatanon. So kabay pa aton sini nga mga pamatanon mamati gid ini sila ya Doc. Yes, kid. Salamat gid mo Carla. Yes, thank you so much gid Doc Sario no sa subong nga mga impormasyon kag sa ini nga campaign. So mga kabombo aton ina nga pagabantayan no ang campaign no this May 31 No Tobacco Day ina siya Doc. Yes. Yeah, so Doc Sario, thank you so much Gino sa pagpasakop mo diri sa Dr. Bombo at the same time si Dr. May Grace Atis no. Thank you so much Gido sa pag upod man diri sa amon programa diri sa Dr. Bombo. Doc Sario, thank you so much and Doc May Atis, thank you so much man. Madamo gid nga salamat. Yes. Thank you so much, Ken. So, mga kabombo, amo to no, ang mga impormasyon nga nakuha naton subong adlaw. So, stop na gid no sa paggamit sinisang vape sa pagpanigarilyo, mga kabombo. So, kabay pa no nga nakuhit ta kamo dira no na ano na kag kamo na tublag na gid kamo sini mga kabombo no kay ti importante gid nga maguntat na sa pagpanigarilyo. So, let's support no ang campaign no sa No Tobacco, mga kabombo. Same time, no vaping no sa aton sinadira nga mga pamatanon. So kabay pa mga kabombo ang mga impormasyon nga nadulong namon subong hapon madamo ginang inyo sini nga natun-an mga kabombo. So nagakulabos sa aton sini nga oras, magakita na naman kita sa masunod nga Domingo diri sa paluntuntunan amo ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Sunday edition pod sa kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan na inyo nang inalagad si Bombo Carla May Defensor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na Philippine Standard Time, DC 8 minutos ang nakaligad sa Tagline Class 4. Welcome sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday Edition. Pizza 28 sa bulan sang Mayo 2023. Katapusan na karon nga Domingo sa bulan sang Mayo. Liwat kita magapangalagad upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Leccionis. Tumtum kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sang aton nga mga Bumbo reporters. Subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga nasain sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ng aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Man sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita ang mabatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon dalag ko nga balita sa balita lokal, subong adlaw ang highlight sang Bacolod Chicken Inasal Festival. Magkakuha kita karon sa live report sa patrol sa highlights no last day sa tatong adlaw nga Chicken Inasal Festival. Kag subong adlaw
may pila man ka activity ngin patagayon diri sa siyudad sa Bacolod kadungan sa aton nga world o kung sa aton nga National Flag Day. Nag-umpisa naman subong adlaw ang aton nga National Flag Days, no? Kay magatapos ang pag-display naton sa mga bandera sa aton mga salakyan sugod subong adlaw, magatapos tubtubili sa Hunyo 12. Kag samtang sa pilapig ka mga balita lokal, ang siyudad sa Bacolod nagapreparar man sa sining madamol nga ulan nga igadulot sa nga bagyong si Betty nga nagkasulod na sa Philippine Area of Responsibility, although nga ato siya sa puntagid nga bahin sang Luzon, pero magadulot ini isang mga pagulan-ulan diri sa aton sa Western Visayas, pinagid diri sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Di ang CDRRMO si Dr. Ann Pornan ang magatag karon sa aton sang update, no, kay may meeting man sila ginpatigayon sining aga o kung kagina sang aga kag may preparasyon man nga ginhimo karon ang aton nga siyudad sang Bacolod. Sa probinsya sa Negros Occidental, tuduman ang preparasyon. In fact, sa nagigad pa nga simana, may mga food packs na nga na tigana ang Provincial Social Welfare and Development Office para sa kung ano man nga mga hindi nato mapaktan nga mga epekto halit nga pagatugahon sang bagyong si Betty, daw makapangatag kita dayon sa aton nga mga kulturan kung may argi man sa mga evacuation. So tinguhan man natin karon nga ma-contact, ma-interview si Governor Eugenio Bong Lacson, no, kag ang amay sa nga probinsya sa Negros Occidental, ibalo naton banwa kung ano ang preparasyon subong sa ang aton nga probinsya, no, probinsya sa Negros Occidental sa sining pagsulod na sa Philippine Area of Responsibility sa bagyong, super bagyong si Betty. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo liwat nga panginwala ang plano nga kudita batok sa speaker o kung batok sa kay Speaker Romualdez. Nagnami ang itsura subong ni kuano ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, no? Tanawan nyo bala sa picture sa Facebook Live sa Bumbu Radio, no? Nagnami ang itsura ni Gloria Macapagal Arroyo, hindi pa rito sa tung pagtapos siya gid pungko bilang presidente nga nagpanghilamo siya mga kabyanan sang madamo nga mga panumbungon do naghugos ang iyang itsura kag wheelchair lang ini siya kaya hindi na makatindog, pero naumpawan siya subong nagnami ang itsura, no, ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Samtang sa piyakabahin sa ato naman nagapanguna nga mga balita international, sa ato nga mga top stories of the day, masubra sa 40 banwa ka mga Russian drone ang ginpulak o nagkalapulak ini sa kahawaan matapos ang sunod-sunod nga pag-atake sa kabisera o kung sa sentro gid sang Ukraine. O muni ang pila ka mga nagakalanabo karon dito mga kabyanan sa Ukraine. Muna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa sinipalatuntunan Bumbu Reports Sunday Edition. 24 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. May aragali isang annual General Assembly ang Central Negros Electric Cooperative. Gintambungan sa mga opisyalis sang Sinico, sang kooperatiba, kag pila ka mga member consumers. Ano ayan ang kayuhan nga igadulot sa sining
gipatigan nga annual General Assembly sang Central Negros Electric Cooperative. Antes pa man ang General Assembly, asod-asod nga mga pag-brownout ang nagkalanabo. No? Diri sa siyudad sa Bacolod, kag sa area nga nasakupan sang Sideco. Amo to gani ambal ko kagina nga kita iya naka-experience sang malawig nga pag-brownout ko gapon. Pero scheduled brownout to kagapon, siling nila alas 6 hasta alas 5. Pero nagtulo temprano, before 6 o'clock, nag-brownout na. Kag na-restore ang kuryente mga 3 o'clock sa hapon. Ato ya regular to kay may ara sang ginpatigayon nga maintenance work. No? May ara sang maintenance ginpatigayon ang Central Negros Electric Cooperative. O galing kay kagabi, liwat naman nga nag-brownout, way takibalo kung ano to yung may maintenance work ba lang yung patigayon o kung wala, way man nagapa-anonsyar ang Sineco sa radyo kung ano ang natabo, kay daw naanad naman lang niya ang Sineco nga mag-post lang sila sa ila schedule sila nga page sa Facebook. Ipabalo ko lang sa inyo Sineco, hindi tanan nga tao nagabasa sa Facebook or nagalantaw sa Facebook. Kung may arag yung nagalantaw sa Facebook, natamaran niya magkanto sa Sineco. No? Kung ano nagkanto sa Sineco, kag siya ginang mag-isa-isa ka lantaw kung ano itong na-post sa Sineco. Di kagabi, may ara naman sang brownout nga natabo. Alas 12 pa lang, way na sang kuryente. Igo aga na, nagpamisok na si Haring Adlaw, init na, nagsilak ng adlaw, hasta sa ulihin, nagtagiti na gid ang silak sang adlaw, hasta nga nagudtong adlaw na gid. Asos, kag dito pa nagbalik, siguro mga alas 2 na nagbalik ang kuryente. Maintenance work, yapon ini. Samtang nag-happy-happy kamuda sa isa ka hotel kaya nagapatigayon sang annual General Assembly nga siguro ambot pila naman kagatos kalibo ang ginagasto nyo dira. Samtang nagapanamit ka mo dira, may mga naga pilis muon kay tungod sang malawig nga brownout. Ayo. Kaya mo ni mga kabyanan nagakatabo karon, no? Hindi na nato maintindihan nga nga daw halos kada gabi nagid lang may brownout. Abi pagprangka kamo Sineco, ano ning pag-brownout inito gagi man sa kakulang sang kuryente nga ginasupply sa inyo halin sa power producer o kung tuga lang ini sa mga nagkalagabisyo nga mga linya ninyo, tuga bangod nga masyado na katigulang ang mga equipment, ang mga linya masyado na katigulang, bisa na mga transformer gaugod-ugod na kung sa tawo pa. Pasya mo na ang diferensya. Kung ang diferensya Sineco, amo ang power producer, kaya may deficiency sang pag-supply sa kuryente, naga-load shedding kamo, naga-load shedding, ti dapat ipay-balo nyo ni sa katawhan kung ano gid ang matutuod nga rason sa sining asod-asod nga pag-brownout. Sige, 29 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 4. This time mga kabiyanan ko ako natong report ni Bombo Carla May Defensor sa patrol. Ining may kantanan ini mga kabiyanan sa ginapatigayon nga Bacolod Chicken Inasal Festival. Pero daligid lang kay daw malang-alang ko sa oras, babalikan ko lang karon Bombo Paul si Bombo Carla daw kay naka-schedule ko gali nga mag-interview sa kay Dr. Ann Purnan daw ang aton nga head sang CDRRMO diri sa siyudad sa Bacolod. Di balo naton ano nang update monitoring nila sa bagyong si Betty kay gina-downgrade ini from kategory nga super typhoon nahimo na lang ini siyang typhoon, no? Hindi na siya super. Why na sa sang title? Basta typhoon na lang siya. Amo na ni ang kategory subong sa bagyong si Betty. No?
ang iya kategory isa na gid lamang ka typhoon. No, hindi na masyado ka baskog. O kag ginpasalamatan naton kay nagalain ang iya sini ka direksyon, medyo nag-umpok ni siya banwa. Daw pamatsagan ko rin aton nga ang aton nga pungsod Pilipinas do may magnetic do may magnetic field no. No ang pagsulod sang bagyo mo do umpok siya saka sa ibabaw. Ang maigo sa sining bagyong si Betty amon siguro ang Taiwan kag ang pungsod Japan. No kay daw dito gid ang direksyon karon sa sining nasambit yang bagyo. Sige si Dr. Ann Purnan no i-try naton sa piya ka linya. Kay ang mga ganing pinaka-latest subong nag-downgrade na from super to ordinary typhoon ining si BT no, sa pagsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Pero nagapanganda gyapon ang aton nga CDRRMO kay tungod mga kabyanan may mga madamol nga pag-ulan nga pagadalo ng ining bagyo. No, madamol ang pag-ulan kag magatuga ini sa pagbinaha sa pila ka mga lugar. May gini makapreparar kita kaysa masuri na lang kita balay kay tapos na narimalaso na kita. Okay na si Dr. Purnan no. Kuha na to labi ang sa piya kalinya nga aton nga City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang head sang CDRRMO, Dr. Ann Purnan. 32 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. May pila ka mga lugar sa Northern Luzon. Again, may mga signal number na. No? Signal number 1 kagi nasa Northern Luzon. Ang sa subong tanaw na pa naton kung ano ang signal warning nagsaka pala ini samtang nga naga dalom ang kapunanon o kung padayon ini nga naghina ang bagyong si Betty. Sige daw hindi pa naton makontak no sa piyak na linya si Dr. Purnan. Kagabalikan lang naton karon no dugay-dugay. Kung daw alang-alang si Dr. Purnan, alang-alang siya, way kasabat. Sige lang abi, i-try lang abi. Okay, kagina doon nagasabat na siya. Tiko na lang alang si Dr. Purnan, balikan natin report ni Bombo Carla. Okay, balikan lang natin si Dr. Purnan. Sa siniyang payag kag sa preparation karon sa CDRRMO. Now, this time, dili kita na isa Chicken Inasal Festival. Kay may lang gani kay wala kita naglaing katamang chimpo. May lang kay daway kita directly na hit sang sining bagyo. Kung tani rimalaso gid ang Chicken Inasal Festival sa siyudad sa Bacolod. Ulan-ulan lang pero di gani masyado kadamol, kag di masyado kalawig. Kay nagauntat man lang sa gilayon. Tisubok ang highlight sang Chicken Bacolod Chicken Inasal Festival. Tanaw na to abi ano na ang mga sitwasyon karon kag ano na kahamot. Galing ko kung i-describe na to ng kahamot no sang inasal nga ginapapa karon sa baga mga manok. Hindi man mapanimawan ninyo ang kamot sa manok daw sa video. Para natin mag-hiti kita sa uli no nga galantaw ka lang sa cellphone mo na pag ang report abi nga perti kamot sang inasal. Sa imo cellphone may nagagawa man nga hamot nga daw iya kinasal no. Basi pwede na sa ulihi. Subong grabe na yang mga ang teknolohiya subong mo. Mayroon kita ang artificial intelligence wala, mga computer. Daw mailog na nila yang panguna-una sang tao. Sige. So si Bombo Carla na basi nakuha na to sa mga inasaling manok. Subong kuno doon nagakuha na mo, naga-inaso na to. Naga-inaso na gid naman da Bombo Carl. Ang sa din sa subong area man. Daw ara sa may Upper East. Ano na gani?
Daw dira siya sumunig nga plastar. Kay daw damo to kuno ang aso. Dolain kuno ang baho sa aso to kaysa dili na sa pila ka mga dalanon nga may mga manok man ginasugba. Ara na okay na si Bombo Carla. Kay ang mga viewers natin rin gusto na makita ang mga inasal nga nagapula-pula. Ang inasal nga mapula-pula ay paanggid naton sa sa pag-usap sa bibig nga nagalana-lana. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita diri subong sa may Upper East, no? Bombo Dan, kung sa diin na diri na patigayunon ang pagsugba, no? Sa Santo Smell ka mga manok salay sang manok Bombo Dan, no? So subong nga mga tinion ginaplastar na ang mga parilyahan ang iban diri Bombo Pons Bombo Dan nagaplastar na ako nagabutang na sa mga uling sa mga parilyahan Bombo Dan. So far wala pa man gid may nagasugod sa sugba sa mga manok Bombo Dan. So far diri subong sa may sulod na mismo sa Upper East may ari na di sila sa dalan nga gin close Bombo Dan ang sa may right side nga dalan amo ning ila sini nga gin close para at least nga maplastar gid ang parilyahan kag Bombo Dan na wala pala sa may mga labay-labay nga mga salakyan kag safe no ang mga magpadulong diri sa area sa Upper East Bombo Dan. So Bombo Carla, yes Bombo Dan. Pinsan ko ko may nag-inaso na daw subong way pagali. Mga anong oras pa kag umpisa ang inaso na? Yes, so Bombo Dan na nagainaso naman pero ang pagsugba wala pa kasugod. Pero masugod ini 6 p.m. Bombo Dan, no? Ang longest chicken inasal grilling diri sa may Upper East Mega World 6 p.m. Bombo Dan. 6 p.m. pa, no? Mga 3,000 ka salay sa manok. Yes. Ang iasalondra. Yes, Bombo Dan, no? 3,000 ka mga manok o kung salay sang manok ang igasugbahon o kung iasalon diri sa may Upper East Bombo Dan. Pagsiling ka nga salay sa manok, butsing ganon nga it's either nga paain na siya or pakpak or pitsupak, kamo na? Yes, Bombo Dan, no? Dapat ako gid ini siya, no? Na-slice na bala no nga petchobe, paa o kung ano pagidara nga part no sa nga manok. Pero usually gid Bombo Dan nga inasal nga manok nga ginabaligya gid diri sa syudad sang Bacolod amo ang petcho paa Bombo Dan, no? So ano na lang ginaiya maniban nga nagapili man sa nga pakpak Bombo Dan. Di kung ikaw papilion anong imo yang nanamitan sa parte sa manok? Paa. Paa gid ya? Hindi ka sayang Bombo isol? Dan. Ay, hindi lang isol. Nga, hadlo ka maisulan? Amo na ba nila Bombo Dan? Pero mas kayo ang paa Bombo Dan kay may maanahan ka mga tulan. Mera ka. Nami gid Bombo Dan, no? Kaya ang sabor man masaboran mo pagit, no? Sa may part pala sang tulan sa manok Bombo Dan. At the same time may unod gid siya, mas manami gid siya kung makaon mo ang unod sang manok Bombo Dan. So Bombo Dan, try ba lang naton. Yes, ano ning mag-participate dra mga araman sa manukan country kag arang ang iban nga asal man sa panghigaron? Yes, Bombo Dan, no? Madamo gid diri sang mga pasakop way labot sa manukan country gid Bombo Dan. May arig man diri sang nagkalain-lain nga mga inasalan diri sa syudad sa Bacolod nga pasakop diri sa longest inasal grilling diri sa may area sang Upper East Bombo Dan. So makita na diri naton nga ang iba mutang na sa ila sini nga uling no sa mga parilyahan kag may mga nakaplastar naman nga mga manok Bombo Dan nabutang na sa mga stick Bombo Dan ang mga manok. So far pa lang sa isa pa lang. Yes, Bombo Dan. Ang ining manok ni nga iasalon niya hindi niya libreng ipangatag, di ba? Yes, Bombo Dan kiti may ari gid diri sa nga tagsa-tagsa nga
ano gid diri nag-plastar bombadan. So mo ni karon nang hibaloon naton dito sa may magsugod na gid bombadan basi kung may palibre man nga inasamo ning hibaloon naton na subong nga mga tinion bombadan kay so far diri makitaan ko ang nagaplastar diri amo ang nagabaligya sa mga inasal bombadan. Panisa mo kay ang ginasal dira kuan man ay dipindi man ay sa naga-order na kita di ba may ara man gani may ara gintasal sa mga lamisa kay plungkuan. Sakto na bombadan no may makitaan kita diri sa lamisa kag pulungkuan para maplastaran man sa aton sini nga mga kauturan nga padulong diri sa may area sang Upper East bombadan. Sige. Yeah, so bombadan na laton ni naton karon o kumbantayan ini naton dugay-dugay mga 6 PM ang pagsugod na no sa longest chicken inasal grilling diri nga area bombadan. Okay, sige balikan ta lang kada karon dugay-dugay no kay balikan ko man si Dr. Purnan no kay naka-schedule kita mag-interview siya 4:30 pero daw lang alang sa kagina siguro. So balikan ko to siya dugay-dugay. Bongbong Carla sa iban mo pa nga mga report balikan ta kada Bongbong Carla. Yes, sa bombadan nagikan diri ini si Bongbong Carla may defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bongbong Carla may defensor. 41 minutos na kiligid sa tagnang alas 4. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 46 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 4. Nabalikan nato nabi si Dr. Ann Pornan, ang aton nga head sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. No, sa ila sini nga preparation, no, kag kun ano to ang hibalo nato labi kun atong meeting nga patigayon nila kag inasang aga. By the way mga kabyanan, kadungan mga kabyanan sang selebrasyon sang National Flag Day. Kundi may flag raising in pati yung ginasang aga kag may gamay nga seremonyas. Subong naman nga hapon may arasang burning, no, burning sang mga daan nga gikatama blang nga mga gisio ng bandera sang Pilipinas kay why na siya ginahaboy mo, why na siya ginabutang sa basurahan, ginasunog. Di kagina mga alas 4 do may arasang burning sang sining mga daan na katama nga mga bandera sa nga pungsod Pilipinas. Maning dapat nga may baluan naton, no? Kag sa pag-display bala sa nga bandera, damo gyapon nang hindi makamaster ang pagbutang sang bandera ilabi na gid kun patindog bla. No, kung patindog ang iya sina nga ang yes na mga duha ka buho bla na inang may arab lang nga diamond bla nga ining ang iya nga ulo sa bandera bla, no, kun ara ginaya magplastar ka sa bandera, ara ginaya si babaw, no, ang ulo sa bandera ina may adlaw kag 3 ka bituon si babaw na siya. Nagakasala pirmi sa pagbutang sang bandera ang color. Kung diin ang kung nagatindog ang bandera, ano nga kulor ang ara sa wala, kay ano nga kulor ang ara sa tuo. No, kasabi magatindog ang bandera, ang pula among sa wala kag ang blue ara na sentro sa tuo. Oh, hindi na siya amo, dapat nga kung patindog ang bandera, ang blue ara na nag-atubang sa halimbawa ako ang viewer, gina-view ko ang bandera. Halimbawa naghangkas ang bandera sa guwa sa inyong opisina.
So ang bandera dapat ay nga blue ara man sa left side sang lawas sang tao nga nagalantaw ara sa left nga dughan. Amo na dang blue kag ang red among ara sa right. Kay kung ang right nagasintro sa imong wala nga dughan butsing ganon do ara kita sa giyera. At mo na garing lang base naga-chicken inasal siya. Sige kagina na tawagan ko si Dr. Fernando, okay naman to, no? Subong nagakuan siya. Base bala kung nagsala dang number nga kuan abi pa lantaw abi si mo nga cellphone. Kuna mo man nga number. Ang sa imo da kami ara na dasang kuan mo, may ara na dasang number gi si Dr. Fernando. Okay, base bala nagsala ang pagkopya ko sa number. That's why nga nagaring lang. Hindi makuan, wala sa may sabat. Sige. Tanaw na ito nabi. Ari na lang bumbo Paul. Aring number bala ni. Okay naman na. Isakto man. Pero nagaring lang. Hindi ato na siya sa opisina, sa CDRRMO. No? Sige. Base bala may isa ka number nga nagsalao. Sa ginamubutang ko na. Muna nga sige lang siya dial. Sige lang siya ring. Wala si may kasabat. 10 minutos banwa ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag ng alas 5. Dili sa ito na pangalagad sa palatuntunan. Bombo Reports Sunday Edition. Kag ginatry man naton nga makontak si Governor Eugenio Bong Lacson, no, kag kuha naton siya sang iya sini nga mga mensahe abi. Wala gid garing. Diba si hindi amo basi hindi amo, sige lang kay ari na lang diri liog na lang ko sina diri Bombo Paul, no, kay basi mag sabat siya diri, no. Kag para importante nimo, no? Sige isabtan na lang da. Basi magsabat na siya karon. Importante makakuha kita sa nga kun anong update, no? Sa nga CDRRMO para nga at least may abiso man para sa aton yung mga katawhan. Kag hindi lang mabasulan nga masilinga tiwa gid nag-abiso ang CDRRMO. Ano ang tatabo nga wala gid ka abiso. 8 minutos ang nabilin kamaganahan kita stag na nga alas 5. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Ang kung makita nyo mga kabiyanan sa aton nga satellite image lang, ginapakita natin karon sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod Dara na makita diri ang dalagan sa nga bagyo. Ato siya sa pinakapunta na sa Luzon, Northern Luzon. Daw dito giyang direksyon niya kag nagkuan siya nagsaka gid siya pa ibabaw. Amo ni ang makita niyo sa aton nga screen subong gina-flash naton ang ining dalagan sa nga bagyong si Betty, no? Pertikan ako sa nga galom nga ginahakop niya. Samtang nga naga-travel siya sa northwest direction. Kag Lapaw, no, bangod sini naglapaw banwa ang ining bagyong si Betty, no? Pero hindi nagakulugan nga mag-ayo ang timpo naton subong nga ma-experience naton ang pagtagiti sa init, hindi kay tungod sa nga galom nga ginadulot na sini nga pertika damol. Ang ginalahigop niya nga galom mga kabinan. Pertika damol kung mag-ulan ini malabot gid kita, no, sa sining ulan nga gintugas sa sining bagyong si Betty. Sige. Alang-alang gidway sa may sabat. Balikan ta lang si Bombo Carla May defensor sa dugang yang mga balita, no? Sa bahin sa nga pinaka mga insidente nga nagluntad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Nga pila ka mga krimen nga nagluntad kag mga nagladakpan nga mga suspitsado.
6 minutos banwa ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alas 5 diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Sa subong ang tropical cyclone na wind signal number 1 agin papanawag ini sa eastern portion sa Cagayan, sa may Santa Ana, sa Gonzaga, sa Lalu, sa may din pagid sa madamong kabahin sa northern Luzon, no? Dito ni karon nabatak ang ining signal number 1. Kag katapusan nga nasiplatan ang sentro sa super typhoon BT nga subong isa lang ka ordinary typhoon sa kalayuon kag ina nga 1,170 kilometers sa nasilangan nga bahin sang Central Luzon. Daga ang sining nga direksyon west northwest, no? Sa kada sigun nga 30 kilometers per hour. May kapaskugun ining hangin nga gilabot sa 195 kilometers per hour. Kag kun madlos gani nagilabot pa sa 240 kilometers sa tag sa oras ang iya sini nga kada sigun. So mani ang speed nga sang hangin nga ginadulot sang bagyong si Betty. Nagsulod ng mga kabilang sa aton nga Philippine Area of Responsibility. So this time mga kabilang ko na itong report sa Piak Linya. Ang panumbalik report di Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo, Dani, na sa kustudiya subong no, sa Ilog Municipal Police Station ang suspektado sa pagpatay sa isa kakagawad dito sa may area sang barangay sang Dangkalan, Bombo, Dan, and nagtigad dadlaw Bombo, Dan, no, na kita na lang ini nga ang ini nga kagawad nga si Bombodan Bombodan, no, ang ini nga kagawa nakita na lang ini nga patay na Bombodan, no, ini si Magallanes Bombodan si puno barangay Kagawa do si Lito Magallanes ang barangay Dangkalan Bombodan. So natigayon na ginong nga madakpan sa patigayon nga hot pursuit operation sa aton sining nakapulisan sa Ilog Municipal Police Station. Natigayon din nga madakpan ining si Melchor Salazar, 50 anyos, sa residente sa barangay Tabo sa nasambit nga akon sa banwa sa Ilog Bombodan. So ang background sini sa suspektado suno kay Police Major Joseph Partidas, isa man ini siya no, sa mga nga kawatan dira serya sa Ilog Bombodan kay di nakagi man ini siya dakop no sa paggabayra sa RA 91 na 65 Bombodan. So subong ti na pasakaan ini sa kaso nga murder ini nga suspektado Bombodan. So Bombodan, pamatian bala nato ng pangayagi kan kay Police Major Joseph Partidas. Na-file na mo ng a complaint against siya, no, sa kasong robbery with homicide. May mga eyewitness kita, gida turuhan po siya naging patigayan ng Ilog Police. So, nadakpan niya siya ng mga in the afternoon isang amutong adlaw pagkatabo. Ang suspect was previously arrested for violation of RA 9165 sa Banwasang Kawayan. No, allegedly may involvement sa mga kinawatay diri sa Banwasang Ilog. Hindi lang ko sure kung what time na kay bago pa malako diri sa lugar. Pero kali na siya, no, serve. Ano siya gali, na naka-plea din siya. Under probation. Kagawad niya si dugay mo siya kagawad sa barangay. So kilala yan sa patama sa mga tao, palanggan sa mga tao. Kung ang suspect, mas probably kilala niya si kagawad o kilala mo siya ni kagawad. That's why hindi mo ito kagawad, kina-compromise niya identity. Sa subukan rin sa detention facility sa Ilog Municipal Police Station. So,
Bobodan ara na ini sa subong no sa custodial facility sa nga Ilog Municipal Police Station na Bobodan kay di na pasakaan naman ini siya no sa nga kaso nga murder Bobodan. So Bobodan idugang na lang dira naton sa ato sini nga report Bobodan di sa ka mangunguma no patay matapos si tiro sa nga ginapatihan nga NPA sa area sa barangay Ocol Sitio, Kulihaw, barangay Buenavista, syudad sa Himamaylan, Bobodan. Susunod kay Police Colonel Renante Humukan, Bobodan, hepe sa Himamaylan City Police Station. So ang napatay maging kilala kay Raul N. Mancino. Raul N. Mancino, 49 anyos, residente sa nasambit nga lugar, Bobodan. So ini samtang nagalakat ini no kay anining ubrani sa nga biktima Bobodan is mangunguma. So samtang ini sila pauli na ini sila nagalakat ini sila may duwa ka armado makilalaan nga persona no nga nagapalapit kay gina luthang ang biktima no sa pila ka beses so naiguan ini siya sa ulo kag sa dughan Bobodan kag amoy ni ang gintunaan sa iya sini nga kamatayon Bobodan no. So ini ati na ginapatay gin ini nga biktima kag ginalantaw diri ginaligyan mga NPA Bobodan ang naghimo sining. So may impormasyon man ang maaton sining nga mga kapulisan nga ang mga NPA nakaagi ni tinir sa puluyan mismo sa nga mga biktima Bobodan. Sa madumduman nato natong nagligad nga encounter nga nagluntad sa area sa Himamaylan natong mag-asawa Bobodan nga mga NPA nga napatay nakaagi ni star sa puluyan sa mga biktima Bobodan. Mo na nga may ano pa gani ginhambal Bobodan nga kung magkontra ikaw sa NPA dapat na nagdidikaw nga mapatay Bobodan. Amo ni ang natabo sa biktima Bobodan. So Bobodan pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan. Balik na sila ma'am gaani sa asawa niya kag ang bata. Inistorya na sa sang danman, sa isa ka danman tapos panakat may ang asawa bigin sugo sila din lupok na according na sa wife ma'am. May present kami ma'am after sang incident sa wife na picture. So ang isa sang picture dito identify niya siya ang nagbaril. Possible ma'am kay isa ilang paglakat may na-receive pa sila nga ang hambalanon sang NPA nga nag-ito ko sa NPA that's why kinanglas nakatay. Bali ma'am, wala pa kami kakuha sang autopsy report sa atong medical legal officer. Base mo sa Lunes pa niya i-release, it depende na sina. I-update lang naman kamo ma'am kung may ara na. May turn over ang family nga empty shell sang quad sang M16 rifle. Actually ma'am, nag-stay ang dati ang NPA sa ilang balay. So kung ma-recall nyo, by last year, may mag-asawa nga namatay sa encounter na NPA. Dito na ito nag-stay sa ilang balay. According sa report, balidwa sila kada adlaw dito kag na nagkaroon ng encounter sa aton na Philippine Army. So, Bobodan ang napahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan regarding sa nagaluntad nga insidente dito sa Himamaylan, Bobodan. So, Bobodan, igadugang ko na lang ini, isa ka bypass operation ang yaging patigayon sa aton sini nga mga kapulisan sa syudad sang Silay sa may Sitio Dakotan Dako, Bobodan, Barangay Mambulak, Syudad sa Silay. Tagang suspetsado diri ginakabing isa ka street level individual Bobodan. Kagang ini ginakilala ini siya kay Elizalde Bacton. 40 anyos kag isa ka barbero kag presidente sa Sitio Dako, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, Bobodan. Kag ini siya, nakuhaan sa 5 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu. Manigi siya sa buy-bust money nga nagabalor 1,200 pesos Bobodan.
coin purse, isa ka black coin purse, kaga mayroon pa din sang 530 pesos sa nagkalingan denominasyon bombodan no ko na kagini ang suspected shabu nga nakuha sa suspetsado nagabug at 6 grams bombodan kaga nagabalor 40,800 pesos bombodan sa subong ang suspetsado yari na sa kustudiya sa Silay City Police Station for proper disposition bombodan. So TOY ginagauntat ang aton sini nga mga kapulisan sa pag tatna sini sa illegal nga droga bombodan no aga patigayon inis na sa gihapon sa mga operations no diri sa syudad sa Bacolod bombodan. So bombodan live kita diri subong sa may area sa Rizal Elementary School bombodan kung sa di nagapatigayon diri sa worn out mo sa flag bombodan. So ari makita diri naton ang kapulisan, Boy Scout bombodan kagati ari madiri no makita ko diri ari din si Councilor Novero bombodan malakatay ni siguro kay do naga na yun siya naga lisensya bombodan. Sa mo ni subong ang sitwasyon diri natapos na maliliga sili nga programa subong hapon bombodan no. So muna isakupan sa Girl Scout, Boy Scout subong hapon diri sa may area sa Rizal Elementary School bombodan no. So burning out ini sa old flags bombodan no. So disposal ceremony diri sa may Rizal Elementary School bombodan. So natapos na ila sini nga pag-dispose sa mga old flags diri sa may area sa Rizal Elementary School bombodan. Sige, subali na nagpululi ng mga mga nagtambong na. Yes, bombodan no. May mga councilors man nga padulong diri no sa pag-dispose ng mga old flags kagati mga Girl Scout and Boy Scout din mga teachers ang Rizal Elementary School bombodan. Okay, sige. Yes, bombodan nagikan diri ini si Bombo Carla Defensor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo Carla Defensor. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante matinlo kag masami ini nga
ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday edition. Daw alang-alang gid si Dr. Purnan, no? One more try abi. Subong kinalanon ni sila mo. Dapat makatag sa sang update sa mga pumuluyo para makapreparar man, no? Ang aton nga mga katawhan sa although nga hindi kita direkta nga why na ang bagyo hindi nag-igo sa aton, pero may mga pag-ulan nga pagtugahon ang ining bagyong si BT. Siguro basi kumpiyansa naman lang kampante naman lang kita kay naglapaw, nagumpok ang bagyong si BT mga kabiyanan. Nag-umpok ini siya, no?
nagsaka pa ibabaw. Pero itry na ito na liwat na bumupol. Kay kung na waigid, diri kita ko ha, sa sining ginaistoryahan karon sa bilog nga Pilipinas, ang ining pagkudita sa kay Speaker Romualdez. May aragi kuno sang patimaan nga do may aragid sang kudita nga matabo sa bahin sa Kongreso, no? Ginpakamalaot karon ni Deputy Speaker kag anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang mga report nga nag-angot sini sa iya kag o kun ang nag-angot sa kay nag-angot man sa kay First Lady Liza Aranita Marcos nga amo ang do may pakana sa kudita sa Kamara, no? Nga ginadesinyo batok sa kay Speaker Martin Romualdez. Perti nga pag-gubanay ba? Kung may araya sang daw sa ka-imposible, pero basi posible man, nga sa of all the people, abi nga mag-kudita sa kay Speaker Romualdez, Banwa, of all the people, abi nga ara sa likod sila diri, ang asawa mismo sang presidente. Doon sila manali magkalyado. Ay na, ano nga sistema, ano natabo? No? May kamaturuan mo ini or bunga lang ini isang siyensya. Kung sa kwan pa, kung sa dama pang misteryosang kabuhi. Liwat ka panginwala ni Representative Arroyo nga kang yaman gin panginwala nga araman siya man ang ara sa likod. Kay ang nagagawang istorya ng kundi taon si Romualdez, sino mabulo si Arroyo. Ara siya kuno ang sa likod, sining plan Romualdez. Pero ni mga kabiyanan, although nga ginadinay ini permi, pero kasama gimaning kakatabo nga may mag-ara gani isang huring-huring nga may kudita sa Kongreso or sa Kamara abi or sa Senado. Laban-laban may arag imang plano mo, no? Na experience tani sa mga nagliligad Nga sila nga nga may kudita sa Kamara. Ginapanginwala pa to pero pagka malas pa lang nakita makakuha na nato, masaksiyan na nato, may arag imang tuod sa kudita nga katabo. Siling ni Representative Gloria Macapagal Arroyo, siya report is going around that I was duped by a congresswoman into thinking that the alleged house coup had the blessings of the First Lady. I am truly sorry that she should even be dragged into this political fantasy of a house coup. It is disrespectful to her and to her intelligence, siling ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kagagin paanumdum man ni Congresswoman Arroyo ang publiko nga ang iyang papel sa abi sa pagpatagon sa unity team coalition kung sa diin naghatag man siya sang contribution para sa pag-inupdanay sa mga puwersa nga nangin sa puwersa nga nangin unity team kag super majority sa Kamara. Sila ni Arroyo nga ni bisan isa ka bes. Bisan isa ka bes mga kabiyanan. Wala siya sang hindi siya maghimo sa anuman nga aksyon para gubon ini. No, kay kabahin gani siya sang pagpabakod sang unit team. Karon siya nagpabakod, siya ang isa sa nangin may dako nga papel sa pagpabakod sini. Siya man ang maguba. Diyan mo na, no? Ang payag sang congressman o ni Representative Gloria Macapagal Arroyo. Kung sino man kuno ang nagpalapta sa sining pathetic rumors. Siya man ang
Amo man ni ang nagakuan sa mga katawan sa pungsod Pilipinas. Amo man ni ang laglag, maghahatag sa kalaglagan sa mga katawan. Kag kinahanglan nga mangin hindi pagsapako na gini nga bagay, kag mag-move on kita sa serious business para nga mangin positive ang contribution sa aton nga national progress. Uning payag sang anay presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kag wala giningadlan ni anay presidente Arroyo kung sino ang nasambit nga congresswoman ang iya nga na mention, no? Nga daw amo ni ang nagapadapta sa sugilanon. Pero ginatag sang anay presidente nga wala siya sang gin istorya diri bisan diri sa aton nga pungsod o kung sa luwason sa pungsod may kang tanan sa siling istorya sang kodita patok sa House Speaker, no? So mani ang tudo ang pagpanginwala no ni anay presidente Gloria Macapagal Arroyo no sa siling nagwa nga sugilanon mga kabiyanan nga kudita sa kamara. Ayo katimprano pa gani, no? Katimprano pa gani do may ara na hindi amo nagakatabo. Way pa gani nato mapapanaog ang kwan. Way pa gani nato mapapanaog ang presyo sa bugas sa 20 pesos ang kilo. Ang do ginaplanuhan nato nga papanaogon ang Speaker of the House. Ay nano sistema di. Unahan yung lanay istorya ang kung paano mapanubuan ang presyo sa bugas. Kag kung paano mabuligan ang mga mangunguma. Kay wala pa gani ni makangkon sang katumanan ang aspiration. Suno pa sang at sa aton presidente, siya way makuya magsiling nga panubuon gid sa 20 pesos ang kilo sa bugas. Kundi amo lang na akon nga aspiration. Amo na yung ako niya nga handom kag dumot nga mapanubo sa 20 pesos ang kilo sa bugas. Galing ka mga katawhan man tayo nag-overreact. Yari na. Amo na niya ang sabat sa kamal sa bugas. Kay si Presidente Marcos, panubuan niya sa 20 pesos ang kilo sa bugas. Nagiging klaro ni sa kuli isang presidente siya, hop. Huwag kaya niya nagsiling. Kamula niya nagsiling niya nga panubuan ng presyo sa bugas. Ang siling ko ya, aspiration ko lang ni. Ako na ni handom kag dumot nga panubuon ti ang handom kag dumot ina nagakulugan nga matigayon gid nga kun ano ang handom kag dumot maangkon gid kay handom kag dumot na namo basi posible nga may posibilidad nga magapabilin nga handom kag dumot nga magpanaog sa 20 pesos ang kilo sa bugas banwa tinakalabot kita di sa 20 pesos ang kilo sa bugas kaya mo ning gusto tiya papanaugon. Amo ni ang aton nga target papanaugon ang presyo sa bugas. Subong lain naman ang plano nga papanaugon. Ang House Speaker naman yang plano nga papanaugon. Basi dugay-dugay ang plano naman nga papanaugon si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na gidya blahaw. Banwa? Hindi yan. Amo ning balantayan naton kay subong ginapagawa pa lang nga kuditahon ang Speaker sang House, ang House Speaker. Si House Speaker Romualdez. Tulo taw la. Kumbaga sa pamunit daw taw ka basi may makagat man. Basi pagkadugay-dugay kung nalain naman na ang imbis galing nga ang kamara ang may kudita basi sa ato nagidya nga presidente may kudita la. Kung kudita na nga presidente, sino magapungko? Tigi ang inyuguro nga pakot na mo man pakot ko kung sino magapungko. Daw na pinsaran ko man lang banwa kay sa nagligad nga may activity dito sa Cebu. Kung ano ka-close ang una nga vice presidente kang presidente nga daw halos magdapitan na isang butkon nga daw halos pa man lang nga pertigid ka close daw sa aton nga presidente nga vice presidente. Subong daw may LQ. Daw nagakwan sila daw kung sa mga may relasyon pa daw naga-LQ, no? Kaya daw ito sila yan nagsapakanay basi tungod lang nga busy man ang presidente, busy man ang vice presidente. Pero inaya gina istorya lang nato ni kay basi blaw, no?
ulo istorya na ning kudita sa Kamara, pero igo katapusan gali ang kudita ho ng presidente. Tama na ang balantayan banwa, no? Ang mahimo gini nga amo ang word for the day, word for the year, ang ginatawag nga papanaugon, no? Papanaugon, hindi ang presyo papanaugon, kundi ang nagapungko sa pwesto ang papanaugon. 25 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 5 diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. Pero ang aton nga presidente, dugangan ko lang, sumpunan ko lang banwa, si Presidente Bongbong Marcos nagpayag sa iya sinisuporta kay Vice President Sara. Sa piyak sang nagapadayon nga political discord. Ti kag ginambal pa gani ni Presidente Marcos nga number one fan siya. Number one fan niya ang number one fan niya ang Vice Presidente. Siya why niya kon bakod ang amon nga relasyon. Kaya mo ganito si Lingko nga daw kung ano katami isang ilang pag-updanay isang una, subong daw amat-amat lasay na makita sang mga katawhan. Kaya mo to siling sang presidente, siya ako nagasuporta gyapon sa kay Vice President Sara. Sa piyak silang padayon nga mga political discord. Kay number one fan ko na si Sara Duterte mo. Number one fan yan ni Presidente Bongbong Marcos. So, amo ni, sa nasiling ko na kagina, kay liwat nga inupdanay si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag si Vice President Sara Duterte sa isa ka event sa Cebu City. Kung sa diin, ginpamunuan ini ni Chief Executive kung pangunahan ini sa Chief Executive ang grand launching sa Pier 88 sa Cebu kagapon, no? Kag amo to ang payag sa presidente nga tudog yapon no 100% ang iya sining suporta sa kay Vice President Sara Duterte. Yan na yung agin na payag. No, ini sa parang makuha na lang para madula ng mga kadamo abis na nag-figure out no siya. Amo ni siguro no basi kita nga dan mahilig kita sa mga siguro la banwa sila niya amo ni siguro amo na sa siguro no basi amo ni siya na mahilig kita sa siguro kag basi Sino sa inyo ang may tanong nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kakaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana cue, banana chips, crisp banana fritters o kun turon namit man ini prituhon. Sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo na medyo na utod no sa kita sa makadali. Anyway, tiya mo tong ginapayag na ton nga hindi na kamo magsiling pa nga basi-basi o kun siguro no kay ginambal sa nga presidente nga 100% niya suporta sa kay Vice Presidente Sara Duterte kag hindi na matabo siguro nga daw may arasang hindi paginsinana ang duha ang sakay sa tunga nila ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos kag di Vice President Sara Duterte kay tungod nga siling sang presidente number one fan kugid
si Vice President Sara Duterte. Ayos na tara? Sige. Doon ginakulabo sa kinabanwa sa ang oras. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. By the way, daw pasalamatan natin nga daw hindi kita tama ka dako ang epekto sa nga bagyong Sibiti diri sa Western Visayas. Sila binagidiri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pasalamatan natin yung makako nga daw ginspare kita sa silingi super typhoon daw nga permiro naghana gid nga magpanghalit sa aton pero naglikaw ini siya. Obdanay kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa upon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original. Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga
Ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorillas, ang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis. Mayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon, sa sini nga tuig 2022. Kag salamat gid kaupo naton subong si Sister Nina, kung bag-o nga partner sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag sa inyo tanan nga nagapamati sa gihapon si Father Francis Perez, ang inyo alagad kag abiyan sa kahanginan. Akon man nga express ang akon nga pagpasalamat sa kay Sister Amelin nga nangin kaupod naton sa madugay man nga mga tinuig sa sining aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon si Father Francis nagatamyaw sa inyo nga tanan. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagtamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kagkaupod naton sa sining nga programa. Pagmalipayon nga adlaw sining Domingo sang Pentecostes, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palaligba ni Ronald sa iya pagpangduha-duha sa tanan nga kaayuhan nga iya nahatag sa iya pakaisa nga si Efren. Pagkatapos maeksperiensyahan nga hindi mabuligan sang siya naman ang nagakinahanglan. Upod kay Ronald, aton ipangamuyo ang iabugos nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya, ang intensyon ni Ronald. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Ronald. Bendisyon ni ang ila katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Ronald sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Maayong adlaw sa imo, Padre. Tawag ko kay Ronald, nagapanuigon sang 35 anyos, may asawa kag isa ka anak. Nag-obra ko sa isa ka construction, kag ang asawa ko naman sa balay lang. Nag-untat lang ako sa pag-obra sang mag-abot ang pandemic. Mayos sa itong sweldo ko, Padre, kag may overtime pa kami. Kag elementarya parang sadto ang amon anak. Kag si Mrs. naman, maayo man mag-budget sa sweldo ko. Gani wala gid man kami nagakawadaan. Kaupod ko sa akon pag-ubram pa kay isa ko katawgon ko lang kay Efren, may asawa siya kag 5 ka mga anak. Palautang ang asawa niya, gani kada sweldo sang pagkaisa ko, wala ini sang bilin. Kag sa akon sila nagadalagan, kung wala gid sila sang kinahanglanon sa ila balay, kag wala man sila ginadalukan sang asawa ko. Agud gamahang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Ga, nagkadto di kaina si Maika nga asawa sa pakaisa mo. Nag-ayo siya nga matap sila sang kuryente sa aton. Kay nautdan ko no sila mo. Di ginpaangot ko siya eh. Kag naghulam siya dayon sa inugbakal sang bugas. Sige lang ka. Kung may ara ka, tagay lang sila.
Ano abi ka nagka-process pa si Efren sa iya mga papeles eh. Kay malakat ko siya sa Saudi. Ay, Kay maayo ko dito kadako ang sweldo. ati maayo na. Para ba lang makatibawas man sila haw? Kag makapamayad na sila sang ila nga utang. Damo nga daan ang nagasukot sa ila. Amo gani. Pero kabay lang nga kaluyan lang siya. Kag makalakat lang. Nakalakat mo tuon sa Saudi si Efren Padre. Kag naging maayo man ang ila pag ginawi. Matapos ang 2 ka tuig, nakapauligid man siya. Apang wala gid kami magkitaay nga duha. Tubtob nga nakabalik naman sa liwat sa Saudi. Pagkaligan sa pinakatuig, may dako nga problema nga nag-abot sa amon. Nagbalatian sa kidney ang asawa ko. Kag napigaduhan gid kami. Halos daw hindi na ako makaobra sa pag-atipan sa iya. Kag pakadto pa karinang sa doktor ang amon obra. Sa pagpadayon ko pagid. Ka, barakat ko anay ha. Makadto ako sa ila ni Kura. Basib na ko nakapadala na si Kasay, friends ang kwarta. Mahulam ani ako sa ila. Oo ga. Hindi ka man na nila siguro pagbalibaran. Oo man ah. Kaysa una gani, wala ko man sila ginapabayaan. Ate sige, marakat na ako ha. Chay Delia, may ngagalanda. Ara si Kura, Chay? Wala. Nga mahulam ka kwarta? Nagapanago na gani si Kuray. Kay man, kadamo sang pamilya ni Efren ang nagabalik-balik dire para nga maghuder sang kwarta. Ay anong pagdumdum ninyo kay Efren? Nagamina sang kwarta sa Saudi? Ate, sige na lang, Chay. Mapauli na lang ako. Salamat, Gid. Tungod sa ginhambal sa iloy ni Cora, wala na gid ako magliwat-liwat sa pagmulistya sa ila. Nga abla nga may mga amo sila nga tao, Padre. Nga ko makatibawas na ganin sila sa ila pagpagabuhi, nagalain dahil ng inagabatasan. Padre, balain bala kung magtanom ako sang kalain sang buot sa pamilya ni Efren. Tungod sang sila nagakinahanglan, wala man ako nagaduha-duha sa pagbulig sa ila. Apang subong, nga ako ang nagakinahanglan, makabati pa ako sa mga masakit ng mga tinaga sa ila. Pamatian ko gid ang imulay kay Padre, padamo gid nga salamat, ang tagpadala, Ronald. Una, antes nakon nga ihatag ang aton nga tagsulat kag sa aton nga tagaan sa Italupangod. Subong, ginatamyaw ko kamutanan, happy birthday para sa aton simbahan. Kay on this day, ang pagkunsad sang Espiritu Santo kag ang manifestation ang pagpakita niya sini sa iya nga mga apostoles kag sa kay Maria Santissima, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo aton ginahiwat ang piyesta sang Pentecoste Sunday. Ang mensahe sang aton Ginoo amo ang paghidait. Paghidait sa bilog nga kalibutan, kag subong man sa bilog naton nga panimalay, nga dapat gid magauna ini, kay ti ang aton nga programa, ang pamilya karon na sentro gid sa sining aton nga pangamuyo sang paghidait. Amo ina, labing hinigugma nga mga kauturan, ibalik nakon anay. Ang panugyan ni Saint Therese, kag subong mga pagkatapos sa ni Mother Teresa of Calcutta, ang siling niya, if you want world peace, go home and love your family. Kung gusto naton tanan ang paghidait, pauli kita sa aton panimalay, kag agod nga aton maangkon ang pangkabugusan nga paghidait. Amo gani, nga bisan gani si Pope Benedict nagahambal sa aton tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, upod sa aton nga panimalay, kag subong man sa mga pigado naton nga mga kauturan, nga amo ang tagipusoon sang santos nga ebanghelyo. Ini amo man ang panugyan sa aton ni Papa Juan Pablo Ikaduha. Kag inigin pakamaayo gid niya nga ang tanan magasugod sa tagsa naton ka panimalay.
So, let us pray together. Magpangamuyo kita tanan, sing tingob, labing hinigugma nga mga tagpalamati sa sining tuig 2012 nga siling nakon uncertain kita. Kag, ang akon pagid panugyan ikaduha, nga sa siniman nga tuig magapili ang bugos ka Pilipino sang aton nga mga lideres nga amo ang magagiya sa aton tanan. Ano ang akon isiling sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Pili kamo sang isa ka leader naton sa pungsod nga makidiyos, makitao, makikalikasan, hindi lang sa salita-salita pero walang gawa, kundi ang mga leader nga may balatyagon nga nagasunod sa ebanghelyo sang aton Ginoo. Tun-in ninyo sila nga tanan. Ang mga ngalan nga inyo subong nga makita nga nagapapili dira, amo man gihapon nga mga ngalan nga sa diin may madamo nga mga kaso sa aton nga sosyudad. Gani amo ina ang siling nakon sa inyo, pangamuyo gid kita nga ihatag sang Ginoo sa aton ang lideres naton nga magaobserbar ka magapangabuhi sang sugo niya ang pagigugma kag subaman ang pag-atipan sa mga pigado kag subong man sa naga kinahanglan. Nga kung si Papa Francisco pa ang aton nga pagahambalan, mga tao nga sa diin may kompasyon, may balatyagon, may kaluoy ilabinagid sa mga nagakinahanglan. So amoy ina ang akon mangimensahe sa inyo sa sining aton nga programa subong sa sining tuig 2022. Kag antes ako magkadto sa aton nga sulat subong, amoy ina ang siling nakon uncertain kita. Kung ang ambahanon pa sa Espanyol nga nagasiling, kisira-sira. What will be, will be. The future is not ours to say. Kisira-sira. What will be, will be. Ang Ginoo gid lamang ang nakahibalo sang aton mangin palaabuton. So far, labing hinigugma nga mga kauturan, amoy ina ang akon mensahe sa inyo bilang inyo alagad sa kahanginan, kaupod kay Sister Ninia nga sa nainagatamyaw sa inyo sini tanan. So angot sini, akon subong nga ginpili ang sulat nga ginpadala sa aton sang 35 anyos si Ronald, may isa ka bilog bata ka construction worker. Sa una maayo ang iyang sweldo, apang bangod sang pandemya, bangod sang nagkalatabo sa aton palibot, nadulaan siya sang iyang trabaho. Kag na-experience niya ang kapigaduhon. Ang iyang problema subong nga sa diin iya na-experience na amo ang iyang pakaisa nga si Efren, no? Ngati nanutara niya nga sadtong una sang maayo pa man ang iya nga obra, ngati sa iya permi nagamulis siya, sa iya nagakaddo, sa iya nagautang o kun ano man dira, pero utang nga way bayad-bayad kag damo pa sang mga nagapanukot sa iya, no? So isa man sa mga bagay nga sa diin aton nga ginapamalandungan sa sulan ni Efren kag subong man ni Ronald sa iya nga pakaisa nga si Efren nga ini nagakatabo man sa aton tanan, no? Kag amo man ina gani nga sa laktod nga pulong si Efren nakalakat, no? Suno sa ginahando man niya nga makatrabaho sa gwa, apang nagkambyo ang sitwasyon amo gid man na kon kisae, no? Ang aton nga lifestyle kon magmadawa-dawa na gani ang aton pangabuhi, nagakambyo man ang aton batasan, bisan gani ang aton nga mga kasilingan, hindi na naton madungduman, ang mga tao nga sa diin maayo sa aton sadtong una, daw hindi na naton matanaw, kag hindi na naton mabalikid ang aton nga ginhalinan, kag ang ilaman nga kinahanglanon sa ulihi. Ti amo ina, Ronald, na experience nimo, nga sadtong una si Efren ang nagakadto sa imo, nagamulis siya. Kag asawa si Maika, no? Ngati pirmi nagahulam, bayad kuryente, bakal bugas, kag iban pagid, no? Ari karon kay ti nakapasaudi siya. Maayo na ang pangabuhi, wala na nagapakita, no? Kag liwat nga nakabalik sa Saudi, kag amo man ina sa gihapon ang iyang sitwasyon, no? Way na nakabalikid.
Amo ina nga na-experiencean mo subong Ronald ang kapigaduhon. Kag ang imo pa asawa may masakit sa kidney, no? Kag hindi mahapos, kag hindi man basta-basta lang ang balatian sa kidney. Naka-experience ang madamo na sini, no? Nga ti kon magdiferensya na gani ang aton kidney, kag ang bilog naton iyang lawas, naga-experience man sang kabudlayan sa masakit nga ini. Kag isa lang bala nga ako nanutaran sa imo Ronald, nga ti way man ikaw nagapangita ya, nagapanukot ya sang imo nabulig sa tung una, kundi ya kuntani ang give and take bala, nga sa tung una sang pigado pa sila nga palapit sa imo, kag sila man ang nagamulisya sang tanan-tanan sa inyo, apang subong ari na ang regalo mo Ronald. Inbis nga manami nga regalo na experiencean mo ya ang lain sang buot, no? Kag amo ina nga siling nimo sa imo nga sulat, inang nagkadto ikaw sa asawa kag mahulam kun tani isang kwarta kay Cora, no? Apang anong sili ni Cora, no? Nga nagapanago pa, wala nagamina sing kwarta si Efren sa iya nga obra sa Saudi. Di daw kasakit, no? Naibaluan gid iya sang tanan nga yes, I understand na nga ti hindi ito iya mahapos ang trabaho sa gwa. Naibaluan ko gid iya nga ti way gid man tuod sa nagamina nga kwarta dito sa gwa nga ginapam kon sa kahoy pa ginapamudyot lang ang laya nga dahon kang nagakalahulog. Kundi ginapangabudlayan ini. Naintindihan ko ina. Pero ang isa lang kuntani iya Cora nga akon mahambal sa imo, abi balik daman abi ang imo ginhalinan. Balik daman abi ang ing kaayuhan nga ginhatag ni Ronald sa imo kag sa kay Efren ang imo nga bana. Kuntani give and take man lang ini sang una kamo ang nagamulisya ti karon waay na sing obra kay construction worker man lang kasun pagkatapos nagmasakit pang asawa niya kag sa kidney pa. Kuntani ikaw na lang Cora ang magbatyag sini. Ti nagapanago ka pa, no? Kag tanawa na ang natabo kay Ronald nagpauli nga lain ang buot. Hindi na makabalikid ang iyang ginpangbuligan sadtong una. So amo man ina, no? Kadamo bala sa mga kilala ko Ronald nga pareho sa imo. Kadamo man sa mga kilala ko sang una, iban gani sa Kristan panakon, no? Nga nakatrabaho man didto sa gwa. Nga ang ila nga ugali kay ila man nadala ang akon bala permi nga values nga ginatudlo sa ila, nga ang tanan sa sining kalibutan umalagi lamang. Ka ang tanan nga ini bawion ini sang Dios sa ulihi nga mga inadlaw. Kag kun ano ang matabo sa aton sa ulihi way kita sang dalon sa piyak nga kinabuhi. Ti amo man ina gani nga ina ginaminsunar nakon nga kadamo man sa nakilala nakon nga pareho sini nga ti way gid sila nagakalipat iya sa mga tawo nga sadtong una naghatag man sa ila sang inspirasyon, either nakabulig sa ila pinansyal, sang ara man sila sa problema, ti karon kay maayo ng ila pangabuhi. Waay na, nagtalikod na. Pareho magid ina Ronald sa imo, no? Nga subong may kilala ko nga sa Kristan akon sa una naka-engineer kag nakapauli diri, mga kilala hulam diri, hulam didto tanan-tanan. Ti daw ay man lang ginasukot kag sun pagkatapos ara karon kay way na sa Saudi, nagpauli na sa diri. Way man siya sang obra subong. Way na sa kilala, way na si amigo, kag way na mga tao to nga naghulam sa iya sang una, way man gana magbayad na sa iya. So Ronald laing gid sang buot, no, kun aton nga paminsaron, labing hinigugma nga tagbalamati. Ang sitwasyon ni Ronald ay yan na experience man ninyo subong. Akon bala nga nadumduman ang isa ka sa hurubaton nga nagasiling, ang utang ay dapat bayaran upang kayo ay mapagkatiwalaan, no? Ano ina nga utang? Hindi lang kay materials, hindi lang kwarta, kundi ang kabalaslan man amo inang matawag na akon bala nga gratitude ukon kabalaslan sang nagligad nga aginaldo. Ang isa sang akon nga topiko kag introduction sa akon nga misa asiling nakon, gratitude is the language of the heart. Na ang kabalaslan ang muina ang lingwahe sang tagipusoon. Kag amo man ina ang akon nga ihatag sa inyo tanan hinigog mga tagpalamati so ay nalabutan sang akon nga sermon sadtong una sang aginaldo.
nga amo ina ang kabalaslan indi gid naton pagkalimtan. Ang mga tawo nga nakabulig sa aton way man ina nagapanukot, kundi ang kabalaslan niya ang siling nakon bisan sa ano lang nga pamaagi. Hindi sa material nga mga bagay, kundi makasiling man kita kung sa mga tao nga naghatag sa aton sang inspirasyon, sang pinakamanami kag pinakamatamis gid nga nga tinaga nga mabatian naton as Filipinos ang ginatawag nga salamat. Thank you. So amo ina nga kon may nakahatag sa aton sang bisan kag kung kita madawa-dawa naman subong, why not abi nga balik kita sa bisan lang nga pamaagi. Kung wais lang nagamulis siya, give them something nga makapalipay man sa ila. Abi sometimes, invite them nga makaon kita sa gwa, mamuni something amuna, no? Isa na ina kadako iya nga elemento nga makapahilapit pagid sa balatyago naton sa isa kag isa. So amo ina nga Ronald, no? Pangamuyo gid. May awa din ang Dios. Kag tinguhay, kag isagid ka bagay kung paano nimo nga mapabulong ang imo asawa subong bangod way na ikaw sang obra. Kadamo gid sang halit sang pandemic nga ini. Kadamo gid sang halit sang COVID nga ini. Sa trabaho, sa iba na dulaan sang obra, iba nagkalamatay, kay bisan sa ospital hindi pagbatunon, kundi damo pa nga requirements antes na nagatinga na kinanglan oxygen, hindi pa pagbatunon, kay iswab pa tanan-tanan, and so on and so forth. Kag ang masakit pa sa tanan, way ka pa nabaton, ang una nimo iya nga batunon, amo ang listahan sa imo balayran. Kalabanan nagkalamatay nga way na tinder. 2022 na. Kabay pang may pagkambyo ang aton ugali nga mga Pilipino, kag aton sa gihapon nga balik doon ang aton nga ginhalinan. Antes ako magtakop, akong liwat ihambal sa inyo ang bag-o ko lamang nga ginsiling sa inyo nga naghatag sang kahulugan. Gratitude is the language of the heart. Ang kabalaslan amo ang lingwahe sang atag sa naton ka mga tagipusoon. So sa ngalan sini nga programa kag sa sining estasyon, si Father Francis Perez sa gihapon nagapaalam, kaupod naton Sister Ninia, ang aton bag-o nga partner sa aton nga programa, kag ang masiling ko sa inyo, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Ronald sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Nahanungod sa imo problema sa pakaisa sang imo problema sa pamilya sang imo pakaisa nga si Efren. Paagi sa imo pagpasakop sang inyo panaysayon, naginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig gid ini sa inyo, kag kabay pa nga hindi ikaw makapoy sa paghimo sang kaayuhan sa iban, bisan hindi pa ini pagbaslan. Amo ini ang kabuhi naton kay Kristo. Magpadayon kita nga magpalangga kay ang Ginoo wala nagakapoy sa pagpalangga sa aton tanan. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Ronald, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Ronald kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi.
kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang nagainom sang vitamin B sang Parex, Parexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and exercise, bulig para likaw sa pangalay, tuslok, binhud, kagang pagliwat sini. Parexcited. Parex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavor. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligas sa tak na alas 6 sa gabi. Mayong gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan na sang Mayo sinintog 2023, subong nga adlaw, National Flag Day. Kagkaroon kanto kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga top story of the day, subong nga National Flag Day. Buot silingon sang disenyo sang hayahay sang Pilipinas, aton pagbaton. Sa balita lokal. Sa balita lokal, 8 ka evacuation centers magamit na sa banwa sang hinubaan bangod sa madamol nga pag-ulan kay inas ang kaagahon. Evacuees nagdangat sa masobra 3,000.
Bago City Veterinary Office nagpaninginwala nga nagikan sa syudad Sambago ang duha ka baboy nga nagpositibo sa African swine fever. Magluwas sa pag-perform sang Mascara Dancers ang Barangay Granada sa New York, Mascara Dancers ang Sumag maga-performance sa South Korea. Kargador sang isda sa Banwa sang Valladolid isa naka-licensed teacher ang iya istorya aton hibaloon dugay-dugay. Sa Balita National, President Bongbong Marcos nagpasalig sa nagapabilin nga suporta kay Vice President Sara Duterte nga gitawag sini bilang official BFF. Kamara natala na ang magpasar sang duha pa ka priority bills ni President Bongbong Marcos subong nga semana. Sa Balita International, pagbukas ang isa ka lalaki sa pertahan sa eroplano samtang yara sa kahawaan sa South Korea, bangod lamang sa hindi ini komportable. Sa balita sa hinampang Eastern Conference Finals sang NBA tunga sang Boston Celtics kag Miami Heat, nagmagadangat pa sa Game 7 bangod sa buzzer beater ni Derek White. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2023 Michelle D, isa man ka Spartan Race medalist. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa gabi. Kagamayat ang mga kabubuatan yung mga headlines sa karon. Sa ilang sa detalye, nasa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Maceo Famen. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kakaron. Sa ilang naman kita sa ato nagapanguna ng mga balita sa ato niya top story of the day para sa ato niya National Flag Days Trivia. 8 to June 12 ay ang Flag Days ng Pilipinas. Gaano karami ang alam mo tungkol sa ating pambansang watawat? Narito ang ilan sa mga kaalaman tungkol sa Philippine flag. Ang aton nga National Flag Day ang naga-feature inisang duha ka equal horizontal bands. Blue ang duag sa ibabaw nga nagasimbolo sang paghidait o kun kalinong, hustisya, sakripisyo kag kamatuoran, kag pula sa idalom nga nagasimbolo sang bravery, courage kag patriotism. Ang puti nga triangle ang nagarepresentar sang fraternity, liberty kag equality. Sa puti nga triangle yara ang nakadisplay ang yellow sun o kun adlaw nga nagasimbolo naman sang freedom, unity, democracy and sovereignty. Ang adlaw mayara sang 8 ka race nga nagarepresentar sang 8 ka mga nanginuna nga probinsya nga nagpakigbato agod nya maangkon ang kahilwayan batok sa manugsakop nga pungsod Espanya, ang Nueva Ecija, Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas kag Bataan. Kag sa tagsa ka corner sang triangle nga puti sa aton nga hayahay, mayara sang magamay nga 5-pointed star. Ining 3 ka 5-pointed star ang nagarepresentar sang 3 ka mayor nga geographical division sa aton nga pungsod, ang Luzon, Visayas kag Mindanao. Subong nga adlaw National Flag Day bilang pumuluyong Pilipinhon, aton nga padayunan ang aton nga pagrespeto sa simbolo sa aton nga kahilwayan, ang aton nga pungsodon nga hayahay o kon ang Philippine National Flag. That was an interesting fact about the Philippine flag and other related facts. Till next time, keep listening to Bombo Radio and Star FM. Samtang sa ilan mga sa detalye na sa nga doon nagapanguna nga balita lokal, nagdangat na sa 8 ka mga evacuation centers ang mayara sa mga evacuees sa banwasang Hinubaan matapos nga ang nangin madamol nga pag-ulan kay inasang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Hinubaan Municipal Mayor Daf Anthony Reliquias, alas 4 tupto alas 5 sang kaagahon sang nagbunok ang ulan sa banwa ginupdan pa sa mabasog nga hangin kag mga pagpangilat. Nagdangat naman sa 915 ka pamilya ang mga evacuate o kon masobra 3,000 ka individual ikan sana na Rizari nga barangay nga ginalkipan sa barangay Alim nga nagadangat sa 513 ka pamilya ang nag-evacuate kasubong man sa barangay 1 o kon poblasyon Bakuyangan, Puok, Bulwangan, Asya, Daug kag Sangke. Suno sa alkalde sa paglibot nila sa mga suba sa mga flood-prone areas kasunod sa pag-ulan. Nakita sa mga ini nga nagasaka ang tubig bangod sa makusog nga hangin. Isa naman kabalay ang natumbahan sang lubi samtang 2 man kabasog ang pagbalod sa coastal areas. Mayara man sang magnitude 3.1 nga linog nga nabatsyagan sa banwas ang Hinubaan kapin alas 9 kagabi. Nagapadala naman ang Negros Occidental sa 400 ka mga food packs nga ginalakapan sang bugas nga mga canned goods nga ginpanagtag subong nga hapon. Magluwas diri may mga bulong man nga ginpadala kag ginpadulungan sa mga doktor. Ang 8 ka mga evacuation center sagud nga matsekyar kon may mga residente nga nagalain ang pamatsyag patag ni Reliquias
Nga humalin pa lang kahapon, may mga nauna na sila nga evacuees kagin sabat na sang banwa ang ilang mga pagkaon kag mga kinahanglan suno sa alkalde. Antes pa man ang preemptive evacuation kahapon, ginapanawagan na sini sa mga mangingisda nga likawan ang pagpalawod, yan igin pasalamatan sini ang nagkooperarang tanan nga mga fisher folks magluwas diri. Nakita man ang kooperasyon sa mga pumuluyo, partikular na sa mga ginpanawagan nga ang preemptive evacuation bangod kalabanan sa mga ini ang nadudla na ilabi na nga madamo sang nahalitan bangod sa pagpamatok sa evacuation efforts sang naglaslas ang bagyong Odette. Sa piya kabahin mayara naman sang kapina 1,600 ka mga boxes ang food packs gikan sa Department of Social and Welfare and Development o kung DSWD nga ginalakipan sang 6 ka kilo nga bugas kag mga canned goods apang ini ang hindi pa mapanagdag bawon ginahulat pa ang go signal sang DSWD Region 6. Sa ngayon sir, almost 8 evacuation centers na yung may mga tao at around 915 families ang nasa evacuation center. Close to 3,000 plus na mga individuals sa preemptive evacuation. Mga 4 to 5 a.m. nakita yung malakas talaga na ulan, malakas na hangin at mga around 7 a.m. punta tayo sa ating beach front. Nakita natin na malakas kayo alon. Tsaka nangingiplat at I think isang bahay na nadamage sa amin sa malakas na hangin na tumbang kahoy. Ang kabayan sa pagpayag ni Hinubaan Municipal Mayor Daf Anthony Reliquias. Ginpanginwala sa Bago City Veterinary Office nga nagikan sa ila ang African Swine Fever matapos magpositibo sa ESF ang duha ka baboy sa Barangay Takuling, Bacolod City nga ginkuha gikan sa syudad sang Bago. Sa interview sa Bombo Radyo kay Bago City Veterinarian Dr. Martin Torres, humalin pa sang nakaligad niya tuig nagakuha na ini sang blood sample sa mga baboy bilang kabahin sang requirements sa Regional Department of Agriculture kag sa karon wala pa man sang trace sang ESF sa syudad. Payag ni Torres ang ginatudlo sang sangguniang kabataan sa Barangay Takuling nga nagikan sa Bago ang ASF, hindi pa mapamatud-an bangod nga mayara sang certificate niya ASF free ang ginkuhaan niya commercial farm kag ang certificate ang mag-expire pa sa Hunyo 12. Suno kay Torres wala sang ASF ang mga baboy nga nagikan sa Bago kag posible nga sang ini ginabiyahe amo kag na-infect ang mga ini sang nasambit nga sakit. Samtang suno kay Torres alarming nga mayara sang ASF nga kaso sa Bacolod, ilabi na nga malapit lang ang Bago diri kag apisar sa hugot nga pagbantay sa mga boundary, madamo sa gihapon sang iba nga ruta nga makasulod sa duha ka syudad. Mensahe sini sa mga pumuluyo sa Bago City nga mag-ulo aligmat kay delikado ang ASF kasubong man ang hog cholera nga makaalit sa hog industry. Ang ginatudlo nila nga source ang nila nga baboy is a commercial farm, ang Alexa commercial farm. So, dapat ang commercial farm, before sila maka-release ang ilang mga pigs, they are required to also have a ng certificate of free status from ASF from the region. Nabatian ang payag ni Dr. Martin Torres ng Bago City Veterinary Office. Samtang suno naman kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nagpadulong na sa Barangay Takuling si Dr. May De La Torres ng Bacolod City Veterinarian. Agud chekeron ang 500 meters nga area gikan sa lugar nga ginbutangan sang baboy. Kag wala naman sang may nakita pa nga iba nga baboy sa area. Suno kay Ting dapat nga sundo ng mando sa Bureau of Animal Industry nga barangay isolation. Magakoordinar man ini sa syudad kag probinsya agud mamonitor ang ASF. Sa karon padayon pa nga ginaimbestigahan kung ang baboy nga nagikan sa Bago amo nga diri na infect sa Bacolod o kun ini may yara na sang sakit humalin pa sa Bago City. Dr. De La Torre, kagtuan niya na to ang ang Barangay Takuling. Kay dito ang nagkagtog ito siya sa sa ground zero sa dito sa na positive na baboy kag santaw ginang 500 liter reduce na kung may mga baboy pag ito nara. Nabatian ang payag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Samtang magluwas sa pag-perform sang Mascara Dancer sa Barangay Granada nga nag-champion sa 2022 Street Dance na rin na competition sa Bacolod Mascara Festival sa New York sa Hunyo. Ang first runner-up nga barangay sumaga mag-perform naman sa South Korea. Sa interview sa Good Morning Philippines kay Councilor Jason Villarosa, chairperson sa Committee on Tourism sang Saguniang Panunsod, 22 ka mga Mascara Dancers sa magapadulong sa New York para sa pag-perform sa Philippine Independence Day Council sa New York kag pag-aupda ni Bacolod
Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, punong barangay Alfredo Talimudaw Jr., City Tourism Officer Maria Teresa Manalili, kag Councilors Jason Villarosa, Celia Flor M. Ang kag Simplicia Distrito, ang maskara dancers sa magalupad sa Mayo 29, kag magaperform sa Hunyo 4 sa Madison Square Garden sa New York, sunod diri sa Hunyo 1. Sila ang ginimbitar sa Filipino nga City Councilor man sa New York nga amo ang first Filipino Assemblyman para sa pag-perform sa first state session sang City Council sa Hunyo 2. Sila ang mag-perform naman sa Good Morning America nga isa sa mga kilala nga morning show sa pungsod. Sa Hunyo 3, sila ang mag-perform sa isa ka cruise ship samtang nagalayag sa Hudson River sa New York kag may patigayunan man nga meet and greet sa Bacolod Filipino community. Sa Hunyo 4 sa main event may patigayunan man nga parade kung sa diin ang maskara dancers ang magaperform sa street dance samtang mayara man sila sang kompetisyon nga pagaintrahan. Sunod diri ang Maskara New York edition amo man ang nag-Grand Slam sang 2014 tubtob 2016 sa kaangay nga event. Ang mga dancers ang may duha naman ka adlaw nga bakante agod niya makalagaw kag sila ang magapauli sa Hunyo 8, samtang siya kag si Councilor M. ang upod sa anon ko mga dancers ang magalupad padulong sa Los Angeles para mag-perform sa isa pa ka imbitasyon. Hunyo 10 tubtob sa 12 naman ang performance sa Long Beach, Los Angeles, California. Bangod hindi pa makagwa ang city government sang budget, makapagwa ang city government sang budget para sa kaangay nga aktibidad, nakigangot naman si Mayor Albi Benitez sa Soler Hotel and Resorts Manila, pinagi sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR, agod niya mga sponsor, samtang kalakip naman sa gin-request ang para sa pagbiyahe sa South Korea, samtang ang napulo naman ka maskara dancers gikan sa Barangay Sumag, ang magapadulong sa South Korea sa Mayo 31, agod niya mag-perform sa festival sa Busan, ginapakamayo naman niya ang tanan nga expenses kalakip na ang plane tickets kag hotel accommodations ang sabat na sang South Korean government kaya ang gastos na lamang sang maini amo ang pocket money kag meal allowances. Nagalam si Villarosa nga mangin madinalag-on ang performance sang Bacolod Maskara Dancers sa Estados Unidos kag sa South Korea. Barangay na-invite sila niya nag-champion during the 2022 Street Dance and Arena Competition sa Maskara Festival. Bilang champions ang nagligad nga maskara, sila ginang first priority naton nga idalon sa imbitasyon sa Philippine Independence Day Council in New York. Damo invitation sa aton ang Barangay Sumag, who was the first runner-up during the 2022 Street Dance and Arena Competition, also go to South Korea. Makadto sila sa May 31. So dungan ang lakat sang New York and South Korea. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sang Committee on Tourism sa Bacolod City Council. Dako ang pagpasalamat sang isa ka fish porter o kon kargador sang isda sa Banwa sang Valladolid matapos nga siya ang isa na sa karon ka licensed professional teacher sa pagwa sang result sang Licensure Examination for Teachers 2023. Masobra isa ka semana na ang nakaligad. Sa interview sa Good Morning Philippines kay Hermie June Sabido, 30 anyos, graduate sa Bachelor of Physical Education sa Bago City College, halos hindi pa mag-sink in sa iya nga pinsar nga siya ang nakapasar sa mabudlay nga board exam. Sunod diri humalin pa lamang sang first year high school tuig 2006 sang siya ang nag-umpisa sa pagtrabaho sa Central Tabao Fish Market. Payag sini nga ang iya nga amay ang anay mangingisda apang nagtaliwan na sa nakaligad nga duha ka tuig. Samtang ang iloy naman sini ang yara lamang sa puluyan bangod dinhi ang asthmatic. Samtang nangin mabudlay man sa iya bangod sa anom ka mag-utod nga ginabugusan sang 5 ka lalaki kag 1 ka babayi, isa diri ang napatay tinalikdan nga tuig bangod sa chronic kidney disease. Aminado naman ini nga masamigi na pakanubo sila nga mga kargador kag siya ang ginambalan man nga tubtob na lamang sa amo nga estado ang iya nga kabuhi. Apang nagtinguha ini nga na makatapos bangod handom niya nga mahatagan sang mas maayo nga kabuhi ang iya nga pamilya. Dugang pa niya nga duha sila sang iya nga manghod ang dungan niya nagtake sang LET sang Marso apang wala nakapasar ang iya manghod. Sa piyak sinadako gihapon niya bugal sa mga ini nga mayara na sang LPT sa ila pamilya. Ang mag-utod ang self-review lamang bangod sila ang wala man sang ikasarang sa pagsulod sa review center samtang magluwas sa pag-eskwela sa adlaw. Sila ang nagatrabaho naman bilang fish porter kun gabi tubtob kaagahon. Suno kay Sabido may mga tion man nga luyag na sini mag-ampo apang ginpaminsar sini ang kabudlayan kag ang gastos sa pag-eskwela nga mauyang lamang kun siya ang magauntat. Sa karon nagapabilin pa ini sa trabaho bilang fish porter bangod ang ilang nga pamilya ang may panginahanglanon man kada adlaw kag kinahanglan man sini sang budget sa pagproseso sang lisensya kag pagtambong sa oath taking.
ang kabudlayan, Fish market, normal man daw po kung may handom ka sa kabuhi mo. Kung dira ka lang sa isa ka lugar, matiner ka lang, kag wala kag sa imo future, dira ka lang gid na sakon niya. Kung itiner ko lang akong kagalingon sa munang obra, mientras tanto dira lang gid ko mo. Ang ako niya ginano sa kagalingon nga ambas ang ginikanan ko, unahon ng edukasyon, amo lang nang manggad ko nang hindi makawat sa amon mo. Iskan ka pangabudlay ka, gapula ka sa gabi, tapos tulog ka lang 2 hours, eskwela ka naman pag-adlaw, antos lang kay para sandok. Nabatian ang pahayag ni Hermidian Sabido, licensed professional teacher. Samtang aminado ang panibagong graduate sa Philippine Military Academy o PMA Madasigon Class 2023 nga nagaumpisa pa lamang ang iyang kabuhi sa pagserbisyo sa pungsod. Karon nga nakatapos na ini sa pag-eskwela. Sa interview sa Good Morning Philippines kay Lieutenant Hexel Duke Grigas, 23 anyos ang amay sini ang tumandok sa Banwas ang Kawayan, Negros Occidental, ang isa ka retired Master Sergeant sa Philippine Army nga nag-assign sa Davao kag didto na nagkapamilya. Payag ni Grigas nga high school pa lamang handom na sini nga mangin militar apang hindi pa ini makaeskwela sa PMA bangod sa edad. Bangod hindi man niya luyag nga wala sang ginabuhat. Nagdesisyon ini nga mag-eskwela sa kurso nga Bachelor of Science in Civil Engineering kung sa diin siya nakadangat sa 3rd year. Patag sini nga na-inspire siya nga mangin soldado bangod man sa iya nga amay kag siya ang una nga nag-take sang entrance exam sa PMA sang 2nd year college apang napaslawan ini sa neurological exam. Liwat ini nga nag-take kasunod nga tuig kag didto na ini nakapasara. Minado man ini nga siya ang isa ka turn back cadet bangod siya nagbalik sa 3rd year bangod sa violation gani siyang nalakip sa Madasigon Class 2023. Suno kay Grigas, isa sa pinakamabudlay sa pagsulod sini sa PMA amo ang malayo sa pamilya bangod tumalagsahon lamang ang tsansa nga sila ang nagakit-anay samtang bangod sa training sa mental kag physical challenges kag demanding nga academic curriculum na test ang iyang determinasyon, disiplina, teamwork, integridad kag sense of responsibility nga mabalon sini sa pagtrabaho bilang iyang lieutenant. Sunod diri, siya mangin platoon leader nga mangin responsable sa pagsaka sa mga kabukiran sa paglagas sa mga rebelde kag pagpapas ang insurhensya kadungan sa iya. Ang iya nga manghod ang maga-take oath man sa Hunyo 1 matapos makagraduar sa Philippine National Police Academy o PNPA. Nagapati si Grigas nga ang military ang hindi lang isa ka profession kundi isa ka lifelong commitment. Kag sila nga mag-utod ang lunsay magaserbe sa pungsod sa tinutuyo nga mangin kabahin sa mga men in uniforms nga nagasakripisyo sa kaayo sang kadamaan. It was a life-changing experience sa academy, given the rigorous training, the mental and physical challenges, also the academics, the demanding curriculum, which pushed me beyond my limits. It also tested my determination. But this trial, sir, dahil doon is I learned the true meaning of discipline, teamwork, and integrity. Most especially my sense of responsibility to do my job now as a graduate of the Philippine Military Academy as a young lieutenant, sir. Ang kabahin sa pagpayag ni Lieutenant Hexel Duke Gregas, kabahin sa PMA Madasigon Class 2023. Kag sa katapusan nga balita lokal, ang humiliya subong nga Domingo ang nagapanumdum sa mensahe sang pagidait kag pagpatawad. Sa humiliya ni Reverend Father Francisco Perez, Parish Priest ng Triumph of the Holy Cross Parish, ang tema sang Santos nga Ebanghelyo kadungan sa adlaw sang Pentecostes amo ang karika o Ginoo baguha ang dagway sang kalibutan. Payag sini nga kasunod sang kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa krus, ang mga apostoles ang nagkahadlok kun sa din sila ang wala lamang nagpanarangkas sang ilapirtahan kundi ginsirad-an man pati ang ilang tagipusoon. Apang sa pagpakita sa ila ni Jesus, sila ang ginhuyop sang Espiritu Santo nga nagdula sang ila kahadlok kag naghatag sang kabaskog sa mga gintutunan. Kasunod sini ginhatag ni Jesus ang misyon kadungan sa mensahe nga peace be with you o kun ang pagidait ang yara sa inyo. Sunod sa Ginoo dapat dalo ng pagidait bisan diin man magpadulong kasubong man ang kapatawaran sang sala. Ginpatahag sini ang matudtuod nga konsepto sang pagidait kun sa din ang kahadlok ang nabuslan sang kabakod kag ang kasubo ang buslan sang kalipay. Panugyan sang Ginoo nga magwa kag iwali nga ang kaharian sang Dios ang malapit na. Ini amuman ang pagumpisa sang Pentecostes sukod ang kadlawan sang simbahan. Panumdum ni Father Perez nga kadungan sa pagbunyag ang tawo may ara sang 3 ka misyon. Ang una amo ang pagkapari o kon misyon sa pagkabalaan, misyon sa paghambal sang kamaturan o kon ang pagwa kag pagwali kag ang misyon sa pag-alagad. Patahag ni Father Perez nga hindi maeksperiensya na matuod nga pagidait kun hindi makaibalo magpatawad. Panugyan sini nga batunon ng Espiritu Santo nga nagasiling nga anuman nga sala nga ginpatawad sa duta ang ginpatawad man sa langit.
Patag sini nga ang tinagaang hindi marealisar kung hindi ipangabuhi sang tawo. Gani dapat ipangamuyong ang baguhon ng dagway sang kalibutan, kag dapat man nga pamalandungan kag kilalahon ang katigas sang atong tagsa katagipusoon. Unang mensahe, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, amo ang paghidait. What is peace? Nga mo ina ang mensahe sa aton Ginoo sa iyang mga apostoles. Again, duwa ka importante nga tinagadri. First is paghidait. Second is forgiveness. You cannot experience peace kung hindi ikaw makahibalo magpatawad. So labing hinigugma nga mga kauturan sa Kristo, ina nga tinaga nga nagwa sa baba sa aton Ginoo, aton man pamalandungan ina. Nabatian ang payag ni Reverend Father Francisco Perez, Parish Priest sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bumbo Radio Bukal Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa gabi. Kagamay ato mga kabumbo aton mga balita lokal karon sa ilang mga sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita nasyonal. Liwat nga nagkaupod Sanday Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte sa isa ka event sa Cebu City kung sa diin ginpangunahan sang Chief Executive ang grand launching sang Pier 88 sa Liloan, Cebu kahapon. Direkta nga ginpahayag ni President Marcos ang iya nga suporta sa Vice Presidente nga sang damlag lang nag-resign bilang miyembro sang Lakas Christian Muslim Democrats o na Lakas CMD Party sa piyak sang nagapadayon nga tensyon kag hindi pagintindihan ay sa politika. Si Vice President Sara ang nag-introduce kay Presidente Marcos sa nasambitan nga event. Gintawag sang Presidente ang iya kaugalingon bilang official BFF o best friend forever ni Vice President Sara. Ginsiguro man sini nga siya ang magapabilin nga biggest fan sang Vice Presidente. Nakit-an man si Marcos kag Duterte nga nag-istoryahan ay kaupod si House Speaker Martin Romualdez. Ini matapos ginkakibot sang tananang report sang plano sang coup nga may tinutuyo nga pahalinon sa pwesto si Speaker Martin Romualdez sa ginaaligar ginapangunahan ni Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Rason kung nga ginislan ini bilang Senior Deputy Speaker. Ini ang ginsundan naman sang pagbiya ni Vice President Sara sa partido. Sa liwat nga pag-updanay sa Presidente kag Vice Presidente, makit-an nga wala sang tensyon sa tunga sang duha. Ginpayagman ni Presidente Marcos kay Duterte nga siya ang self-appointed official BFF sa Vice Presidente. Natala na ang aprobahan sang House of Representatives sa final reading subong nga semana ang duha ka dugang nga hagnang ang ginakonsiderar ni President Ferdinand Marcos Jr. nga prioridad. Ini ang ginalakipan sang Philippine Salt Industry Development Bill kag Bureau of Immigration Modernization Bill. Suno kay House Speaker Martin Romualdez, tinutuyo sang Philippine Salt Industry Development Bill nga i-revive ang nagahuyang nga salt industry sang Pilipinas bangod naga-import na lamang ang pungsod sang supply sang asin. Samtang tinutuyo naman sa Bureau of Immigration Modernization Bill nga i-update ang 83 anyos nga immigration law sa pungsod nga mo ang Commonwealth Era Philippine Immigration Act of 1940. Magluwas sa pag-refresh sa immigration law sa pungsod, tinutuyo man sang hagna nga i-update ang compensation sa immigration personnel. Kung ma-approve na ang duha ka mga hagna, ang kabugusan nga numero sang priority measures ni Marcos nga green light sang Kamara ang magasaka sa 33 out of 42 bills sa priority list. Samtang sa ato na katapusan nga balita national, gin-highlight ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importansya sa pagbutang sa layis ang land use policy sa Pilipinas. Pila ka adlaw matapos ginaprobahan sang House of Representatives sa third and final reading ang nasambitan nga hagna. Ginsiguro naman sang Presidente nga iya paghahatagan sa pagtamod ang nasambitan nga hagna ang importante sa holistic national development sang pungsod suno sa iya. Mayara ini sang personal nga ihibalo sa dakong epekto sang hagda sa mga Filipino bangod nakaangkon ini sa oportunidad nga matun-an ini sang siya pa ang chairman sang Senate Urban Planning, Housing and Resettlement Committee. Ginpayagman ni Presidente Marcos nga dapat siguruhon sa mga local government ngang ilang mga plano sa paggamit sang duta ang nagakaigo kag nasanto sa plano sang pungsod. Sa piya ka bahin pasalamatan naman sang Presidente ang Kamara sa timely nga pagpasar sang hagna nga National Land Act use nga nalakip sa priority measures sang iya administrasyon. Samtang sa ato naman nga detalye na sa balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa South Korea, hindi komportable ang isa ka pasahero sa Asiana Airlines flight. Rason kunya, ginbuksan sini ang isa ka pertahan sang eroplano pila ka minutos antes magland sa Daegu, South Korea sang Biyernes. Sunod sa Daegu Dongbu Police Station, ang lalaki ang nagapangidaron sang 30 anyos pasaka
ang nagtuad sa ila nga ginbuksan sini ang pertahan bangod luyag sini nga magwa sa eroplano sa madasig nga tinion ginbuksan sang lalaki ang pertahan sa eroplano samtang yara ini sa 700 feet o kon 213 meters halin sa duta. Rason nun nga nagpanik ang mga sakay nga pasahero. Siyam ka mga pasahero ang gindala sa ospital bangod sa kabudlayan sa paginhawa kag lunsay naman nakagwa matapos ang 2 ka oras. Planos ng kapulisan nga arestuhon na nakadetain sa karon nga suspetsado matapos ang ilagin patigayon nga investigasyon. Kag sa katapusan nga balita international na diskubrihan sa bag-o lamang ginrelease nga files sa Federal Bureau of Investigation ang isa ka potential plot nga i-assassinate si Queen Elizabeth sa pagbisita sini sa California sa 1983. Ang possible threat ang nagsugod sa isa ka phone call sa isa ka lalaki nga nagaklaim nga ang iya bata ang ginpatay sa Northern Ireland sang isa ka rubber bullet. Sunod sa dokumento nga naga-refer sa isa ka bar nga masami ginakadtuan sa mga Irish Republican Army sympathizers. Nagbisita ang reyna kag ang iyabana nga si Prince Philip sa West Coast sang Estados Unidos sang Pebrero kag Marso 1982 kag ang tip ang nahintayuyon kag wala sang insidente. Sa 1979 ginpatay sang nagapamatok nga IRA paramilitaries sa pagrule sa Britannia si Louis Mountbatten sang ang last colonial governor sang India kag isa ka tiyo ni Philip sa isa ka bomb attack. Santo sa file nagaklaim ang lalaki nga may tuyo ini nga sakiton ang reyna paagi sa pagdagdag sang object nagikan sa Golden Gate Bridge padulong sa Royal Yacht Britannia kunini ang maglabay sa dalom. May tuyo man ini nga patyon si Queen Elizabeth sang nabisita ini sa Yosemite National Park. Sa separado nga file nga nalakip sa mga dokumento kag napitsahan 1989 apisar nga wala na kaybalo ang FBI sang specific threats batok sa reyna, ang posibilidad sa mga pagpamahog batok sa British monarchy ang yara na nagikan sa Irish Republican Army. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, isa ka dramatic buzzer beater ang nagikan kay Derek White sang Boston Celtics ang nagduso sa team para sa Game 7 sang NBA Eastern Conference Final Series batok sa Miami Heat sa score nga 104-103. Ang Celtics hanang inikaapat nga team sa maragtasang NBA nga nakabawi sa best of 7 series matapos mapierde sang 3 kasi serye. Kung sila ang magadawag sa Game 7, isa pagid ka impressive nga milestone para sa team. Nga sila mangin ka pinakauna nga team nga magdawag sa series matapos mapierde sa 3 ka opening games. Ang team ang magadawag sa Game 7 ang magahampang batok sa Western Conference champion nga team, ang Denver Nuggets. Sa kabugusan sang match, nagapanguna ang Celtics apang sa 4th quarter. Naghatag sang 3 ka free throws ang player nga si Heat, nga si Jimmy Butler. Kung sa diin, ang score ang nagdangat sa 103-102 sa tatlo na lamang ka segundos nga nabilin. Apang nakahingagaw pa si White sa Celtics sa pag-shoot sang bola antes gid lamang ang buzzer. Suno kay White, wala pa natapos ang game sa ginalauman sini nga mas mangin challenging ang Game 7 apang handa ang team nga mangita sang pamaagi para mangin kampyonato. Kag sa balita sa entertainment, matapos ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2023 si Michelle D, siya ang isa man ka Spartan race medalist kung sa din gin-share sa beauty queen sa social media ang experience ni sa pag-intra sa race. Santo sa post ni iya gibuta ang caption nga #determination can really get you places and conquer more. Suno kay Michelle, nalipay ini sa pagdaog sa race apisar sa mainit nga tiempo. Iya man gin-share ang picture niya samtang susok ang nakuha nga medalya. Sa katapusan sang caption, iya ginbuta nga a crown and a Spartan medal all in the same month. Kag #di pa tapos. Nakuha ni Michelle ang Miss Universe Philippines crown subong nga bulan sa ikaduha nga beses nga pag-intra sa pageant. Samtang siya man ang ginkoronahan bilang Miss World Philippines sang 2019. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa takna alas 6 sa gabi. Kagamayad na makabumbuhat ng mga balita diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Antes kita magtako patong danay panumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga top story of the day. Subong nga National Flag Day, buot silingon sang disenyo sang hayay sang Pilipinas, aton ginpatpat. Samtang sa aton nga balita lokal, 8 ka evacuation centers nagamit na sa banwa sang hinubaan bangod sa madamon nga pag-ulan kay ina sa kaagahon. Evacuees nagdakan sa masobra 3,000. Bago City Veterinary Office nagapanginwala nga nagikan sa syudad Sambago ang 2 ka baboy nga nagpositibo sa African swine fever. Magluwas sa pag-perform sang Mascara Dancers sa Barangay Granada sa New York. Mascara Dancers sang Sumag maga-perform man sa South Korea. Kargador sang isda sa banwa sang Valladolid, isa naka-licensed teacher. Samtang sa aton nga balita national, President Bongbong Marcos nagpasalig sa nagapabiling nga suporta kay Vice President Sara Duterte nga gintawag sini bilang official BFF.
Yes ni President Bongbong Marcos subong nga semana. Sa balita international, pagbukas ang isa ka lalaki sa pertahan sang eroplano samtang nyara sa kahawaan sa South Korea bangod lamang sa hindi komportable. Kag sa balita sa hinampang Eastern Conference Finals ng NBA sa tunga sang Boston Celtics kag Miami Heat, magadangat pa sa Game 7 bangod sa buzzer beater ni Derek White. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2023 Michelle D, isa man sa Spartan Race medalist. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi, kagamayad mga kabombo. Ang kabuksan naman niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday, edisyon adlaw kita sa Domingo. Petsa 28 sa bulan na sa Mayo nitong 2023 sa bunga adlaw National Flag Day kag karon standby na makita sa masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban pa makaupod naton si Bombo Daniel Lecciones kag sa katapusan kami nanyo nangintag balita. Bombo Maceo Famine. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted regional network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Karon sa aton man niya Bombo News Analysis padala sang aton mao kunya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, taytay. Madugay na ini nga nahuman. Taytay nga pag-aagyan sang mga salakyan di pasahero o kun pribado man apang padayon nga nasiradan. Pamangkot sa katawhan kung saan o ini pagabuksan. Nagakita na gani bisan si congressman. Para mangkutanon nga sa karon lang ginsabat sang DPWH sila ang nagpatahag. Madugay naman gid kuno ini natapos. Ugaling may dapat pang tapanon gamay nga luhob. Kag ang mga debris sa dalom nga natapos na pangukas, tubtub subong sang kontraktor ini wala pa mapanghawas. Sigurado na kuno nga sa sunod nga bulan, ini ang pwede na nga pag-agyan. Sanglit ang kontraktor nagpasalig man, ang mga talapanon ang pagabalikan. Kung kaisa daw makasiling man kita, nga ang DPWH kaangay sang lansang, hindi magsalop, kung hindi pagpalpagon, taytay ang inpawalaan lamang, tubtob nga sila ang natuksoan. Ang ini ang panguna-una ipanawan ang ginpadala ni Ernesto Parami, sang San Enrique, Negros Occidental. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
prutas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Nan bumbuharana kag iban pa. Liwat kita magalingaw sa inyo sa sini nga kagabihon sa pagdulong naman sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Kag of course moderno na kita subong, hindi lang pangharana nga mga ambahanon kundi wala nung request na nga mga love songs. Pwede gyapon basta hindi lang rock. Basta hindi lang rock. Kay lungher lang tatudturo hindi ta rocker. No? Lungher lang di pero hindi di rocker, hindi lang rock ang inyong request. Ang kwan lang ang mga dinumaan nga kanta or inang mga ambanon nga do talag sa nagid lang naton mabatian. Sa gyapon upod sa inyo alagad sa kahanginan ang nagalingaw sa inyo sa tagsa ka Domingo sa gabi, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magaupod sa inyo tubdob sa tagna nga las 9 sa gabi. Kag preparado na kamo, handa na kamo, nakapanyapon ha? Kung wala pati, amat-amat na kamo panyapon da, kay para nga makahilay-hilay, samtang sabay sa pagpamati sa aton matahom nga mga ambahanon. Diri sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. This time mga kibanan, ang aton nga opening song para sa sining nga gabi, ang ambanon nga may tigulo, Matud Mo. Matud mo ako imong unungan, mahalong hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati kay bukod
ko na. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung talikdan mo, ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay. Akong pinangga, why sukot ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga tanggo. Kay aniya ka man kiran bulawanong pagpangga ng kuna. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing. Kung talikdan mo, ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay. Akong tinangga sa atong pagminahalay. Akong pinangga. Amuyad to mga kabyanan ang aton nga pangbukas bintana nga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo matud mo. 5 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tagnang alas 7 sa gabi. May gabi bumudan ginatamyaw namon si Nanay Elsa Arsenas sang talisay kag pa-request siya mutya sang kasakit. From Aina Isabel. Good evening, bumudan. Greet ko kay Maria Luisa Avelino Roldan, Charis, Paul Gambua, Clory, Rolando Danyuso, kag happy wedding anniversary sa akong bata nga si Patricia, kag Arnold Di Pasukat, kag request ko It's Hard to Forget. Ukod bakas nang lumipas. Salamat gid bumudan. From Anisita Gamboa. Maayong gabi bumudan, pag-greet sa bata ko nga si Leia May. Happy birthday, gapamatigid kami every Sunday sa programa nyo pa-request song Campo ni Ladyo. Salamat gid and God bless. From Tisay Bolivar, Ihar. Good evening, bumudan, pamati lang kami diri sa Barangay 3 Hinigaran. Request ko Istambay ko may ara. From Jerry Hilogo. Good evening, bumudan, liog tamyaw sa akon Iloy Salvacion Hodinis. Gapamatigid sa Subong, request ko Babe. From Sally Herota. Bumudan nil, mayong gabi. Pwede ba ka-request sang Historia de on Amor? Request na ni Nanay Elisa Burao sang Cruising Pulupandan. Thanks, bumudan. From Gemma Filomeno. Okay, sige. So now na to nanay ang mutya sang kasakit, Bumbo Paul. Oh, ara da si mo mutya sang kasakit. Sige. Amo na ang mga masakit nga mga inagyan sa kabuhi ni Pirillo Pirot sa iya nga mga kanta mga kabyan nag-reflect mutya sang kasakit. Now kay ang next song naton ang ambanon nga bakas ng lumipas ni Idi Peregrina.
napreparahan ko na kadaan ng mga bakas ng lumipas bla. Ari na, may napreparahan ko na direct. Pero unahong ko na ang mutya sang kasakit. Now kay, amo na yung una. Mutya sang kasakit giman to. O, sige. Sa mga wala pa nagkapadala sa ilang mga mensahe, ipadala nyo sa comment section sa nga Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Mutya sang kasakit. Ara na? Sige, abi. Tuganon sa buhat, tugaling butigon, maluid kagalising tagipuso ko, ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin nang matamis mga ginpanugan, labas pagkaayo sa panunduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mutyas ang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat bisik-bisiun ko, gisiun sunubong upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgon. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagit pusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunugun upod sang litrato, agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang na isa kadamgon. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgon. Mutya sang kasakit na banwa. Di Virgilio Pirot. Good evening, Bumbudan. Pwede ka request matod nila para ni sa barangay Tabo. Salamat, Eduardo Zamora, sang Sumag. Good evening, Bumbudan, from Solas family of Silay City. Marjeline Patrata.
Good evening, Bumbudan. Pamati lang kami di. Request ko maging sino ka man. Thank you. From Maria Elsie Ambag Zerudo. Okay. Sige, may ari pagidiri, no? May lang kapag pamati na sa kay Ma'am, ano to? Sa kay Ma'am Hilardi, daw sang Bakyas Mansilingan, nagapanamyaw Leo Seralbo. This time, dugangan pa nato ng paglingaw sa iyo kapag pabati sa mga matahom nga mga ambanon. Ang sunod naton gigapabati ang ambanon nga ginpasikat ni Eddie Peregrina. Ang ambahanon mga kabyanan nga may tigulo bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, nagdulong siya sa oras, 7 minutos na nakaligad sa tagna ng alas 7. Bumbudan mayang gabi liwat maparequest si Tita Zenaida M. Janito sang ngayon at kailanman. Salamat mo, Power Bumbudan from Jima Filomeno. Good evening, Bumbudan, pa-request mutya mo baliling. Baliling, no? Mutya ka baliling. Request ang, pero ang title niya na baliling na siya, baliling. Ginagilit ko gali ang akon na tupad balay, may speaker gidi sa atubang namon. Grabe, may speaker gidi ba? Pamilya Kaparon, Argilis, Silvila kag Tondo family, salamat kid. From Arnel Cornelia Silvila.
May speaker nga tubang sila balay. Perti nga tunog May gabi bumbo Daniel Lecciones, present silang ni Shirin Marco Hui. Bumbudan pa shoutout family Guichi and Iscabilia and Pantalion. Good evening from Ispi, Estelioso, Iscabilia, Guichi. Bumbudan, good evening. Greet lang sa wife ko, Nelida Kabatak. Kay sa mga kids ko, Arjarel, Arzim, Ariel Jr., Arlon, Arwin, from Ariel Kabatak of FGE Village, La Carlutas City. Maayong gabi lang sa kay Shane Roado. Good evening, Bumbudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores family, Roland Jason, Joe Phil, Evelyn Nelson, kag Lucio Aquino, sang Barangay Sibucao, San Enrique. Thanks again from Joseph Pacifico. Kaga Bumbudan, good evening. Request Dandansoy by Lolita Carbon, Ariel Kabatak. Bumbudan pa shoutout. Okay, nabasahan ko na gina. Good evening, Bumbudan. Liog ko tamyaw kay Tatay Cardo Barsinal sa Tabao, Rizal, San Enrique. Kag Tioy Impoy Barsinal sa Martisan, Burgos, Cadiz. Request ko kami, tamasak nga kabayo, pirot. Kag hindi tanan longhair, rocker. Nami kita pamatian magay Cebu Idol. Ang hindi tanan longhair, rocker. Human, longhair man ko pero hindi man kuya rocker gani mo. Din pagid iba na gadulublig ilang nga padala diriwa. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang ang akon lola nga si Lola Ilis Tupas ang barangay Cambao, Ginigaran nga nagapamati subong sang Bumbu Radio Bacolod kag pa-request na dayon paliog sang ikaw ang ligaya ko. From Teres and Rafael. Din pagid damong ilang padala. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko gali ang lumakis kag Bitita family, especially sa ila di Papa Neng Nanay Nining from Barangay 4, Himamaylan City. Nga nanamian gid permi mamati sa inyo stasyon. Pa-request Bumbudan sang Malaginya by Victor Wood. Maraming nga salamat. Bumbudan pa shoutout family. Okay, na basahan ko na. Pailang gabi sa kay Juart Mandagit Tonis. Ayos. Ang next song, yaga po ni Virilio Pirot, Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo Miladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan,
presyuhan gugmata sa raynahan kun madumduman bugtok ko nga ugangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirut dughan ko gapulorya ko tugangan pamanggani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magising pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko. Mugida ang padwertihon, hindi mo ginaya mapunggan Virgilio. Tino na kay amo nang swerte mo, kundi mayo kay amo nang swerte mo ya. Amo nang swerte nga daw hindi gugid gusto maangkon sang tanan, no? Mabudlay nga padwertihon. Ayo, 14 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7. Mayong gabi sa kay dito siling ni Shinruado do pa matyagan ko do madayon na gini sa uli si Shinruado ni kag si Sherwin Marcuwi mo. Mayong tamyawanay nila nga duwaw. Basi ang mangin kabangdanan pabla sa ilang nga duwa ang bumbuharan na daw. Okay sige. Kung siling pa ni Sherwin sa nagligad niya kahit kunting pagtingin. Good evening, Bumbudan. Ginatamya ko gali si Nanay Abi Riupay, kag Tatay Leo Riupay, kag sa tanan nga nagapamati dira sa barangay Magbalyo, Kabangkalan City. Live watching from Osaka, Japan. Hi, arigato gozaimasu. Sa Japan mo. Janray Kuntiga Ryupay Byunjo. Tikita. Ti sa Japan pero ang apelyido ang Byunjo daw Korean. Bumudan, good evening. Gapamati kami diri Sinigaran. Shout out family Sulinap sa Valladolid. Kaga sa Taya family Sinigaran. Pa-request kami Matod Nila from Roland Parillo Sulinap. Sige. Uy, paliw ko gani anay Bumbo Paul ang banon nga istorya di amor. Ang kay ginabla to pwede na to. No kay atong uyab mo bla. Ang uyab mo pakanta sa istorya di amor daw nakapuli na siya, ara pa na siya. Ati ara pagali pakanta sang istorya di amor. Makinat sila naman ta banwa. Tapos na ang kay Virilio pero tari subungay kay kinat sila naman eh. Okay na. Papungkuada siya pato para sa imo si Corazon. Pakantahon ta sang istorya di amor ara na. Iplastar ang karaoke. Sige. Balikan ko dugay-dugay ang mga talamyawon no kag ara pa kamuda. Gusto ko happy kayo. Gusto ko happy ka. Dasi really lang eh. Sige. Pero nagkiwi ang akong kurbata. Ayos. Istorya di amor kag ang next ang istorya di amor matud nila. Ti i-preparar ko na nga daan diri ang matud nila para nga pagsiling ay way gali ko di matud nila ara dagli sa kay Paul kay Miga nya manigapon makanta sang matud nila mo lain gyud man mo Miga la. Ari na ang istorya di amor. Kaswabi.
corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y tu pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué noche tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué noche tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Okay. Magpirtiro daw doon pa ba ko sa tagapamati ko nga may background pa yung sax nga nagatukar nga daw kasiksi nga pagtukar doon pa ko doon ako sa bar nga daw ginapananaw ko nga daw may naginigpat-igpat lang nga mga suga samtang nag-shot sang tequila perti man nagbilidad sang imo nga uyab bumbupol no di pwede na mahulam mapakanta ko to sa uma. Pwede gid. Sige. Ayos. 21 minutos sa kiligan sa tagnang alas 7. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Balikan nato ng mga talamyawon. Sir Daniel, greet ko lang sa akong bata si Shireen Prado. Galuto kag kay lola niya Ilis Prado kag amuman kay tatay niya kag kay Mariel. Good evening, happy Sunday. From Mylene, Dr. Prado. Mayang gabi, Bumbo Radio pa shoutout po, Family Ortiz. Diri sa La Castillana, from Rain, Paglinawan. Bumbadan patamyaw sa pamilya Bermijo, sa Bago City. From Marites Cosino, Bermijo. Good evening, siling ni Dilia Castigador Cabia. Din pagid. Good evening, bumbadan request lang ko barumbado para sa mga naga-monitor diri sa Barangay Lukutan, Kabangkalan City. Fernie Española ang naga-request. Bumbo mayong gabi da. Diyo ko na biliwat great sa kay tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Encourage kami sa Ormoc. Waiting sa
YR, docking and loading. Maraming salamat Bumbudan from Leo Baygar. Maayong gabi Bumbudan, ginatamyaw ko lang mga senior citizens sang Barangay San Isidro, Pontevedra. Request ko lang Impossible Dream. Salamat gid Bumbudan, kay God bless from Jimwell Tanyo Pisa. Good evening Bumbudan, tamyaw ko family Dizon kag di Hada. Request ko Bulak nga namutan. Salamat gid Bumbudan from Doy Arthur. Happy birthday gali Bumbudan kay Kirby Kaparon, ang gwapon nga rider sang Aldot Speak sa dini sa DC2 Barangay Alihis from Arnel Cornelia Silvila. Maayong gabi Bumbudan, patamiyo ko tani kay Taylok Sibugan ka sang Valladolid from Ria. Good evening Bumbudan, please greet kay mama ko Pising Mahusay sang Palaka Village, Barangay 21, Victoria City. Nga always gid excited mamati sa rana sa Bumbo. Pa-request Pubring Alindahaw. God bless and more power from vlogger nga di sikat. Good evening Bumbudan. Ari naman kami ni Nanay Isabel nga monitor sa Victoria City from Idi Laos. Good evening Bumbudan. Pa-request Larawang Kupas. Pa-shoutout sa gwapon ko nga Bana. Nga pamatigit sa samtang shouting. Si Tulits kag sa Bagatila ni siya kag Carino family. Maayong gabi sa tanan. Salamat watching from Alihis. Jennifer Bagatila ang nagapanamyaw. Maayong gabi Bumbudan, patamyaw ko tani si Taylok. Muning nabasa ko nagina kag si Berning Garcia kag Roming Sibugan. Advance happy birthday na lang dayon kay Don Pipot nga gwapo-gwapo wala sa vlog. From Ria. Sige. That's it. Karoon naman ng iban ng mga talamyawon. Ang next song, Istorya di Unamor. Ay, Matud Nila. Gali, ang sunod. No? Why kundi sa Matud Nila. Basta mga gwapahon na nagakanta. Sa kay Bumbo Paul na. Why na di sakon. Why na ko sang kilala ng mga singer, ng mga gwapahon. Ang gwapa mo na nga kwanbi, ang gwapa mo na nga miga sang una. Pakantaon ta naman sang Matud Nila, okay na. Siya gyapon pagitaraha. Okay na daw magkanta sa Matud Nila daw si Pilita Corrales na siya, no? Sige, abe. Ara na siya. Ang ala Pilita Corrales nga tingog sang Matud Nila. Ari na. Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong kuma. Matud nila ikaw dili malipay kawa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Gugmang putli, mauday pasali, mauy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila, kaano gun lamang sa imong gugma, ubaray. Dili maluwag kining pagpati, bisan sa unsa nga katarungan, kay unsa pabili ning kinabuhi, kung sa gugma mo hinikawan. Ingna ko nga dili ka motuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo ka
pabili ning kinabuhi. Kung sa gugma mo hinikawan, ingna ko nga dili ka mutuo sa mga pagdamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo kawangon, danggo pasali sa gugma mo, danggo pasali sa gugma mo. Pinaya muna yung mga matud nila nga walang kamatayan nga ambanon ti sa mga wala mag-views ang Facebook live, wala nila makita kung sino to nagkanta. Uli lang ginpakita ni Kwado ni Paul nagkanta. Grabe man siya, no? Daw Pilita Corrales ang tingog niya eh. Maayo pagit siya magitara, Bumbo Paul. Sige. May aridri request nga maging sino ka man. Pangitai bi dira Bumbo Paul sa nga maging sino ka man. Amo nang next song. Dason sa maging sino ka man ang ambanon nga ngayon at kailanman. Grabe ni mga kanta sang una yang mga daw sang una bala yang henerasyon, no, so yung pag-usog sa mga maging sino ka man, mga sila ni ano ganini nagkanta sa maging sino ka man. Ang maging sino ka man, tapos mga ngayon at kailanman. Maging sino ka man, okay lang. Isulat bala daw, okay, para gagawin, ano, miga mo naman eh. Daw, tanan na nga mga singir dito, miga mo naman Sige. Ang nagkanta sa maging sino ka man, si Ray Valera. Malipatan ko pa si Ray Valera. Trupa ko gina, okay lang. Hindi, Trupa Vibes. Ang nagkanta sa... hindi. Ang ko naman, lain naman kay reggae ng ilang style mo. Ginambalan ko to si Val. Kubal, ko naman mo kanta ko. Okay lang man si Val Ortiz. Mayo mabuot na si Val sa Trupa Vibes. Sige. Bumbudan, good PM na tamyaw ko gali si Ralph Biernes. Mundiarda sa Barrio Site. Nga buwas makita ko naman kag ma-request ko gali Bumbudan Provincial Jail, hindi pagkalimti ka TY Gid. Sige. From Nimiver Alcazarin. Sa nagligat pa niya ang Provincial Jail mo, sige lang, itry tigidi karon. Bumbudan, good PM ginatamyo ko si Manang Eli Ana Bailon dira sa Barangay Antipuluan or Barangay Atipuluan. Bumbudan, ma-request ko sa kabukiran ni Silvia Latore. Salamat gid. From Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Maging sino ka man, okay na? Sige, abe. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita.
mahal kita maging sino ka man. Mali man ang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Hindi simple na hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Maging sino ka man. Nakita nyo mga kabumbo. Tanawan nyo sa Facebook Live kay mga tahob sa mga singer ko diyo. Gamay lang galing do, nagatugda-tugda lang galing si ang migahon na to, no? Sa paging sino ka man daw, gamay lang iyang tingog. Pero okay okay ang ilang rendition sa ambanon nga maging sino ka man. No? Tiyan mo na iyang kuwan, mo na iya Bumbo Paul, no? Ipakita tadi mga nagakanta ng mga grupo mo na. Sige, 36 minutos ang nakaligan sa tagna ng alas 7 do. Daw nalingaw ako yaka lantaw sa sining mga gwapuhon nga mga gwapahon nga mga singer. Tiabi Ario may ara kada sa ngayon at kailanman. Kung may ara kada ngayon at kailanman, kag mga kampiyon nga mga manugkanta da nga mga gwapahon ka mga gwapuhon na Bumbo Paul. Panyapunan da ka. Panyapon na dis. Sige, padayon ka mo mga kabyan na pamati kay nagalantaw sa Facebook Live sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Next song is Ngayon at Kailanman. Kag pagasundan ini isang ambanon nga may tigulo baliling. Una-una naton ang Ngayon at Kailanman. Pero dali na may talamyawon pa kugali mo. Bumbo dan request si Taylok Sibugan sang kantang Tuburan. Sige, ilista ko na kanudugay-dugay ang Tuburan. Nakag sige. Ang kwan ang provincial jail karon dugay-dugay man no, inlista ko na diri. Si Elmer Gardi, siya good evening bumudan watching and listening here in Talisay City, Piligtukar, Tuburan. Tuburan man ang kay Elmer Gardi nga request. Vergara Hieronimo, greet lang ko kay Nang Salvacion Palaran, kay Carmela Lacbañez, kay Erlinda Perez of Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Good evening, Bumbudan from Linita Pilya. Okay. Sige. Daw wala pa ang ngayon at kailanman. Hindi na kapag wala kasang panyapon. Wala sa panyapon. Wala lang alang. Sige, kayo daw ay masipra ang ngayon at kailanman. Baliling na lang, abi. No? Next na lang ngayon at kailanman.
Basi wala mo lang makita dasi ngayon at kailanman. Kag pagka tapos ang baliling, isunod naton ang ambahanon nga dandansoy nga ginkanta ni Lolita Carbon sa banda nga asin, no? Sige. So this time mga kabyanan, ari anay ang ambahanon nga may tigulo baliling. Ara na okay na ang baliling tada. Kung basi magsala ka bla kag hindi baliling na type na bla. Sigurado nga baliling kaya hindi balingon. Baliling. Ara na sige. Abi pamatian ta baliling. Sunday's Best on Tulad mo baliling ang isang mutya. Perlas na hindi ganun ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo'y gintong kumikinang. At ako baliling ay isang lukha. Langit ng di abot ng lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Kung ikaw baliling ay mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa'yo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Kung ikaw baliling ay mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa'yo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Puso ko sa'yo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Ayan, palakpakan naman po. Okay, baliling, no? Nagdulong siya sa oras 42 minutos ang nakaligad sa Tacna nga alas 7 sa nga gabi. Kung di daw kanami lang man sa nga baliling, no? May-ari diri request nga provincial jail, Bumbo Paul. Nagligad pa ni nga Sunday mo, unahon ko na lang siguro anay ang provincial jail. No, kay wala tani mapatukar sa nagligad pa nga Sunday. Ti subong nag-request naman sa liwat sang provincial jail. Diba si magpalangluya pala siya kung hindi mabatian ang provincial jail, no? Okay, or kung hindi mo pa makita ang provincial jail, ari anay ang Dandansoy, no? Isunod na lang provincial jail sa Dandansoy nga ginkanta ni Lolita Carbon.
bayaw Gani kung ikaw hilawo ang bayaw di mo lang lantawo dandansoy kung imo apaso bisan tubig di maparo Ugani kung ikaw uhawon sa dalan mag-ubon-ubon Panyo mo kag ining panyo kisi-kisi kay tambihon ko Ugani kung makasilo Bana ko ikaw asawa mo ako dandansoy bayan na ikaw pauli ako sa bayaw Ugani kung ikaw idlawo ang bayaw di mo lang lantawo Dandansoy, 45 minutos na kiligat sa tag ng alas 7 sa gabi. Ara na dang provincial jail mo, Bumbo Paul. Isunod tabi abi ang provincial jail. Masubok matuod nga dili angayan Iloilo Provincial Jail ang akong ginsudlan Pader na galibot sa gilid magtimbang Ridas na sansalong ang among pertahan Ang gintunaan sa among pagpreso May ara pamuno pamatay sang tao May ara for apir kawatan sa bangko May ara smuggler kontra sang gobyerno Alas 7 sang aga kami ang mamahaw Isa ka pandisa lutahong nga magusaw Luha sa mong mata nagakanaw-kanaw Bangod sa tiyong tapo sarang mapangunaw Alas 11 punto kami ang mapilang Pagkadto sa kitsin makuha panyaga Bukas nga NGE wala napili Bangod sang kitsin ko'y matamad magputi Ang amon nga utan ginulot nga lang ka Tinuktok nga tangkong bisan asin wala Samtang nagagaon gatulo ang luha Daw ano kapait kung inyong makita Sabado Domingo kami wala ubra Kami nagamulat sa amon bisita Maayo lang iya may mga asawa
Manila. Kami among iya nga mga sultero, nagasulosan dig sa pader nga bato. Mga ginagani ang amon amigo, dayon tulog adlaw 50 sigarilyo. Lunes pagkaaga kami ang bistahon, saka sa gobyerno ang amon padulong. Mga ginagani ang senior taghukom, dayon tililindog pati tumalambong. Sa mabasahan na ang akong sentensya, City, kadena perpetua. Daw ano ka subo tulukon sang mata, daw ano ka pait sang akong sentensya. Samtang nagalakaw sa tunga sang dalan, ang gwardya nagaupay sa kilid magtimbang. Sirado sang pusas ang wala kagtiil, daw ano kapait kung makita ninyo. Kamu amon iya ngayani sa uwa, hindi gin maghimo sa mortal nga sala. Natawa kami amon ngayari sa kuta, malugay nga tinuig wala makagawa. Tan, amoy itong provincial jail. Ti sa nag-request ng provincial jail, ara na ang music pati video no sa nagakanta. Makita diri sa screen no, sa aton nga Facebook live. May ara galigi na kwan ning request nga babe. No, way kumakwan, way kuma-play. Gina pa to mo, basi gina pa to nagaulat nag-request. Ari anay ang ambanon ni Cesar Barreta, may tigulo babe. Una ko pa lang ikaw makita, Babes ako sa imo may luyag na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka, kagako wala gilang magapati. Wala man lang ako sang nakita, isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaukod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagapugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Pinili ko nga ikaw ang kalingan, pinipilit ko bisan masakit sa dukha, habang sang ikaw nagpalaki. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatukuran, kaliang kong mamulahog ilang. Oh babes, ang
siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hibog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapapagabag mo, o besan o mo pa mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinilit ko bisan masakit sa dughay, abang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka na balilit, nahibalaan ko nga walang kagitsang luya. Nabanyagan ko sa mabugnaw mong halong, ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamulahugin lang, o babes ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hibog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako, o besan o mo pa mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Babe, mga kabyanan, ginpasikat nga kanta ni Cesar Barreta. 4 minutos ang nabiling kamagdangan kinastag ng alas 8. May ara pa kita sa nga special feature Bumbo Paul na dito tayo malipatan ang National Flag Day bla. Pero balikan natin na pagkaligad gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns. Sa aton na pagpangalaga diri sa palatuntunan ang bumbo harana kag iban pa. This time mga kabenan, sa aton mga kabumbo, lantawan nyo sa Facebook Live kay para ma-appreciate nyo ang aton yung special feature. Ini may kantanan sa aton nga National Flag Day. No? Pag dumdum naton sa aton nga paghatag naton sa importansya sa aton nga hayahay o kon bandera, aton nga flag. So yari karon ang special feature igalulong sa research department upod kay Bumbo Just de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Mayo 28, ang bugos na pumulong Pilipinhon nagaselebrar sa National Flag Day. Ang adlaw sa aton pungsudnon nga hayahay, kagang subong adlaw panugod sang 16 kadlaw nga pag-obserbar sang siningay likuton nga magatapos sa adlaw mismo sang kailuwayan sa aton pungsod Pilipinas sa Hunyo 12. Karon nga adlaw petsa 28 sang bulan sang Mayo ginadumdom ang isa ka maragtason nga hitabo sa aton pungsod Mayo 28 sa tuig 1898 sa nag-ibwal ang masandukot nga pagininaway diri sa Pilipinas sa tunga sang tropa sa mga Filipino revolutionaries batok sa mga dumulong katsila. Ang gitawag Battle of Alapan natabo sa Alapan, Imos, Cavite. Kagabo ini ang pinakauna nga military victory sa pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo. Pagkatapos ng kadalagan, gilayon na ginwagayway ni General Aguinaldo ang pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas sa pinakauna nga kaygaynan sa Teatro Caviteño sa Cavite Nuevo, ukon ang karon nga Cavite City. Bilang pagdumdom sa among hitabo, ginahiwat kada Mayo 28 ang Philippine National Flag Day, ukon National Flag Days humalin Mayo 28 tubtob Hunyo 12 bilang pagsunod sa nasad sa Republic Act 8491 known
known as the Flag and Heraldic Code of the Philippines, kung sa diin ginabanduan ang mga pumuluyo nga mag-display sang flag sa mga government offices, agencies, sa mga opisina, educational institutions, kabisan pa sa mga pribado nga mga pulian to celebrate our dear country's independence and promote patriotism. Sa manumduman, kaumalin sa itong tuig 1941 tubtob 1964, ang araw ng watawat ginaobserbal sa mismo adlaw sang pinakauna ini nga ginwagayway sa Kawit, Cavite, Hunyo 12, apang sang paabot sang Marso 6 sang pagkasunod nga tuig 1965, si Presidente Diosdado Macapagal ang nag-issue sang Proclamation No. 374 nga nagasaylo sa National Flag Day sa kada Mayo 28. Mayo 23 sa tuong tuig 1994, sa si Presidente Fidel V. Ramos naman ang nag-issue sa Executive Order No. 179 nga naga-extend o kun nagapalawig sa obserbasyon humalin Mayo 28 tubtob Hunyo 12, culminating in the celebration of Independence Day. Nahimo nga pungsudnon nga hayahay sang Pilipinas ang gintahi sang tatlo ka mababayi, Nanday Marcela Marino Agoncillo, upo siya bata nga si Lorenza, kag sang hinablos ni Gato sa Rizal nga si Delfina Herbosa Natividad. Ang aton national flag naga-feature ini sang duha ka equal horizontal bands. Blue ang duag sa ibabaw nga nagasimbolo sang paghidait o kon kalinong, hustisya, sakripisyo kag kamaturan, kag ang pula sa idalom nagasimbolo sang bravery, courage, and patriotism. Sa puti nga triangle, yara naka-display ang yellow sun o kun adlaw na nagasimbolo naman sang freedom, unity, democracy, and sovereignty. Ang adlaw mayara sang 8 ka rays nga nagarepresentar sang 8 ka maningin una nga probinsya na nagpakigbato agud maangkon ang kailwayan batok sa manugsakop nga pungsod Espanya, ang Nueva Ecija, Manila, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, kag Bataan. Kag sa tagsa ka corners sang triangle nga puti sa aton hayahay mayara sa magamay nga 5-pointed star. Ining tatlo ka 5-pointed stars nagarepresentar naman sa tatlo ka mayor nga geographical divisions sa aton pungsod, ang Luzon, Visayas, kag Mindanao. Hayahay, isa ini sa mga national symbols sa aton pinalangga nga pungsod. It embodies the national ideals and traditions and which expresses the principles of sovereignty and national solidarity. Gani, sa tagsa nga makakita kita sa aton pungsudnon nga hayahay, kabay pa nga mapahanumdum kita sang national virtues ni nga aton hatagan sa nagakaigo nga pagrespeto, ang simbolo sa aton kailwayan bilang isa ka nasyon. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nag-upot sa pag-obserba sa National Flag Days nga nagasugod subong adlaw, Mayo 28. Lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Para sa atong special feature, National Flag Day, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Pilipinas kong minumahal,
pamilya, pugad ng luha at kalitan, aking adhika, makita kang saktan, laya. Inyo na ba yan mga kabiyanan ng isa ka special feature gindulong sa inyo sa research department sa Bumbo Radyo Bacolod. Ang pagsaulog natin sa National Flag Day kag ang Flag Days sa masunod pa nga mga inadlaw starting today May 28 to June 12. So that's it, no? 14 minutos ang nakaligid sa tagnang alas 8. Si Bumbo Carla may defensor Bumbo Paul na may i-insert lang siya nga report may kantanan sa last day subong sa ginapatigayon nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2023, no? Kag sige dugay-dugay pasulod naton ang report ni Bumbo ang report ni Carla May defensor mga kabyanan dito sa may Upper East, no? Dito sa mag-report sa silang mga tinuon. This time, samtang wala pa si Bumbo Carla May defensor, adanay ang ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo Tamasak. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan banwasang barutan. Kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak, nangin baylo sang baryo sa tuanay ginatawag minuro sang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo rotasyon nga pamilya, kabayo nga bukay ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una hinigugmata nga duta, ginsakop sang malain nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan sang maitom nga dagka, agud ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilaging hugtan. Kalangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Protasio siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Protasio, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinaw sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan,
nga mangin palanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Kabayo nga si Tamasak, 19 minutos ang nakaligad sa tag na nga alas 8 sa gabi. This time, ano na si Bumbo Carla? Sa Piakalinya, ano nang sitwasyon sa last day sang Bacolod Chicken Inasal Festival? Bumbo Carla may defensor. Please come in. Live kita sa may Upper East Bombodan. Live kita diri subong sa the Upper East, no? Mega World Bombodan sa diri. Sa subong mga tinong di madamo gid sa mga nagpatulong diri. Nakasaksi, no, sa pag-grill diri sa mga manok, no? Mga 3,000 ka mga sticks, no? Ang grill diri o kung inasal Bombodan. So ang kalakaon ni sa grilling station diri Bombodan ay yara sa 320 meters. So sa impormasyon natin na nakuha kay Councilor Celia Flor Bombodan. So naman sa mga inasalan nga wala man nalipuan na Bombodan, yung iban diri nga mga kiosk wala naka-display no, sa ilang mga manok subong nga mga tinion o na sini nga adlaw o sini nga hapon Bombodan. Pero kaya padamo gid sa nga nagpadulog diri pagati nagtambong sa last day, no, sa Chicken Inasal Festival diri sa syudad sa Bacolod Bombodan. So 40 basta drama, no, ang pagselebrar naton sa Chicken Inasal Festival diri sa area sa the Upper East Bombodan. So subong ang mga tumuluyo nga padulong diri sa syudad sa Bacolod kay tatlo ang site sini sa inasalan na festival, yung Chicken Inasal Festival Bombodan, no, diri sa may Upper East, sa may North Capitol Road Bombodan, and then diri sa may Manukan Country Bombodan. So far sa subong kay ang iban diri nga po sa ila sini nga pagluto sa ila sini nga mga inasal Bombodan kag tiyang iban diri nagasugod na, no, nagasugod pa lang sa pagluto kasi another batch naman sa mga chicken inasal ang ila sini nga mga gintang luto Bombodan. So Bombodan, pamatian bala nato ng pahayag gikan kay Councilor Celia. Bumbo Carla, no, mga hasta oras na dira ang hasta may customer sige lang yapon ang ilang luto. Yes, Bombodan, as long as nga mayaran sa mga customer sige sa gihapon ang ila sini nga pagluto sa mga chicken na inasal Bombodan. So may lang sa mga chicken inasal may iban pwede diri nga pwede nila mabakas, may isda, may baboy man Bombodan, pero kalabanan di na diri nga dinili is mga manok gid saya nga asal. Bumbo Carla, kam may baboy pa kag isda kay Chicken Inasal Festival man eh. Ang maganda Bombodan no, action lang siguro Bombodan, no, kay mas nami pagida ko kay iba yung pagida mga saburan Bombodan. Pero mas madamo gid sa gihapon ang mga nagapaluto sa Chicken Inasal Bombodan. Sige pamatian ta si Councilor Celia Flor. As a whole, no, I think we can say na ang ating Bacolod Chicken Inasal Festival, this is the first time na 3 days and in 3 venues natin hinold, no, yung Bacolod Chicken Inasal Festival, and people are saying, I cannot say it for myself because syempre I am leading the festival, but the people say that it is a success and they have supported it and masaya tayo, no. Yung longest grill natin, well, we have about 320 meters. This is longer by 20 meters than the previous Inasal grilling station. So, yun ang ating target, no. So it was achieved. Yung target natin is achieved, and we have about 3,000 chicken Inasal barbecue sticks, no, na nasugba, ano ba yan? Na grill, no. So, meron pang oras yung mga tao, no, to come over at the Upper East, at the Manukan Country, and at the North Capitol Road to enjoy the festivities. This is the last day, so we enjoy the festivities and we have concerts sa lahat ng ating sites.
Bangbadan, tiyan mo na may sang aktibidad sa kada site na diri sa syudad sa Bacolod. Bangbadan, ito na yung bukang setup. Bibili sila ng mga stage Bangbadan. So, subong diri, may araman sa live concert. Diri, sa subong nga mga tinion Bangbadan. Okay. Yes, so Bangbadan, di mo na nagkalain diri ang mga nagapadulong, mga taga-Bacolod. Yes, Bangbadan. Tinatilawan mo na ang manamit nga timpla sang chicken inasal? Siyempre, Bangbadan, di manamit din no ang timpla no sa ating siniyang chicken inasal dito sa syudad sa Bacolod, Bangbadan. Nainggidaya ang sabor, Bangbadan. Sige. Salamat gid, Bumbo Carla. Yes, na Bangbadan, gikan diri sa the Upper East Mega World ni si Bongbong Carla Media para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid, Bumbo Carla May Defensor. 24 minutos ang nakaligad sa tagdag alas 8. Mayong gabi, Bumbudan, liog lang ko greet kay Mama Maria Fili Espuerta Kimba kag Papa Muroy, may lang pagpanyapon samtang pamati Bumbo Harana. Request lang ko dandansoy o kun kuring ninining. No, tapos na ito patukarang dandansoy kagina. Kuring ninining siguro karon na lang. Tito N. Terry Ferrer o season. Love dandansoy. Thank you, Bumbudan. Okay. Sa pagpamati niya sa dandansoy. Good evening, Sir Daniel. Greet ko mayang gabi kay Nanay Nili Dokto sang Tabuk Suba, Kawayan Request. Island in the Stream. Island in the Stream. From Mylene Docto Prado. Mayang gabi watching from El Nido, Palawan. Greet ko na sa Sipalay City. From Edgar Canillo Hodilla. Bawa ka nami lang kaya siya sa El Nido, Palawan. No, ang lugar nga daw gusto ko kantuan, ang El Nido, Palawan. Sige lang kay maka kanto kita na. No, i-preparar gani Bumbo Paul ang i-preparar pag mo sila preparar do pamatay ko i-preparar sa lakyan mapailnido ako hindi hindi i-preparar na gani ang kwan i-preparar gani ang banon nga ikaw ang ligaya ko. Okay, ang sunod naton nga iga pabati ang banon nga ikaw ang ligaya ko. Good evening Bumbudan from Brabangco Rex. Bumudan, good evening, pa-request Babe by Cesar Barreta. Tapos, na-play ko na to, no? Ang Babe. Good evening, Bumudan. Lagi po kami nakikinig sa, pa-shoutout po sa mother ko, Lorna Landuni, Tito Eduardo Lastiere. Palagi po sila nakikinig sa Purok Batugnaw, Mabini. Thank you, God bless, Bumbudan. From Janjan Villado. Mayang gabi, Bumbo, patamyaw sa akong lola, Renita Dorado. Kapamatigid sa Kumpuso. Siling ni Maricar Dorado. Sige. 26 minutos sa kiligad sa tagnang alas 8. Ara na ang ikaw, ang ligaya ko. Mabuhay Singers. Sige, abe. Sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay makitil, ang aking pagsuyo'y di magmamali. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo'y aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko.
sa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ikaw ang ligaya ko. Timay maning trupa Ang mo gusto ko sa magkanta, bumupol ng mga hubin pa, pero ilayang ginatukar ang mga sanguna pag iyang mga ambahanon, no? Ikaw ang ligaya ko. Nagadulong sinyo sa oras 30 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 8 sa gabi. Good evening, Bumbudan, Paliog Tamyaw sa Gonzaga family dira sa Sagay, kag sa family Doroca from Rosemary Gonzaga. Antes ko dugangan ang talamyawon, may request diri nga Malagueña, yan ni Victor Wood. O basi may ara kada cover. Kagina pa maning Malagueña nimo. Bumbudan, pa-request po ako, kabus kong gugma. Thank you, Bumbudan, from Janjan Vilado. Shout out sa pamilya ko sa Barangay Singkang Airport, Vallador family from Inal Sina Sisad. Kag mayong gabi, Bumbudan, ginatami ako ang akong lola nga si Judy Navales Olminasan. Sa hinikaran kag also, ginagreet ko sila sa happy anniversary ni Tatay Long Life. Nay, I love you from Amelia Olminasan, Jugi. Watching from Qatar, sa Qatar si Inal Lani Sina Sisad. Okay. Sige. May gabi, Bumbudan, watching from Barangay Granada, Roslyn Ronquillo. Bumbudan, may gabi, liog greet sa kay Nanay Sili sa Barangay San Jose, Sarabia. Request ko song, sino ang dapat basulon? Carl Kenneth Cañete, naga-request. Good evening, Bumbudan, watching from Hong Kong, Shirley Bico Villanueva. Kag mayang gabi man sa kay Aming Gonzales Timbre Villa. Ang Malagueña, no, gitara lang, wala sa may kakanta. Okay. Sige daw lang alang ang Malagueña, no? Kay kuan lang daw gitara lang to. Ayos Uy, ano natabo nga nadula ang akong diri nga kuan. Nadula siya. Tara na. Ang next song is kuan gyapon ining gyapon ni Virilio Pirot, Barumbado. No? May barumbado ko ni. Yari na ang ambanon nga may tigulo Barumbado. Yari, Barumbado na.
isog. Sinihan kagbitahan ang ginabalik-balik ko. May makadto sa diskuhan, upod sa mga amigo. Diliid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko kasitaan. Ay ang guna-guna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na ko nakita ko ang huplas nga larawan. Daw diligid mapanas sa akon panumduman. Sangon ako ang hantong nangalalaki. Tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte. Kay ang iya mga Ingles, dili ako kaintindi. Diri pag natuit ang tanan. Nga ang pag-eskwela, di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasalitan. Nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natuig ang tanan. Nga ang pag-eskwela, di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan. Kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Nan, sinudang barumbado na. Good evening, bumbudan. Ginatamiyaw ko lang gali nga akong lola nga si Elvira Jergos sang barangay Sagasa, Bago City. Nga nagapamatingid si mo. Salamat. From Jane Rose Jergos. Good evening, bumbudan. From Bon Ignacio. Good evening, bumbudan. Ginatamiyaw ko ba na ko si Hirondio Martizano sa Felisa. From Luz Biminda Martizano. Good evening, bumbudan. Request lang Portrait of My Love, Joseph Silosoni, sang Barangay Lagasan, Bago City. Good evening, bumudan patamyaw kay Maria Annalyn Perales sang Sitio Kayumit. Gapa matingid siya, subong from Joey Perales. Mabugnaw ang lasang kag tuburan, request ni Edgar Canillo Hodilla. Good evening, bumudan from Tuto Pat. Sige. Uy, may arikili di request niya kung Impossible Dream. Bumupol, ikaw na lang bala. Matirada sa ng Impossible Dream. Ikaw na lang makanta. Sige. Dason ka lang galing makanta, no? May Impossible Dream diri kag ang bulak nga namutan, way pa ni ma-play, no? Way pa, no? Kag Pubring Alindahaw, may larawang kupas, kag tuburan. May island in the stream patugina mo. Sige, ilista ko na nga daan kay para hindi malipatan. Okay. Sige. Ara na ang Impossible Dream. Sa mga wala pa makapadala sang mensahe, ilang mga greetings, i-forward nyo na diri.
samtang may oras pa. Kay basi hindi na mabasahan karon dugay-dugay. Daligid lang kami ari pa isa nga nagsulod sa aton nga comment section sa nga Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. 40 minutos na banwa nakaligad sa tak ng alas 8. Bumbudan, last na talaga, pahabol, request ko the prayer. Sige, tanawon tala na karon ha, kung ma-play naton Jan Vilado. Arianay ang Impossible Dream, kay Impossible Dream nga daan mo. Pagitaon tang Impossible Dream. Sige. Samtang wala pang Impossible Dream, ari-anay ang may request ko gina kuring ni Nining. Amo na ni ara na Impossible Dream. Sige, Impossible Dream na lang. To dream the impossible dream, to find the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave did not go, to ride the right to wrong, to love you and chase from apart, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for the heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, then my heart will have peaceful flow. Will I let you lose in the world? Will be better for this. That one minute is falling covered with scars. Still strong, this land sounds so courage to reach the unreachable star. Perti, sa mga taong sang tingog sang trupa mo, Bumbo Paul. Mga mayugid. 43 minutos ang nakaligad sa tagnay ng alas 8. Padayon ko muna kapamati diri sa platuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Diri kita bisa bulak nga namutan. Ang bulak nga namutan dogin ang nagkanta si Virilio Pirot Jr. Balikan nato nabi ang mga kumpuso. Pagkatapos ang Impossible Dream, balikan natin ang kumpuso, mga kabiyanan. Basta mga kumpuso ang kuan sila dira ang icon sang kumpuso si Virilio Pirot mo.
Sige. Bulak nga namutan daw, ara na da siya mo. No? Makita mo na da siya bumbupol ang bulak nga namutan. 44 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Kag, may ari pa diri, ang larawang kupas karon pa na dugay-dugay, kay may ari pa pubring alindahaw, kag pagkatapos ang pubring alindahaw, amo na ang larawang kupas. No? Sige. Din pagid ari balikan naton ang pila pa ka mga talamyawon. Nga gawon tani ang mga talamyawon kay basi dugay-dugay. Ako din naton basan basi wala tabla chimpo. No, ari anay ang aton nga mga talamyawon. No, samtang ginapreparar ang bulak nga namutan. Good evening, Bumbudana. Ari kami nagapamati sa program upod ang asawa ko nga si Belinda from Joseph Siloso. Request ko larawang kupas si Shirley Bico Villanueva. Mayang gabi Bumbudan patamyo sa Christian Barber. Ilabi nagid kay Peter Bernardino sa partner ko nga kay si Junjun Mahusay. GR kag sa family Dalisay kag Mahusay sa Purok. Bayo Alegria Murcia. Pa-request kahoy nga lawaan, maraming salamat and more power from Mahusay Danili. Yaray adina ang ambanon nga may tigulo bulak nga namutan. Halos nalibot ko ining kalibutan sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akong dughan. Ako nagpalapit sa imo magpabutyag sang katuyuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining isang jutay nga tiun.
man sa tagi-puso. Handa ako inday sa imo maghulat. Dalinas ang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sasan, upatanda sang ka, utli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob bining banggit anay. Bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ang bahanong agagin. Okay. Doon lang nga, kay makapoy magkanta sa dugay ko, no? 10 minutos ang nabilin ka magandang kita sa tag ng alas 9. May aratada sa nga pubring alindahaw. Daw galing ki daw, pubring alindahaw. Kay ang akon diri nga pubring alindahaw daw nadula, no? Ang pubring alindahaw nga sa huyuhoy, ano, may ari gali, no? May-ari ko ni pubring alindahaw. Sige, pubring alindahaw. Galing ka Tagalog version ni siya. Ang wika mo aking hirap, ika'y aking kalimutan. Ngunit puso'y alinlangan ay, o kay hirap ng abang kapalaran. Ang wika mo aking hirap, ika'y aking kalimutan. Ngunit puso'y alinlangan ay, o kay hirap ng abang kapalaran. Aruy, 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 puso ko'y nadurog sa kabighatian. Aruy, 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 ang aking katulad ay pobreng alindahaw. Aruy, aruy, puso ko'y nadurog sa kabighatian. Aruy, aruy, ang aking katulad ay pobreng alindahaw. Aruy, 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 puso ko'y nadurog sa kabighatian. Aruy, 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 ang aking katulad ay pobreng alindahaw. Aruy, aruy, puso ko'y nadurog sa kabighatian. Aruy, aruy, ang aking katulad ay pobreng alindahaw. Pubring alindahaw. 7 minutos ang nabilin ka magandang kita sa tag ng alas 9. May request diri Larawang Kupas. Larawang Kupas, no? Ay i-play nato dugay-dugay. Good evening, Bumudan. Please pakigreet po Aguelo family isang barangay May Tubig. Maraming salamat, Bumudan, from Kimi Aguelo.
O kung ano mag-pronounce ni Aguilo, ginman o kung Aguilo. Daw sa Pilipinas lang ako kanami lang dalingaw gid ko pamati bumbudan watching from UAE, Abu Dhabi, si Dayan Manalo, no, nag-chat sa aton diri. Daw sa Pilipinas na siya kuno hay. Tinakapaumpaw man sa iyo nga kamingaw, no, ang ining palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Sa mga arat na nagtrabaho sa UAE or sa di man nga bahin sa kalibutan, o bantayin nyo lang ining programa basta wala lang kamo trabaho. Kaya para malingaw kamo kag daw kaangay lang ari magkamo sa Pilipinas. Good evening, bumbudan tamyo ko da family Baligwas, Calago, Himida, sa Puro Kervias 2, Barangay Villamonte, sa amon lola Milituna, Calago, Himida, request song matud mo. Salamat gid. Matud mo na play ko na kagina, no, gina pagid. Ari na ang ambanon nga may tigulo Larawang Kupas. Isang larawang kupas ay aking nasalayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y panabuhan ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y panabuhan ng tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas.
Larawang Kupas. 1 minuto na lang nabilin ka magadagat kita sa tagnang alas 9. Kapamatigid si Jimmy Candelario kada Sunday sa programa mo from Romo Pasaporte. Ang migo kong do freezer lang ang utok do do freezer lang ang kanin mo. Ang utok sini kay daw ay gid problema. Good evening ya Bombo Daniel, pasalamat gid ta sa mahal nga Dios kay ginlikaw gid ta sa mapintas nga bagyo. Umulan man o bumagyo. Ang bumburana kay giban pa ara gid. Basta signal lang hindi gid maguntat na sa pagharana. Ang among request northeast, west and south by Victor Wood. Galing kay anong tani patukar kay napangut na kita sa tagnang alas 9. Mga kabyanan, mga kabumbo, ginakulabos na kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan ang bumbuharana kag iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan, bumbuhana isa udto upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo,
O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We
stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.